Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bakaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng wataw at mo'y tagumpay na nagdidikit, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsikta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga atin, magmamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No
matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga maghigugma kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga kauturan ko kay Kristo kag sa gihapon, Merry Christmas sa tanan nga tagpalamati kag maabutan sining aton istasyon. Subong nga adlaw aton kinasaulog ang kapiyastahan sang mga Santos Inocentes, ang mga martires. Ang inosente nga mga kabataan ginpamatay tungod kay Kristo, karon nagasunod sila sa kordero nga wala sing dagta kag nagasiling, himaya sa imo o Ginoo. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, karon nga adlaw ginhimaya ikaw sang inosentes nga mga martires, hindi paagi sa ila paghambal, kundi paagi sa ila pagkamatay. Paagi sa ila pagampo, itugot nga magkabuhi kami suno sa pagtuo nga amon ginapabutyag sa pulong kag sa buhat. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesu-Kristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 2, versikulo 13 tubtob 18. Sang makahali na sila, ang anghel sang Ginoo nagpakita kay Jose sa damgo ka nagsiling, bangon ka, dala ang bata kag ang iya iloy, magpalagyo kamo pa Ehipto. Pabilin kamo dito, tubtob magsiling ako sa inyo, nga magbalik na kamo. Kay si Herodes, magapangita sang bata sa pagpatay sa iya. Gani sa sinagid nga gabi, si Jose nagbangon, kagindala ang bata kag ang iya iloy pa Ehipto. Sa diin siya nagpuyo, tubtob nga si Herodes, napatay. Ini nahanabo agod matuman ang gisiling sang Ginoo, paagi sa propeta, gintawag ko ang akon anak nga lalaki, halin sa Ehipto. Sang mahibalaan ni Herodes, ginpalapaw siya sa mga dumuluaw, gikan sa sidlangan, naaki gid siya. Nagmando siya nga pamatyon ang tanan nga mga bata nga lalaki sa Bethlehem, kag sa iya sinipalibot nga mga banwa, halin sa duha ka tuig paidalom, suno sa tion, nga iyan ay balaan sa mga dumuluaw. Sa sini natuman ang gisiling ni Jeremias nga propeta, isa katingog ang nabatian sa Rama, ang tingog sang pagpanalambiton kag paghinibi. Si Raquel
nagahibi tungod sang iyang mga kabataan. Nagahibi siya, kag indi gid malugpayan, kay sila tanan nagkalamatay. Mga utod ang magaupod sa aton sa subong adlaw sa paghatag sang pagpamalandong amo ang deacon sang Diocese of Bacolod, wala sang liwan kundi si Reverendo Gerald Libuon. Maayong aga, Reverend Gerald. Mayong aga, Sister Ninya. Mayong aga, mga kauturan ko kay Ginoong Jesucristo. Subong ginagaan naman kita sang kaygayunan sa pagpamalandong kag sa pagpamati sang pulong sang Dios. Reflections sa tanan nga Martes. Ang aton nga adlaw nga ang Dios ang aton ginatubang kag ginapamatian nga sa diin maghatag sa aton sang maayo kag mabinungahon nga adlaw sa pagsugod naton sa bag-o nga adlaw sang aton nga pagpangabuhi. Natublag ang bilog nga kalibutan na nungod sa pandemic nga nagsulod diri sa kalibutan nga nagbugto sang madamo nga kabuhi nga nagdisturbo sa pagpangabuhi nga mahilway kag may daiton. Tungod madamo nagminasakit, madamo ang nagkalamatay, kag madamo nakulbaan na nungod sa sini. Nga nagpaganagan kag naglimit sang aton nga mga buluhaton sa adlaw-adlaw naton nga pagpangabuhi. Kay nagantos kita sini nga pandemya, hindi lamang inadlaw, binulan, kundi ini nga pagantos nagdala sa aton tinuig. Pero aware man bala kita nga may pandemic nga nagalibot-libot sa aton nga kalibutan. Hindi kita aware may pandemic nga nagaabot sa aton. Una, ang abortion. Nga sa diin halos tanan nga mga pungsod sa kalibutan ginaprubahan na nga maging legal. Ang diborsyo, ang paggamit sang contraceptives, nagalapta naman sa bugos nga kalibutan nga sa diin legal na. Gani ini sa aton nga pagpangabuhi nga Kristiyano, makabig naton ini nga global pandemic nga nagahalit sa Kristiyano nga pamilya, nga nagalutas sang kabuhi sang mga inosente, mga kabataan nga way inugbato sa ila nga pagpangabuhi. Gani subong nga adlaw nagasahulog kita sang piyesta sang mga martires nga mga inosentes, the Holy Innocents. Nga tungod nga si Herodes natublag na nungod sa kay Jesus. Kaya hindi sa gusto malapawan, kag hindi sa gusto mabuslan sa trono, natublag sa kay Abiya, may isa ka hari nga magaabot. Tinatublag siya na nungod sa iya nga trono. Kay tungod, hindi sa gusto labawan, hindi sa gusto salutan, gusto ya siya lang. Tungod sa iya gahom, ginhimo niya ini, nga pagapamatyon ang mga kabataan nga way nagalapaw 2 years old. Kaluoy sa mga kabataan, mga inosente ini, way ininugbato sa gahom naton. Amo sina pangangkat sa aton, tungod makagagahom kita, tanan kita makaigahom, kag makahimo sang aton mga gusto. Pero hindi naton pagsimo-simuon ng mga inosente. Subong kita mga tao, may gahom kita sa pag-utod, sa pagkabuhi sa mga kabataan nga rasakta, duangkan, tungod kay nadlo kita, tungod kay natublag man kita, may gahom ka kayara sa imo tiyan. Mambala ka mo tuod nga, way kabuhi, may kabuhi na dar sa sulod sang kaduangkan. Nga kung way nakabuhi, tani way gamat-amat dako tiyan sang nanay. Kung way kabuhi, tani way ga panikad-nikad dira ang bata. Sa pagsugod pa lang sang pagdala sang bata, ara na ang kabuhi. Kay tungod
sa kaduangkan pa lang ang bata nag-amat-amat na grow. Nga sa diin sa uli, panikad-nikad na. Ti kungot doon naton inaway na yabato sa aton. Ang nagani nga aton ni kasarang, hindi naton niya paggamiton sa pagsimo-simo sa mga maluya sa aton. Hindi naton niya pag-underestimate iban nga tao tungod kay makagagahom kita. Kundi ang aton himuon, patubuon naton ini sa ila, kagbuligan ta sila. Kay tungod hindi na sila kasarang. Ang bata nga gina-abort, why na ikasarang magpangindi. Wala ina ikasarang sa pagbato nga mabuhi. Kundi masarangan lang na pagi sa grasya sang Diyos nga mabuhi. Gani aton ina paminsaron, kag aton ina tanan ipangabuhi, nga ang kabuhi sang tao syado kasagrado, kag syado kaimportante sa mata sang Diyos. Gani hindi naton inapagot doon. Kag sa aton man, nga mga kauturan, mga kasilingan, nga daw labaw kita sa ila, hindi ta sila pag i-put down, hindi ta sila pag isimo-simoon, hindi ta sila pag pamatyon, hindi ta sila pag i-anderon, tungod kay hindi sila kasarang sa aton. Kundi ikaw nakasarang, buligan mo sila. Gani sa siningaton nga pagpamalandong, kabay pa ini magsanag sa aton, nga ini nga mga gahom nga yara sa aton, hindi magabusar sa tinugas ang Diyos, kundi mangin instrumento sa pagbulig sa ila. Amen. Madamo gid nga salamat, Reverend Gerald, sa imo sharing. Kakabay nga amon pamalandungan ang mensahe nga imo ginpaambit nga may pagtuo kag kapag-on sa anuman nga pagtilaw kag paghangkat sang kabuhi. Madamo gid nga salamat sa pag-upod sa amon diri sa kahanginan sa tanan nga Miyerkules sa sining bulan sang Disyembre. Laong manuman ang amon pagampo para sa imo kag sa imo bukasyon sa pagkapari. Sa liwat, madamo gid nga salamat kag Merry Christmas. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw.
Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatugaman sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtugaman sang early menopausal. Nagatugaman ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 27 minutos nang nagkaligad sa oras nga alas 4 sa aga.
Pilipinas, may nga Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga panatuntunan, diri lamang sa Bomb Report sa First Edition. Subong sa ato niya mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo, Miyerkules. Kita sa karon niya adlaw banwa pet sa 28 kita sa bulan sang Disyembre, tuig 2022. Our nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, and Kag para naman sa ato niyang Bombo Radio Philippines New Year's Countdown. It's 4 days to go before 2023. Apat na lang gid daw mga kabiran na bilin kag bagong tuig na. So sa liwat no, welcome diri sa aton nga panatuntunan sa Bomb Reports First Edition kag akong inyo. Padayon nga kaupod Bombo Ansindol Sorilia sa aton nga mga top stories of the day sa mga nagapanguna nga mga balita local. Ang sangguniang panlunsod sang syudad sa Bacolod nag-aprobar sang incentives, bonus para iya sa mga job order casuals kag subong man sa mga kabombo naton dugang pagidi nga mga bonus para iya sa mga regular employees. Samtang sa Bacolod City Government Center sa Sabado, no? Mayara iya mga kabiran sang countdown Sabado pa lang sang gabi, titubtob na sa aga, no? Mayara sang countdown, no, ang deployment sang mga security personnel in place naman. Kag subong man sa mga kauturan naton, ibalo naton sa subong anong reaksyon sang publiko sining SIM card registration, no? Iparehistro naton ang aton iya nga mga SIM cards, sa mga SIM card holders, kinabanan sa aton may cellphone. Kabanan sa ato, nagbakal man kita SIM card. So, iparehistro naton ina. So, nakaparehistro na kamo kay nagsugod na ni siya sang Martes nga adlaw. Di aton diskusyonan niya ang reaksyon iya sang publiko. Kag subong man sa mga kauturan naton kag sa ato nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita nagikan sa ruwasang pungsod kun diriya sa aton sa Pilipinas, no, sa mga kauturan ta. Medyo matulutog na ang panahon pero to dito sa Amerika, sa Japan, so parayon sa gyapon ang pag-ulan blas ang ice, no, ang snowstorm nga ginatawag. So initanan ha ang ato niyang diskusyonan sa subong iyang aga diri lamang sa ato niyang palatuntunan sa Bombo Reports sa First Edition sa mga kauturan naton kay sa aton niya nga mga kabombo. Subong iya nga aga, no? Kamusta naman ang aton niya nga sitwasyon man sa aton nga palibot sa syudad sa Bacolod. No, kamusta dira sa mga kauturan naton nga subong ho dapat aga pa ni magbalata, aga pa magbulugtaw kay may mga obligasyon kita aga pa or may mga obligasyon kita temprano pa, no? So kinanglan kita yang mata, so subong pa lang, especially kung hindi kita gusto nga ma-traffic sa mga kauturan natin. May trabaho pa, subong hasta tomorrow, kay especially sa mga government employees, kabalo ko excited naman ka mo nga pag-abot sa Friday, why naman iya sang trabaho, no? So, pero trabaho, anay kita subong. So, dapat, may mga kauturan man kita nga manindahan na ni, kay preparasyon na para sa bagong tuig. Kay gasinako na ning binaklanay, no? Why untat halin Christmas pakadto iya mga kabinan sa pagsugalaw naton sang bagong tuig. Pero syempre, sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo, tiyang promo naton sa Bombo Radio 1-2 Panalo Part 21 promo naton tinagapadayon lang. So, sa aton yung mga kabombo, kay Christmas season, padayon sa gyapon, nga nagapanghatag kita sang pamaskwa, no? Kay man, masobra
6 million pesos nga cash siyahan pinagi diri sa aton iyang 1-2 panalo for 21 promo. No, so mayara naman kita excited ng tanan kay may kilalahon naman kita iyang mangin masunod nga milyonaryo. Di ba si ikaw na ina? Yes. Base ikaw na ina gani magpasakop na kay kung wala ka pa nakahulog sa mga entries bukas sa gihapon, no? Magbakal ka lang sa mga proofs of purchase nga sponsors, sa mga sponsors sa pinakamalapit diri nga supermarkets, grocery stores and sari-sari stores sa inyo sa nga lugar, no? Kay pwede pa kamo kahulog sa inyo sa nga mga entries. Isulod ina sa puti nga sobre ning required nga proof of purchase kag isa gwa sang sobre sulatan mo sa imo sa nga pangalan, edad, address, signature, don't forget contact number, take note pangalan sang proof of purchase, week number, no, title sang promo 1-2 Panalo Part 21 sa Bombo Radio kay Star FM, care of Bombo Radio Bacolod, no. So sealed gid na sa maayong imo sa nga envelope agud hindi madula ang proof of purchase kag ihulog sa drop boxes sa Bombo Radio Bacolod as ukon sa mga drop box centers naton nga malapit sa inyo sa nga lugar nga kinalawag man naton ina, no, sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo. Again, ano dira ang mga proofs of purchase? Ang mga proofs of purchase naton tuman lang gid niya kahapos. Para yun subong iyang aga, di ba maluto ka? Ang wala gid nagakadula sa kusina ni Mrs. sang panimalay ang silver swan sukang puti. Di ba? Wala gid nagakadula? Silver swan sukang puti, sarap asim. So pwede mo pa magamit nga proof of purchase. Isa ka empty stand-up pouch, sachet, or label sang Silver Swan vinegar, no? Sa subong at tiyempo sa mga kauturan naton kinahanglan naton supplement sa lawas. Ti ano ang aton imnon yara ang panyawan. Basta seed marketing. Tatak magaling, no? So ang panyawan sa proof of purchase, pwede mo na din himuon isa ka empty blister pad o kon banig, no, sang panyawan luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule o kon panyawan banaba plus garlic plus makabuhay food supplement capsule, no, isa naman inaiya ka entry. And of course, sa subong man nga Christmas, no, kanami gid magregalo kabalayang no, inablang malipay gid imo nga partner, imo nga bata, no, or imo nga abyan, no. So kadto bala sa our Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house, kay kada bakal mo dira, no, or maprenda ka man, isa ka coupon for every 100 pesos purchase ang jewelry, watches, or any pawned item, isa naman iya ka entry. Okay? So, that's it sa mga kauturan naton. Again, pwede, pagid ka mo kay ngagaw kay, basi magdaog ka, mangin kabahin ka sa daily winner naton, yung ginalawag naton everyday, may tatlong kita ka mga winners everyday, nga makakuha sang worth 1,000 pesos, isa ka winner, 500 pesos nga cash, kay 500 pesos worth sa gift pack. PNP pa, no? Or, amo nang ginambal ko earlier, basi ikaw ang mangin isa ka milyonaryo, kay sa aton nga grand draw, mayara sang winner sang 1 million pesos. Yes, may 1 million pesos nga winner. So, basi ikaw na mangin instant nga milyonaryo, di syempre, amo nang ginambal, trabahuan mo, pinagi iya sa mapisan ka, no, sa pagtipon kag paghulog sa mga entries kay nagapati kita gyapon, no. I know gapati man kamo nga the more entries you send, the bigger chances of winning. No, amo ginaya, damo kay entries nga ginahulog, syempre dako gid ang imo sa nga tsansa sa pagdaog. Ayos, so hingagaw na, no. Chekero nato ng babalita sa patrol, no. Hingagaw na
sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo kay pwede pagid kamo kahulog no sang inyo sini nga mga entries. Okay, sige. 38 minutos nang nakaligad sa oras nga 5 sa aga. Sa mga kauturan naton kay sa aton yung mga kabombo, chikeron tabala. No, ining SIM card registration. Diri sa Pilipinas, mayara na kita sang Akta Republika, no? Nga nagapatuman iparehistro naton ang aton iya nga mga SIM cards. No? So, kay Akta Republicana, so ipatuman na ini, no? Kag nagasugod na ni sa aton iya nga mga kauturan. Actually, nagsugod na sang Martes nga adlaw, December 27. No? So, damo reklamo nga dili man sila makaparehistro sa ila sa mga SIM cards. Anong reaksyon sang publiko? Kay pwede na gid kamo makasugod sa inyo sa nga registration sang SIM, meaning anong stands for anong SIM? Subscriber Identity Modules. Subscriber and Identity Modules. So, ano man na nga subscriber, ano man na nga rather telecommunication entities, no? Or ano man na siya, iparehistro gid dapat. So, hibaloon tabi kay sa registration sini, ang tanan nga mga SIM card users, pwede ka mo makalagin sa online platform or website, no? Sa inyo sini nga registration sa mga subscriber sang ano man nga telecommunications company, mayara na sila nga mga links nga ginahatag, no? Para nga makaparehistro kamo. Both prepaid kag ang postpaid subscribers, covered niyo siya sang SIM Registration Act. Kay ang postpaid subscribers, verify lang nila sa ila service providers ang ila plan nga sila ang users sang siniiyang number sang SIM card. Then may link, mayara man sang option kay i-check kung prepaid ka or postpaid ka. Pero ma-verify ka gidya. So, actually, sa mga postpaid users, kung manotice ninyo, gina-text ka mo sang iningat na telecommunication company nga mo ni gasugod na ang registration. So, sa gin-explikar gani diri sa aton nga mga kauturan, kay sa aton nga mga kabombo, sang National Telecommunications Company o kon NTC, ang subscriber dapat magparehistro within 180 days. Mas nagsugod sang Martes nga adlaw, December 27, agod nga ma-avoid nga mangin deactivated ang SIM cards ninyo. No? Kung madamo sa mga unregistered na subscribers, kung matapos na ning 180 days, kung maglapse na ni, ang Department of Information and Communications Technology, kung DICT, pwede ka order man sang extension, another 120 days. After sa extension, sa mga unregistered yung mga SIM cards, ma-deactivate na ina. So, aware na kamo sini sa publiko. Abi, chikeron ta. Abi, hands up, dere, sino nang nakaparehistro, na-register nyo ng inyo sa nga SIM card sa mga kauturan natin. Damo ka kumod. Ay na naman na ng registration. Nga nga, do hindi man kami makasulod man, na-try nyo, bumukim, na-try mo na. Abe, anong reaction sa public dere? Sino na nakatry, nagparehistro, kay nagsugod na ni? Chikeron tabi, una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Carla May Defensor
sa pihak nga linya. Bombo Carla, good morning! Sa Libertad Public Market Bomboan di makuha naman kita diri isang reaksyon sa aton sini nga makauturan regarding na sa SIM card registration na Bomboan di kagapon nagsugod na. So makadadamo kita sa makitaan nga mga reaksyon sa social media nga hindi sila makasulod dara na sa last step sorry ang kakabutang Bomboan hindi sila kaparehistro pagod yung nag-back down ang system sa SIM card registration. So, bisan pa nga nag-back down, makuha man sa sige hapon sa reaksyon para at least mahibaluan natin kung ano ang main epekto, kung anong reaksyon sa atin sila nga makauturan regarding sa SIM card registration. So, ari po rin natin si Sir Ali Padilla, nag-abrigad rin siya sang relief rin sa Maya Libertad Public Market, Abamba. So, Sir, good morning. Ano rin yung sila nga reaksyon sa ining SIM card registration? Kung reaction sa SIM card SIM card registration, positive din siya kayo. Kaya sa first of all, sa safety sa aton nga pumuluyo, kay example, mang-scam ka, makapos ka lang matrak. Damo pa rin. Hindi mamambal ang ginagamit dito ng iba na sa Mindanao. Mabam trip something, SIM card man, ang cellphone nga mga daan. Hindi ka delikado pala. Isa pa kung nakaregister ka, kung ano man na ginahimo mo, hindi mo kumahambal, mahapos ka lang matrak. Kasi maduwa-duwa ka, kaya matrak ka man sa pulis, mga pulis yata. Kasi okay gina kung sa SIM card na registration. Sa lantaw mo, malas ang crime. Yes, 100%. Malis good. Ikaw, sir, nakatry ka na parehistro? Ako wala pa, pero willing gid ako na parehistro. Pati karon parehistro na ko. Oo. Mo pa nang ginalantaw mo dira. O galing kiti mo lang na abang nag-back down ang system. Pero si Sir Ali, willing ini siya nga magparehistro sa SIM card registration abang Si Sir pila ka bilog iya SIM card? Pila ka bilog SIM card mo, sir? Ako for no. Wala. Lain telco. Lain siya. Kaya ginagamit ko sa business and personal. Okay, so lain na telco. Lain. TNT. Okay. So, kaya mo man gina, no? Oo. So, Bomboan, si personal ang isa si for business Bomboan. So, amo na usually nga duwagi ka telco ang ginagamit kasi kung kaisa do ka convenience ang balakay may ara kung kaisa nga mga areas nga wala sang signal ng isa ka telco, so may ara kaya sa isa pagid ka telco Bomboan. Importante maparehistro ni Sir, no? Yes, importante nga maparehistro na rin mo kasi SIM card. Iparehistro. Dapat. Oo. Yes, Bomboan. Okay man na, no? At least okay gid nga point of view kay damo tuod nga nagahimo. Amo man ang pinaka-ultimate goal sang gobyerno. Siguro sa una la ni mabudlay Bombo Carla. Yes, amo gid na Bomboan, no? Kasi ang pagkasa siguro Bomboan di damo gid bala sang mga willing, no? For kwan man lang kung tani una-una i-try man pala kung may aragid sa mga kauturan natin yung magparehistro. So may aragid. So madamo amo na nga ang rason isa sa mga rason siguro Bomboan nga nag-back down ang system. Pero balubantayan ta lang ni kay basi kung magbalik kag kayuyo naman ang ila sini nga pagparehistro Bomboan. Okay, so okay gid no? Si Sir anong ginabaligya ni Sir? Sir, imo sini nga ginabaligya mga ano na diri ginabaligya. Mga relief siya, mga second-hand goods. Kaya magkubran niyo. Pre-love? May mga pre-love ka man? Wala. Ay, pre-love. Mga relief lang dito siya. Ano ni Sir jacket? Jacket, short, mga comforter. Sugay ka na di ka balik na? Almost 15 years na. Sire? Oo. Wala na yung mga business? Yeah. Kaya may plano man nga mag-expand. Babalaan ko lang kita. Di kamusta ang dalagan sa mga relief subong? So, kamusta ang dalagan sa relief subong, sir? Okay man siya December. Kay siniman lang na bulan mo. Ay hindi magid siya nga lain, hindi kusog. Tugnaw man lang, kalusan. Okay gid siya. Pero bakal subong jacket? Jacket, comforter. Kay sa tugnaw ka, ayun. Oo. Grabe. So, kay pila lang, tagpila imo sining nga baligyan ay? Konti.
Ang tirabinta na lang siya, 75, 40 po, 100, kita may 120, mga brand new, ara sa 100 po, 1 to 150. Okay, kinapulo-presyohan, gamay. Gamay lang, ginansya lang gamay. So, Bombo, anti ka daw mo, giniya sa ato, hindi nga makauturan ang pili ya sa relief. Hindi kung magbakal sila brand new, doble, no? At triple pa gani ang presyo. Pero kung relief, Bombo, anti afford din, no? So, amo ni nga madamo sa mga nagapili sa relief Bombo. So, Dugay na gali ka negosyo si sir, no? Pero damo gid gyapon ang bumalakal. So, sa 15 years nga pagbaligya, damo gid ang nagabakal. Ara, galing hindi mo siya ma-compare pero sa muna. Wala sa why ito COVID. Kaya ang COVID yung nagigo. Wala siya nagtigaw. Wala ka nakabaligya? Why ko naka-open? Kaya lang na may second kung na-open. Naka-sustainer ko sa duwa ka tuwing. Subong naman, nagbalik ka naman. Nagbalik ka. Sa nadula ang COVID, nadula man ang aton nga ubra. Kadua mo. Ano piya, sir? Ang remote, ang 3D LiDAR, kapati ka sang salakyan ng Elon Musk. Automatic. Muna siya. Kami nag-ahimo pathway. Na US-based. Okay. So, online. So, muna. Online. Okay. So, okay. So, Bamboan, tinangin na freelance mo siya before sa duwa ka tuig na sulod ang coronavirus sa Bamboan. Kag sa subong nagbalik na. So, nagbalik naman ini siya sa iya sini nga baligya sa relief. So, nakapresto ini siya diri mismo sa Atubang sa Libertad Public Market Bamboan. Okay, gila. Papisan-pisan naman na mo. Bombo Carla, si sir, kagi na scam or may nabiktima na siya sang sininga SIM card ala sang nag-text sa iya or somebody nga nagagamit sang SIM card nga nag-scam sa iya, nagtunto, kagi na siya. So, sir, sa imo, sininga pag negosyo, may nabaton ka man yung mga scam? Sa example, sa mga korta nga mga pike? Sa text message. Always, may gakabato namin. Paano, sir? Something gambling, pasa mo korta mo sa something ang muni kima, double sa bilang adlaw. Ako hindi mo ko kapati. Ay, hindi magkitapos pa ni tao ng korta nga mula na mo, tatagal ang korta, double din. Oo. So, wala ka kaagi, pero may nabaton ka mga text messages. Ara. So, sa imo na lang giniya, sir, kung papatulan mo niyo, kung hindi, no? Amo gina, kung mapati ka, ako, grabe ko mag-research online bago ko mag-invest. Kasi, hindi ko dasig sa mga stock. Wala kaya kaagi. Bye. Bamboan, so mo na, no? Dapat kung ikaw man mismo nga nag-business, no? Hindi ka dali-dali. Hindi na mag-upod o kung supportahan ila sila nga pag-invest sa imo, dapat i-research mo lang mo man para nga imo sila nga kwarta nga gina-invest may arag sa purpose, no? O kung nakabulig sa imo mo. Yes, no? That is why nga, okay giding kay sir. Ay, sakto man, ganda mo man yung ultimate goals ng gobyerno naton sa SIM card registration, no? Mapaiway ang mga nagapangtunto, no? Mapahagan-hagan ni. Anyway, Bombo Carla, before mag-proceed sa reaction sa mga kapulisan, salamat kay sir. Basta damo na nagabakal da sa iyang gani. Thank you, sir. Salamat din. Yes, Bomboan. So, damo may nagatulo pag Pilipili. Ina sang mga relief ni Sir Ali Bomboan. Pero kamusta? Anong hambal sa aton yung mga kapulisan hinungod ni sa SIM card registration man, Bombo Carla? Yes, Bomboan, ang reaksyon madali sa aton siling ka mga kapulisan, iyawan manili sila sa pagparehestro o kung pagsulod sa pagparehestro, no, sa SIM card Bomboan. So, apisar nga wala pa mga memorandum gikan sa National Headquarters sa Philippine National Police o na PNP. So ginabiso sa mga kapulisan nga magparehestro na ini sila sa ila sini nga mga SIM card, no, especially diri sa Negros Occidental Police Provincial Office. So pathagi po sa tanan sa Talugo, nagpamaba sa Nopo Bomboan nga ini bangod ilang numero, no, ang masami ginagamit sa public service. So, madugduman kahapon nga nag-umpisa ang SIM Card Registration Act kag ini ang epektibo sa sulod sa 180 days
kung anom lang kabulan ko. Buan, pag ikasuko ini ni President nga Jurisis Catalugo, ay tungod nga nag-attempt niya siya na magparehistro alas 4 sang agahon kay Gapon, pero wala sa gihapon ko. Buan, hasta nga nagab-8, wala gid ini siya parehistro. So, ginalantaw diri, madamo sang mga nagaparehistro. Gani. Ang rason nga nag-back down ang system po buan. Pero ti syempre sa mga kapulisan naton kay isa ang krimen bala Bombo Carla hindi mo madali-dali ma-identify kung sino nang nagapang-scam, sino nang holder sina nga SIM card nga pwede tani matrace, no? So definitely syempre pabor gid yang mga kapulisan gid ya eh. Yes, Bobo, bisan pa before nga wala pa ini na aprobahan, Boboan na pabor gid ring mga kapulisan kay matrack, pwede na matrack ang mga suspectado, especially sa pag-transact sa mga illegal na droga, Boboan. Pero ang ginalantaw, ang pamangkot man diri sa tanan, ano ka sigurado, Boboan, kung hindi magamit ang imo sini data sa iban nga tawo, Boboan. So, kasi sa mga cellphone naman lang na Boboan, so kabay pa nga maging successful ini ang SIM card registration act, Boboan. Sa Babaan, pamatiyan nato na pahayag ikan kay Police Lieutenant Jurisis Catalugo. Police Captain, Roger. Advising our personnel na dapat may registered na for the sake of at this same time ini mga number namon na gina-consider na namon nga ginagamit namon sa public service. Although ang problema namon mamuldi kami maka-register kay ang website man pag down man, especially sa mga leading telco providers man. Pag actually man po niya sa personal na mga 4 ko gina nagtugod kasi subong mo wala gid. Yes ma'am, nag-try ko kasi to wake up kung mas 4 sa aga. Until sa subong na try ko wala man Japon even the SIM card the telco provider my SIM card actually wala pa gid message na something muni kasi mostly kami diri sa opisina nag-try kami mga pag-register. Even though wala kami ma'am na receive ng mga memorandum coming from national headquarters that every police officer must do. Hence, daw nga bago ni siya nga layo, ma'am, because we are using our cell phone, obliged naman kami mag-ginimo naman namon as on and to compliant with the new requirements of pag-malayo. Siguro sa kadamuon, ma'am, sa gusto man parehistro, gusto man sa mga law-abiding citizen natin, hindi ma'am gusto kasi most likely, hindi mo mga numbers nila have their own personal functions. Hindi mo sa gusto nga mag-cut off i-cancel or eventually hindi na magamit ang ilang mga SIM card. Kasi generally, ang talang mga cellphone, mga taos mo, mga cellphone na all businesses, the eskwela, may mga online pa mag-apon yung mga tawag sina classes are done in the online, sinananaw na ila sa on. So, ang muling problema na mo sa kung may personal experience ako ma'am nga, even right now, alin pag ginasa asbato sa nga, so kung hindi kita kami makaparisto sa among mga I think this is a good news anyway. Kasi ang people, those are law-abiding citizens that really wanted to comply to the new requirement of the law. Ang problema na iguro kasi wala na-anticipate ini sa mga telco providers that this is the bulk of number of people who wanted to be registered na ilang cellphone for the legal purposes. Kasi understand mo nga itong pinaka-purpose diri. Ngayon lang ito naman, ma'am, for the first place, we are imposing the law, especially sa mga aton nga IT communication section nato sa PNP. At dapat ipakita na kita mo na itong design case nobody's wanted to start. Kasi sa mga may nag-start na kami, but unfortunately, ang wala na-experience naman. The PNP always in law enforcement agency at the same time the implementers of the law, the PNP ang try natin kita mauna sini at least we can teach the public or we can inform the public, we can teach the public what is possibility pagitbala ang the other provisions of the law that you will be also benefited since ito nga ning lagi nga ini amo ni ang general perspective ini makapulig sa publiko. So that is why ginaunaan tayo nato. Unfortunately, our effort has come to an end kasi wala kita makaparisto sa ning adlaw. As of now, ma'am, as of the first time, wala pa man siya, ma'am, naka-advise, pero expectedly nakabalo naman siya ni Ma'am Kirk mismo mangganing kasi gamit pa ng ating pinanda pa sa director sa mga cellphone with the telco providers. Anyway, diri sa amon, when it comes to someone ganing general perspective of the law, ma'am, ang most likely ang PNP are
expected to comply 100%. That is why nga wala pa man lang sang nimo nga kinananaw giniintoto nga parehistro, but and then in general perspective amo gina-expect sa amon nga PNP always will comply 100% sa what is the requirement of the law. Ang kabay patani nga ini ato nga bag-o nga extension of the SIM card naton, it was truly very beneficial with big help, especially sa law enforcement side. Kasi this particular law, we were able to identify that may isa-retrack natin itong mga what it was sa gamit ng natawag nga illegal activities using the cell phone. Kasi ang mga most likely is kung nakatabo, ang mode of communication kagang modus operandi are done and made and done sa ating mga cell phone. So all the while, this is beneficial sa law enforcement side that we can see identify at the personal investigation side, we can truly mapaspeed up natin ang filing of cases just in case somebody will violate a particular provisions of the law, and somehow the other criminality are made and done through cell phone. So hapos na lang sa atong law enforcement side para at least matag natin ang hustisya sa itong mga biktima sa scam, especially sa mga pinaka-nasubong the hype of the scam in the internet or sa cellphone natin. Even myself, naman, nag-receive kita sa mga false information. So that's why nga daw, for in the long end, daw kabutayan natin mag-sensitize ng natawag ng correct information o faulty information all the while. So beneficial yun para sa atin. Bombo Carla, ati sa una lang man actually, samtang naga-discuss kita subong damo na reaksyon sa mga kauturan tanhanungod sa SIM card registration. Pero even ang PNP, syempre, ang pinaka-goal diriya sa gobyerno, mapalesen, debla, ang krimen, matrace mo to, kung sinong mga nagapang-text ya sang hindi amo, kung mayara sang posible himuon nga hindi maayo para sa isig kapareho, tapos gamito din ang SIM card niya. This may baluan mo kung sinong SIM card holders. May mga pila sa mga apprehensions, that's very normal. Pero ang pinakatinutuyo diri sang gobyerno, no, nga ma-identify kung sinong SIM card user or subscriber nga nga gagamit bala sila nga SIM card mismo, Bombo Carla, pero subong may kabudlayan gid, no. Tanan almost nagareklamo. Di syempre that's very normal. Pila bala ka milyon ang mga SIM card holders naton diri sa pungsod Pilipinas sa entire population naton, tibla sobra na kita 100 million. Ang mga tao yung dibla, even ang mga kabataan, basta kabalo na mag-cellphone, mayara gina sila sang ilaman nga kaugalingon nga SIM card. So, that's very normal kung budlayan gid man kita makasulod. 120 days, so 6 months man ina, Bombo Carla. Yes, Bombo, di ba? Kung ma-extend pa na ang 6 months na ginhatag, ay di susubong ko lang nag-pump down na babuan. Pero ulat nato na natin kasi kung by next year kasi kung bilog na tuig ang registration babuan. Oo, kaya nga sa anuman nga bagay, basta gani kung first time bala Bombo Carla, basta gani bag-o lang, ti may kabudlayan gid man na, di ba? Yes, sakto gid na Bombo. So pa-timing lang basta kung makapa-rehistro naman, ang ilang sinitag-sa ka mga SIM cards, Bombo. Oo. Bombo Carla, salamat, Gid. Bombo, may nang report gikan sa patrol, hindi si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, sa patrol ng buwan sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla may defensor sa balita. Gindulong sa aton subong yang aga. Reaksyon sa isa ka vendor dira earlier no sa Libertad Public Market nanungod sining SIM card registration, and of course sa mga kapulisan naton nga sila mismo no nagaka-eksperyensya man subong sang kabudlayan sa pagparehistro. Sa anuman nga bagay basta gani may mga gina-implement, that's very normal nga sa una may mga reaksyon, may mga kabudlayan. Ambal ko na gani pila ba lang aton subscriber sa subscriber naton kay ang isa ka tawo, that's why si Sir Kaina earlier ginpamangkot ko pila iya SIM card kay isa ka tawo driya sa aton why man kita iya policy, unlike sa iban nga country, in fairness mayara na sila sang isa lang bala ka SIM card, no, one SIM card policy lang, tapos ara na dira tanan matrace mo gid siya. That's why sang ining nag-COVID-19 pandemic,
iban nga countries ka systematic sa ila iya kay dali nila yung matrace kay ang isa lang ka SIM card amo nang policy nila, and then ang holder sina ma-identify mo diin siya naga-star pangalan niya tanan, no? Hindi nakita actually Pilipinas ulihin na lang isa sa mga uli sa mga countries yung nagpatuman sini nga parehistro tagi diyang aton iya nga SIM card. So ang iban niya nga countries dugay na iya nagapatuman. So, ambal ko na ganit, sa una lang man na may kabudlayan, magambal kita subscriber, pila mga subscriber na to, isak tawo, pila na ka SIM cards na iya. May klala kung nga hindi lang 2, 3, sus damo-damo, iya nga SIM cards. No? Iparestro mo man tanan subong. No? So, ang subscriber naton sa sus kapag kadamo-damo, no? Certified, 80 million sa users ang isa ka telco to, isa to 60 million plus ang iban pa ya, no? Bomboan kay bisyo man ang link hindi makaparehistro gani man, damo reklamo subong. Good morning bomboan, hindi man dali gyapon makasulod sa registration sang SIM kay milyon ang gausar, correct, no? Change is difficult, pero para gid ni sa crimes nga malisen, hindi para kun ano pa. Yan mo nang pinaka-ultimate goal sa ato niyang gobyerno diri sa Pilipinas. Maski diri sa Manila, napakahirap sa ginahatag nila nga link nan. Insakto, damo gid ato nga reklamo subong. Hambal ko natin may kabudlayan gid ni, no? Hindi na nami ang signal, hindi ka pakasulod. Damo ka reklamo. Even ang mga kapulisan, gusto magparehistro, subong. Si Police Lieutenant Joe Disis Catalogo, manati kami gani, budlayan man. Nagsugod ko registration kahapon, 4 a.m. Kaya nagsugod kahapon. Wala gid kuya kasulod. So, sige lang. Let's keep on trying. Kay, again, minilyon man that's very normal. Edriya sa aton sa Pilipinas, again, first time ningi ipatuman. Tani gin plano maayo nila para hindi mabudlayan kag dasig pagparehistro sang mga SIM. Oo, may point man. Sige. So, ano ni siya? 6 months ni siya. Again, so kahapon mamala na nagsugod. So, i-try. Kay hambal gani sa Department of the Interior and Local Government. So, ginmandoan na ni ang sang DILG, ang mga LGUs. Especially man ari may concern pagid sa mga far-flung areas, nga maya kung wala kaya internet connection, paano ka makaparehistro? Di mabuligan ining mga pumuluyo man suro sa DILG nga makaparehistro sa ila sining mga SIM cards o ining subscriber identity modules as required sining Akta Republika naton. Ay hindi tanan tuod may ara sang subungan ni maski may internet kabudlayan ko makaparehistro. So ang National Telecommunications Commission nag-release ang implementing rules and regulations sining Republic Act number 11934 o kun SIM Card Registration Act sang December 12. Kagin-require ang DILG upod ang iban pa nga mga government agencies kag telco companies nga i-facilitate ining SIM card registrations sa mga remote areas nga may limited nga telecommunication o kon internet access. So, base sa figures halin sa Smart Communications Incorporated, Globe Telecom Incorporated, kag dito Telecommunity Corporation, mayara kita all in all sang 120 million mobile users in the country. Sobra pa sa population sa Pilipinas. Ay, again, isa ka tao, nagkapanag-iyas ang pilangan ka SIM cards mo. Ang iningat tatlo, imagine 120 million mobile users across the country, in the country. Ining tatlo ka mga telco companies,
mayara sila sang respective subscribers nga ma-register sa SIM cards sa provided online platforms nila. Tinagsugod ini kahapon ni adlaw. According sa DILG, with millions of Filipino mobile subscribers, ang intensive information drive must be carried out sa grassroots level kag local government should step up sa pag-edukar sa publiko sa mga requirements kag ining importansya sang sini nga kasugaan nga kinahanglanon naton tanan aware na kamo sining SIM card registration. That is why kita sa bombote. We're discussing this kay para manitanan sa publiko. Ang SIM card registration act, anong pinaka-goal sini? Anong pinaka-tinutuyo sini? Would aid, no, sa Philippine National Police kag law enforcement authorities sa panubo sang nagataas na nga electronic communication nga mga criminal activities sa Pilipinas, pareho ni sa mga text spams, mga online scams, bank fraud, identity theft, di ba tanan? Pwede ka kapakilala nga kasi certain amo kani kay hindi man igaw na tuod, no? Hindi man amo na nga personalidad. Kag iban pa. Which is okay gid siya. No, ang pinakatinutuyo. Again, hambal ko na wala man asang perfect. Pero ginasang somehow nga paano kung gamiton sa amo ni? Paano kung ma-provide ko nga iya nga data? Gali sa ulihiya, damo mga what ifs. Galing ti kun ikaw ang gobyerno, ano abihimuon mo man, no? Amo na lang ko sa ginahambal nga, damn if you do, damn if you don't. Pero sa tuod lang, kadamo gid sa mga cybercrimes. Kada damo gid sa mga nagkalabiktima sa mga haslo ning mga tawo nga pakuno-kuno sa likod ni isang SIM card nga ni. Tinaybalawanta nga ining kakasuguan ginpermahan ni President Ferdinand Marcos Jr. sang October, Republic Act 11934 nga nagatuyo nga ma-regulate ang registration kag ang paggamit sang SIMs sa pagmando sa tanan nga mga end users nga magparehistro sa ila sa mga SIM cards with their respective telecommunications network, no? Para nga rehistrado sila, hindi ba deactivate. Sa pagparehistro, ang tanan nga mga existing SIM subscribers must submit sang accomplished form pinagi sa data-based platform o kung website provided sang telco company sa sulod sang 180 kadlaw kung 180 days. So, ang Department of Information kag Communications Technology, pwede niya man ma-extend ang registration. I'm sure sa Pilipinas sa sitwasyon ta subong nga halos tara nagareklamo di makasulod, hindi maasi-asi makasulod. For sure may extension ni 120 days pagid nga failure nga makaparehistro sa SIM card ma-deactivate. So meaning we have the entire year most likely sa 2023 kay 180 days plus 120 days more or less. So we have the entire year more or less nga makaparehistro kita sa SIM card ta. Tinagsugod na kita pero hindi naman paghulaton nga sa extension pa ta. Kabalo ka naman sa anuman nga bagay o kisa Pilipino bala. Kung hindi hilokpan, hindi magulag. So we have to na nga daan, hindi ito naman bala, ma-extend ba na gyapon? At hindi na kita dira sa extension niya, akon pwede ito lang kaparegister. But then again, dapat kayo man sa mga telecommunications company, damo nagaugtas. Sa mga kabataan naman parents and guardians are responsible to have sining SIMs used sa mga minor children listed under their name. So may may i-present nga ID kag consent form. So mo man sa mga kabataan na Nati syempre wala ka pa sa legal nga edad. So ginawarningan man ring publiko nga mag-provide bala sang sala nga mga informations or kung mga fictitious nga mga information
dokumento nga ma-register ang SIM. And those who will try nga mag-spoof sa sining nga registered SIM nga makahimo sa malain. So, syempre, may konsekwensya man dira. Hindi na kita. I-provide tayong insakto nga information. Pero kita ang pinakatinutuyo, why ginaya sa problema. Again, may pila sa mga apprehensions, that's very normal, basta gapatuman ka. Again, sa mga utod naton nga yara, dira sa ang ara dira bla sa iban sa luwasang pungso, di bla, may ara kamo sinaya registered ginaya ang inyo nga mga SIM card, so mas hapos, no? So, iba na yung mga ginambala, basi gamito ning mga data ta, basi iti dugay-dugaya, maano na kita sini. Galing ka, kung puro naman lang kita quiz ang mga what if nga na, no? Nga mga amus na, paano man niya nga, we have to admit, no? Ang mga krimen nga nagaluluntad sa aton diriya sa Pilipinas, pareho na bla, makonsumate ang krimen. Ting mga, ang mga perpetrators na, makunay, mateksanay, amo na. So, you would know, ma-identify mo kung may mga ma-recover na dila sa ulihin nga, amo ni gali. So, posible siya, ma-deter gyang mga krimen nga nagaluluntad diriya sa aton. Bomboan, that's all SIM, no exemptions, pati broadband, oo, gid, tanana, basta may SIM card. Ang tanan nga SIM card, kung sino nga nagabaligya tani ang mga telco, automatic nakarehistro na. Oo, pagbaligya pa lang. Tapos, register mo na nga danang imo sa nga name. So, it could be tanan kung may mga bag-o nga mamabakal bla subong. Ate, basi man, may paka maagi ina. No? So, again ha, una lang ni, syempre, budlayan di kita. Why man niya sa mga gina-implementar, hindi kita yung mabudlayan niya. Again, sa una lang na. Pero, we have to cooperate man. Para man sa kayuhan sang tanan. This is not only para lang sa gobyerno, kay again, ang gobyerno nagapatuman gani sini. Parang we again, hambal ko na, we have the entire year more or less. May 6 months. 6 months nga na siguro. Pero kung why giguro ay makaparestro sa 6 months nga na kay nabudlayan, gini hindi makasulod. Ano na niya, questionable na gida kayo, no ning himuon. May mahimo, dapat ang gobyerno. No? So, amo na. We have to cooperate, basta para lang sa kayuhan sang tanan, amo ning ginapatuman sang gobyerno, akta republika na ni. Hindi man niya pwede nga, sagi na lang kita hambal ng mga what if. Dira, nga do kontrahon ta pa ini. No? Ano na lang, we hope for the best na lang para sa aton tanan, para sa betterment sang aton nga masunod pa nga mga inadlaw. Ay ti manug bag-ong tuig naman kita, no? Sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton yung mga kabompo. Ti parang mga kriminal da, may mga tuyo nga mga malain, no? Mapahagan-hagan na ni kabay pa. Amo lang na yang aton dira. Okay? Sige. So much on that, ma-pause kita for a while. Pagbalik sa aton iya nga paratuntunan, dugang pa nga mga tupiko, aton iya nga diskusyonan. Dahil lang kita. Stand by. Madamo na ang nagainigpat-igpat nga mga suga, nagapadugang duag subong nga Christmas season. Apang dapat maghalong kay basi imbis na kalipay, kasakit ang dulot sini kung hindi mangin mahinalungon sa pagbutang sang mga dekorasyon. Yari ang pila ka mga tips sa pag-set up sang Christmas decors, ilabi na sa paggamit sang Christmas lights. Una, sa pagbakal sang Christmas tree for the first time, siguraduhon nga ini ang himo sa fire-resistant material. Madali nga maduktan sang kalayo ang mga substandard nga mga materyales, ilabi na kung tuman ini nga exposed sa init gikan sa decorative lights o kung nagasika nga mga kandila. Speaking of lights, sa pagbakal sini, siguraduhon man nga ang mga ini himo gikan sa license nga mga manufacturers nga nagsunod sa quality standards, magluwas nga safe ang imo pamilya, ma-enjoy man ini sa malawig, bangod sa ini ang dekalidad.
Kun ang mga daan na nga Christmas lights sa gamiton, dapat nga na-inspect ni sang maayo antes ibutang nga dekorasyon. Tan-awon kay basi may mga wala na nagagana nga bulbs o kun may mga damage na nga suga kag sockets o kun loose connections o kun basi nagapamanit-panit na nga posible mangintunaan sang pagkasunog. Likawan man ang overloading sa mga electrical outlets. Ang tuman nga suga makatugas ang overheating o kun pagkalayo. Siguraduhon man nga wala sang cord nga naipit sa mga puwertahan, bintana o kun iban nga gamit nga makapa-expose sang wirings kaini ang delikado. Sa pag-setup sang electrical decors, siguraduhon nga magamit sang husto nga support kag safety equipment. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient. Sige, balik na sa ato nga paratuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition kag sa ato nga mga kauturan kag sa ato mga kabombo sa subong iyang aga. No, so sa mga kauturan naton dira nga ti dapat aga pa ni magbalataga pa magbulugtaw. Bugtaw na bango na. 21 minutos nang nakarigat sa oras nga 5 sa aga. Basi mawili kita rin ang tulog. Baw ka namin gini barikutot subong, no? Karami gini tulog. Subong kay katugnaw nga daan sa ato niya nga tiyempo. Amo gini basta Disyembre, basta manog Enero. Amo gini nga ato niya nga tiyempo matugnaw. No, so pero again gina-remind naton mga kauturan ta kay tay magulo adlaw na traffic. So normal gid halos giguruwa ang tanan, especially yung mga trabaho naman ni tanan, pero sa mga estudyante at relax anay subong ya. Okay? Sige. So chikero naton dugang pang balita no ni Bombo Carla May Defensor madulong sa aton subong yang aga sang patrol. Chikero naton Bombo Carla, sa dugang pa nga mga reports. Please go ahead. Sa Bomboan, niyara sang nagluntan niya sabing incident sa syudad sa Talisay, sa diin diri pilaso ng isa ka 30 anyos nga si Joseph D. Arca, isa ka lalaki, isa ka laborer, kag residente na siya sa Barangay Zone 10, Talisay City, Negros Occidental. So sa inisyal nga investigasyon sa mga kapulisan, samtang nagasaot ini sa baylihan ang ini nga biktima Bomboan sa
Vergentes sa Barangay Efegenio Lizares sa Lisay City ay tungod yung mayara ini sila sa nga fiesta bomboan. So mayara sa nga unidentified nga lalaki nga nakauba kag nagasuksok sa nga maong bomboan kag padulong ini sa iya, so wala ka rason-rason gimbuno ini ang biktima kag naigo ini sa iya sini natuo nga bahin sang dughan kag ang suspetsado bomboan after sa insidente sa gilayon palagyo ini sa wala na hibaluan nga direksyon bomboan. Sa gilayon ang biktima naman gindala ini sa City Health para sa nagkakaigo nga pagbulong bomboan. So ginahibalo pa ini kung sino ini nga lalaki kag ginahibalo pa kung anong rason kung agihimo ini sa biktima bomboan. Kiting biktima ya nagasaot-saot ng man ini sa baylihan bomboan. Kung sa court sa barangay o kung sa court no sa barangay kung sa diin nagpatigayon ini sila sa ila sining fiesta bomboan. So samtang mayara man sa founded body sa may area sa Maranatha Church, Barangay Binikpil, Kabangkalan City, Negros Occidental. Ang biktima diri amo ang ginkilala kay Edgar Sanchez, 50 anyos, kag residente ini sa Barangay 5, Sipalay City, Negros Occidental. Kag tiyang Kabangkalan City Police Station naka-receive ini sila nga mayara sang isa ka lawas nga nakitaan sa nasambit nga lugar bomboan. So sa investigasyon nga samtang ang biktima ini siya nagakutkot bomboan sa church bomboan. So ini siya nadagdag kag ini siya bomboan kag di amo ning ginalantaw nga resulta sa iya sining kamatayon bomboan. So gindala pa ini siya sa hospital pero gin-announce ini siya nga dead on arrival bomboan. So Bombo Carla subong no before ka mag-extra way man ga ulan no subong at tion. So sa subong nga mga tinion na bomboan ti nagapanalithi no manipis nga pagpanalithi ang aton sini nga gakabatsyagan subong kaagahon bomboan. So far ti ang aton sini nga dalanon ti busy naman bomboan no may mga obra ang aton sini nga mga kauturan bomboan. Oo, kay amo giding tiyempo ta subong no do why nagaano do why gid ga silak bala turo dudo si ang adlaw kun magulo adlaw na no amo gid man no basta December to January amo ni ato niya nga tiyempo. That's why sa mga kauturan ta ngati aga pa ni nagalalakat siya dalagid gidaan ka payong kay may pagpulo panaliti naman ka budlay nga magtrangkaso mo Carla. Yes, sakto ginana bomboan no tingaton sini nga mga kauturan expected naman ni nila no ining mga katugnawon ini nga pag-ulan-ulan nga ginabatsyag naton kada December. So expected na ini nila so preparado naman din sila. So mula nagaling kung kaisa nga hindi gid naton kaya ang katugnawon bomboan nga bisan pa adlaw na nagaka-eksperyensya kita Japon sang matugnaw nga huyop sang hangin bomboan. Okay, sige. Anyway, Bombo Carla, salamat gid. Bomboan may nag-report gikan sa patrol ini si Bombo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla may defensor sa dugang iyang mga reports sinron sa aton subong yang agadri sa aton iyang aparatuntunan. So amo na sa mga kauturan ta subong pulo paneliti way untat gid siya magulo adlaw ni kita ta dugang guom-guom ng balaya permit tapos ka tugnaw. So siyempre, kung magsulay ka nga dahil kung magsulay ka sa talithi, budlay gid, no? Kung medyo mahina-hina ka lang, trangkasong gwa yan naman, ubo, sipon, mahilanat ka or nano dira. So, we have to be very careful. Dala na kita nga dahil paraming slawas na kaya muning sitwasyon naton sa gwa, no? And then, again, sa mga kauturan naton, we have, kung may mga obligasyon ka aga pa, kinalang bugtaw ka temprano pa kay damo naman gaguluwa iyang mga salakyan, pribado man nga kung pampubliko iyang salakyan. So ang resulta sina medyo traffic gid kung maabdan ka sang magulo adlaw ka na bala. So kinahanglan aga pa kita iyang magmalata kag aga pa kita nga magbulugtaw. Driya sa may syudad sa Bacolod kay tinatapos naman ang celebration naton sang Christmas. Ang ginapreparahan naman ang bag-ong tuig. Wow. Sini nga bag-ong tuigong Bacolod City Government Center
mayara naman iya mga kabinansang patigayunon nga New Year's countdown. So sa activity sa Bacolod City Government Center, may mga raffle dira hasta na iya pagka sa aga kay ma-countdown masug-alaw, may fireworks display nga patigayunon. So amo na gina ang publiko yati gina-expect makadtogid na iya kay yung mga raffle to yung daan mo. So and then pero syempre mga kapulisan naton dapat may augmentation gid sa area kay ang aton dere no masug-alaw kita iya sa New Year kag matapos ning aton celebration nga wala lang niya sang mga anuman bala nga mga insidente bala no nga hindi iya maayo nga mayara dira magpakitang gilas magmaoy-maoy kaya tapos magpinalupok ka dira iya sang imong armas hindi gid or mayara iba naton nga mga kauturan nga mangin ano kita mangin magpalupok ka bala pitang gilas ka sa mga palupok bala namin ko mga fireworks na. So we have to be very careful gid. Subong ka amat-amat na ni binaklanay no. Dira sa Pope John Paul Tower dira na pahamtang legal ta dira nga makabakal na sa mga palupok kay dira gid ang designated area no. So although may mga ginadumili gid diri ang Department of Health mangin gani ang turutot hindi na ni siya way ni siya gina-advise or mga palupok ka do hindi na gid siya perte na gid makon may mga palupok yang mga halin pa sa una na bilang mga pangalan mga Goodbye Philippines mga Goodbye World imaginable sa pangalan pa lang yang daan super tektunog no. So kay man driya sa aton abi sa Pilipinas nakaanda na naton nga nagapalupok gid part na iya kumbaga sang do tradisyon bala naton although na-adapt lang gid ina iya pero amo gid na kay ginahambal gani nagpalupok ako no matabog mong mga malain nga mga espiritu. That is why yung mga panimalay dapat palupok ka gid pero siguraduhon mo kung magpalupok ka dapat ang kamot gid siya nga nagauyat kung ginauyatan mo blang mga tayong gulo kag ihaboy isigurado mo hindi magpilit kay once mo milit sa kamot mo tiwasaa gid ang kamot mo. Imo gid goodbye tudlo gid na karon ang guwaya. So that's why gambal yan Department of Health kung pwede mo na tayak bagting-bagting. Dara bagting-bagting na lang tayo. Pwede mo na matabog ang mga malain ng espiritu, magbagting-bagting ka. No? So, we have to, lang gid siya. Gina-remind naton nga careful lang gid kita ya. Kay ti may matamat na ho, nagkakabiktima. Although sa aton sang Christmas, Drias Bacolod, di zero pa man. Sa Negros Occidental, may arato sang duha. Sa all in all sa ang Department of Health naka-record sila sang biyente ka mga firecracker nga mga related nga mga injuries. So kabay pa nga hindi lang niya damo man base magbulag yang tuig mabulag man ang imo sinibla nga mga tudlo baw hindi gid no. So likaw gi kita iya sa disgrasya nga ginatawag to di sa Pilipinas kadaan aga-enjoy kita ya mo kun puwerteng celebration nato niya sa New Year. Rather sa Christmas. Mas puwerte pag niya sa New Year. Iba niya buk handa ya pag-abot niya sa New Year kay parang ang expectar sa tanan nga mangin mahumungayao na aton iya nga bag-ong tuig. Kita mo magluwas sa mga palupok bakal kita mga prutas tanan-tanan. Mahanda gid sa mga halos pala mga manamit yung mga pagkaon. Pero we have to remember, kung wala kasang budget kaya, relax lang. No, hindi ka man niya maano kung jutay lang imo handa. Dira. Importante ang celebration, no? Kag upod ang pamilya. Oo. Nami na ya taklob ka kaldero ang ipupulpugon para safe mamugid. Bulubagting ka na sang taklob sang kaldero, sang kasirola, kung ano dra nga pwede maka-create, no? Iba tang mga kauturan, makuan lang ko, kung ano nang pwede nga safe nga mga palupok, so, sa amo ina sa New Year, no? Kay again, why man na sang problema ang celebration,
mag-enjoy ka upod sa imo sa nga pamilya, but ang pinaka-importante nga safe lang niya. Ikaw kag imo sa nga pamilya nga pagbulag sang bagong tuig hindi kay imo ya magkala landing man niya sa ospital no kay normally ya sus way untat na dayon niya pag abot na antes alas 12 pag abot alas 12 sus kunyara ka nagabantay sa ospital bala way untat na dayon ng uwang sang bombero sang ambulansya kay dugay-dugay miyara na mga pasyente ho ginadala kay nagpalupok no kay na disgrasya or iba niya nag-ilinaway imbes nga masugalaw ka sa bagong tuig naglinab-anay kamo imo iya nagtiniruhay kamo inyo iya kay nakagkalahubog na kamo so hindi amo sina umag inom ka magit kay nagka-celebrar ka at is diretso sa tiyan hindi magpasulod sa utok mo kag magbinais ka mo dira resulta ya maglinab-anay kamo or kung way na may mapapierde sang sugilano no restorya ya nagtiniruhay kamo daya ti pamilya no so amo nang aton iyang panumdumon no sa celebration ni naton sa pagsugalaw naton sa bagong tuig kay again kay na nag-countdown kita 4 na lang kita kadlaw New Year na kita sang last time nag-countdown kita for Christmas subong ya nag-countdown na kita para iya sa bagong tuig para sa pag-welcome naton sang year 2023 no sa aton iyang mga kauturan kay sa aton iyang mga kabombo yari natin mga sister stations Bombo Radio Western Visayas welcoming good morning Mayong aga sa liwat bomboan. Sa liwat mayong aga man sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, antes naman ang magbulag ang year 2022 nga magsugalaw kami sa year 2023. Kahapon ang sangguniang panlunsod sa syudad sa Bacolod nag-approve man sang bonus ini pa lang ginmando man ni BBM, ni President Bongbong Marcos, nga ang mga job order casuals makabaton man sa mga incentives. Ini ba lang rice, bugas, bakal sa bugas ihatag sa ila. So 6 million man ang gin-approve sang city, sang kunyang panlunsod sa syudad sa Bacolod kahapon. And then, additional pagid nga 28 million para sa mga regular employees. So, another supplemental budget, no? So, gani diri sa interview namon sa Bombo Radio kay Councilor Tadi Saison nga ini before sa subong today until tomorrow ni nga processay ni para mahatag sa mga empleyado kay manti pagka Friday holiday, no? So, may duha ka adlaw nga nabilin nga i-process. Kay ready naman nimo gin-aprobahan lang sa SP kay ang budget yara naman na i-release naman na para sa mga empleyado. Kag subong man, speaking man diri sa amon syudad sa Bacolod, miyara kami diri sang New Year's countdown, no? Tina ang security na in place naman kay sa Bacolod City Government Center sa pagpanguna sa alkalde syudad sa Bacolod. May activity December 31 hasta na magsugalaw sa bagong tuig pagka 12 midnight or 12:01 pagka January 1 kay mayari man diri sang fireworks display. So amo na iginbutangan security kay mga pumuluyo kung magkanto sa may government center para sa safety maniya sang tanan para sa pagsugalaw namon diri iya sang bagong tuig diri sa may syudad sa Bacolod. Kag subong man sa lugang manamon diri nga balita, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, at reaksyon man sang publiko nahanungod ni bala sa SIM card registration. Timangin ang amon iyang mga katapos ang kapulisan diri, may mga kapudlayan man sa SIM card registration nga nagsugod ja kahapon nga adlaw sa una nga adlaw kay back down ang website suno gani sa kay Police Lieutenant Judices Catalogo kay sila sa pulis ginapangunahan nila ni kay ang ultimate goal diri sang gobyerno debla para mapahagan-hagan ning mga krimen nga nagaluntad diri sa aton pinagi ni sa paggamit ni sa mga SIM cards ni kay pwede ang perpetrator or ang mga mahimo daya sa krimen gagamit na sila mga SIM cards, cellphones para nga amo ning nila matigayo ning himuon nila iyang posible mga krimen or may sila may ara sila sang tuntuhon nga mga isig kapareho, no? So hambal ni Police Lieutenant Judices Catalogo na budlayan ko ba halin las 4 sagat hasta sapod wagid na kasulod pero malati
matry sila nga matry mo man sa public, no? Kay na sa Libertad Public Car Market, yaman na sa iba namon yung mga kauturan dito na okay gid na SIM card registration ang mula na budlayan pa kami subong mag sulod sa siniya nga gina-provide nga website sang kung ano man ang ginauyatan ang telco bala nga amo ni dapat maparehistro ang ila sini nga mga SIM cards. So amo ni so far mga balita namon riya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomboan Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning, Bombo Lindsay. Mayang aga, Bombo Radio Western Visayas. Ang amondriya nga mga balita sa syudad sang Rojas kag bugos nga probinsya sang Capiz. Hindi lamang sa may bahin sang Estados Unidos nagaka-eksperyensya sang snowstorm. Okay man dito sa may bahin sang Japan. Sunod diri sa kay Bombo International Correspondent Jose or kay Sir Palma, Josel Palma. Ginpayag sini nga dito sa ila sa Japan, grabe naman no. 3 gid ka pilo no ang pagdakmol sang niebe dito sa ila yang lugar. Kag sunod pa gani diri sa iya particular sa may bahin sa northern regions kung sa diin gani humalin pa sang nagligad nga semana na eksperyensya na dito sa mga residente ang tuman kadakmol no nga snow. Kag sunod pa gani diri sa iya no ay man sila sang masyado ginakabalakan kay ang ila dito nga gobyerno sa Japan, especially ang ila nga disaster team ang naka-alerto gid kag madasig ang pagresponde sa mga puluyan no sa mga residente dito nga na-trap sa ila nga mga kabalayan sa sining tuga sang pag-ulan-ulan sang snow sa may bahin sang Japan. Kag so far 17 dito ang mga nabalhag nga patay bangod sa sining snowstorm. Sa dugang diri nga mga balita diri sa amon sining probinsya sang Capiz, may ara diri ho sang mga napulo ka mga tag-iya sa mga negosyo or mga negosyante nga ginpasakaan sang panumbungon sa Department of Trade and Industry kon DTI Capiz. Matapos gani nga wala sila or nadakpan ini nga mga tag-iya sa mga negosyo diri sa Capiz nga wala nagasunod sang ilang nga mga pagsulundan kag ang mga nadakpan particular sa sektor sang service and repair shop. Muna nga panugyan pa diri sang DTI Capiz sa iban nga mga negosyante nga sundon ang patakaran ang pagsulundan sang DTI Capiz. Kag sa amon diri nga dugang nga balita, speaking of SIM card registration, si Police Lieutenant Colonel Aaron Palomo, ang hepe sang Rojas Component City Police Station, nagapati nga dako gid ini nga bulig, ini nga lahi, agod nga mapanabat, madakpan nila ang mga naghihimo sang illegal nga buluhaton. May kantanan sa text messages or paggamit sang mga cellphones, no? Kung tanan na maparehistro na ang aton nga mga SIM cards, agod nga ma-identify na, no? Nagapati sila nga ma-identify ang mga suspect, no? Mga nagahimo sa mga illegal nga buluhaton kaangay isang text scam, mga pagpanunto, pagpangilkil, no? Sa iban nga mga pumuluyo. Kaya man nag-uso man diri mo nga ginagamit ang pila ka mga kilala nga tawo ang vice mayor sa nagligad to nga tuig diri sa syudad sang Rojas. Ginatawgan may nagapanawag yang mga tag-iya dabi sang nagapakilala sunod diri nga staff dabi sang vice mayor nagapanawag sa pila ka mga restaurant mga kalan-an diri sa amon nga sa Rojas nga nag-order dabi amo ni si mayor or si vice mayor dira tapos ipa-deliver lang sa opisina aga kakibot ya ang mga staff sang sina nga opisyal nga may ara isang delivery pero wala sila makatawag. Muna nga grabe gito ang bayaran sang mga staff kay muna gani isa kasahi sang pagpanunto. So nagapati ding mga kapulisan nga magapanabat no ang mga ang mga may illegal nga buluhaton kun maparehistro na ang aton nga mga SIM cards. Amo lang ni so far mga dalagkuan nga mga balita diri sa amon nga syudad kag bugos nga probinsya sang Capiz balik sa imo Bombo Lindsay.
Madamo gid nga salamat, Bomborita, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome and good morning, Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga managapangunang nga balita diri sa banwasang Kalibo, kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Pulo pasensya lang gid sa mga nagapulo panyaga subungaga kay man natuman ka ngidlis no ang ini nga balita diri sa amon kung sa din isa kalapsag Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas ang ginlapa-lapa sang duha ka mga baboy sa may bahin sang Sitio Bantod, Barangay Puis sa banwasang New Washington. Ay ti based to sa tagiya sang baboy nga si Francisco Nervar sang adlaw sang Paskwa, December 25 ti nakabati to sila sang palanangison bala sang isa ka lapsag kag sang December 26 na sang aga nakita na nila dito sa ilang tangkal sang baboy nga may ara sang isa ka lapsag nga nagapalangitom na ang iyang lawas kag waay naman sang duha ka alima ti base man to sa ilang pahayag way man kuno sang mga nagabusong nga mga or mga nagbusong nga mga babayi sa ilang lugar kag ginapatihan nga ini nga lapsag ginapanagiyahan sang isa ka babayi nga way sa ilang lugar kag ginbilin sa sulod sang mismo nga tangkal sang ilang nga baboy. Ti duha ka baboy ito ang sulod sa iya nga tangkal nga nagabugat sang 50 kilos kag hasta 60 kilos. Ini nga duha ka baboy ti ini nga duha ka baboy nagbulig-bulig man lapa sa ini nga lapsag ginapatihan isa ini ka lalaki kag sang ila tunga natukiban ara pa nagaungot ang iya tunga pusod sa iya nga tiyan way panauto dinhi subot silingon nagapatimaan ini nga bag-o lang gid nga bunag ini nga lapsag ti ano nyat nila to ginimos to nila kag ginpangalanan na lang nila to kay Jesus ang ini nga isa ka lalaki nga lapsag nga ginbilin sa tangkal kag ginpabayan lang kung sino man ini nga way konsensya nga ina or ama man sang ini nga bata ini nga lapsag nga ginbilin to nila ya sa tangkal kag ginpakaon sa baboy. Ginulampangan man to sang mga baboy kag ginlapa-lapa ini nga lapsag. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ti apisar to ang hugot nga pagpamalibad sang amon nga Aklan Provincial Government sang amon man nga sangguniang panlalawigan diri sa amon nga probinsya sang Aklan nga mag-cater bala sang ini nga international flights ang Godofredo P. Ramos Airport sa may bahin ini sang Barangay Katiklan sa banwasang Malay nga which is syempre dito ang isla sang Boracay pero ginapamalibaran ini sang amon nga Aklan Provincial Government kay man diri sa banwasang Kalibo diri ang amon nga Kalibo International Airport pero ti apisar nga ginabalibaran sang amon nga gobyerno provincial SP Aklan kag iban nga mga local officials why gid yan papugong ini nga kumpanya nga San Miguel Corporation kag nagbaton gito sila ka adlaw sang Lunes first international flight nila gikan sa ini nga eroplano nga Royal Air gikan sa nasyon nga Taiwan kag direct flight ina pakadto sa Katiklan nga which is ang pakadto Manila pa Boracay. Sa positive side mang san ini nga pagbato nila sa international flight maayo tuod kay ti direct flight na from ilang nga pungsod sa pungsod kung sa diin magikan ang ini nga mga turista ti direct flight na pagkadto sa Boracay kay ti didto ya ang Boracay sa Malay pero syempre ang pamalabagan man sa amon nga Aklan Provincial Government kay ti mayara kami Kalibo International Airport nga intended gid ya to cater sang ini nga international flights kag ini nga Katiklan Airport ti dapat for domestic flights lang gid lamang. Pero ti siling man to sa mga barangay officials ang ina nga barangay particular sa barangay Katiklan kay barangay Kapitan Rani Tolosa nga gin-inspection man kuno sila sang Civil Aviation Authority of the Philippines kama naman ang kumpanya man mismo nag-inspect man kung pwede kuno hugpaan ini sang international flights kag naging madinalagon man ang ilang nga
operasyon. Well, sa dugang man nga balita diri sa amon ti ini man bala reaksyon man diri sa mga klanon sa ini nga SIM card Registration Act. Kag syempre kung sa diin kagapon nagumpisa na ini nga SIM card registration first day kagapon ti nagaugtas ya halos 100% sang mga klanon mapa-estudyante, senior citizen or mapatigulang, mapabata nagaugtas lang gid sa ini nga Smart Globe kag Talk and Text. Iway manabi ba diri ang amon nga mga telcos kung imo man to nga interviewon kadtuan para sa dugang nga information dissemination, why man to sila ya nagapa-interview kay ti apisar nga first day na sigon sang SIM card registration sila gani nga mga staff man ya sang telcos hindi man gani kuno makaparehistro. Ti nadismaya lang ti ang mga klanon kay first day pero tuman ka palpak lang. Wala mo lang ni so far ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri balik sa imo Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri ang mga nagapanguna nga balita ti aga na naman no. May sunog na naman diri nga nagluntad sa amon diri sa may syudad sang Iloilo. Ikalima na niya Bombo Radio Western Visayas nga sunog sa bulan pa lang ya sang Disyembre diri sa amon sa may Iloilo City ti subong nga aga. Isa dari ka pumuluyo sa barangay San Isidro, Maharo si Sir Billy, waay nagduha-duha nga magbulig sa pagpalong sang sunog kay siya gini nakakita nga nagadaba-daba ang ibabaw nga porsyon sang balay ni punong barangay Felix Dureza. Si Sir Billy bangod nga ti may nakita siya nga hose nga ginagamit bala sa paglimpyo kung tani isang motorsiklo at amo na yang gigamit kaniya sa pagpalong sang kalayo nangin bumbiro anay si Sir Billy kagin sulod ang balay kagin amat-amat palong ang kalayo samtang nagahulat or ginahulat ang pagresponde sang Bureau of Fire Protection. Samtang sa iban pa diri namon nga mga balita, good news naman ni para sa mga job hires kag contracts of service sa bahin sang Iloilo City Government kay tinapirmahan na ni Iloilo City Mayor Jerry Tranyas ang 5,000 pesos nga gratuity pay. So ang ining gratuity pay mabaton ini para ni sa mga empleyado nga nakaserbisyo sang hindi magnubo sa 4 ka bulan kag may actual satisfactory performance tubtob Disyembre 15. So mayara sang 27 million pesos para sa masobra 4,000 ka mga job hires kag casual employees sang Iloilo City Government. Sa bahin man sang Iloilo Provincial Government, maaprobado naman sa Provincial Board ang ining service recognition incentive which is 20,000 pesos or hindi maglapaw sa 20,000 pesos ang rice allowance nga 25 kilos nga bugas kag ang gratuity payment nga 5,000 pesos para sa mga job orders kag mga contracts of service. Samtang sa iban pa diri namon nga mga balita ti ang bahin sang Department of Health Region 6 may panugyan man sa publiko nga mas maayo gid nga magamit lang sang alternatibo nga mga instrumento agod nga ti makahimo abi sang gahod sa pagsugalaw sa bagong tuig agod nga ti hindi na madugangan pa ang mga na-record diri nga mga firecracker related injuries diri sa bahin sang Western Visayas. Kay tikol na tawon lamang ang data sa Online National Electronic Injury Surveillance System sang nasambit yang ahensya may 2 ka kaso sang fireworks related injury sa Western Visayas, isa sa Iloilo kag isa sa may Negros Occidental. Samtang ti sa amon man diri sa istorya sa SIM card registration ti kahapon man nga adlaw. Syempre ang iba naton diri nga mga pumuluyo insigida man nagtry man kun tani nga magparehistro o galing kay ti syempre kaangay man sa mga naeksperyensahan dira sa inyo ya sa Bombo Radio Bacolod, Rojas kag Kalibo ti diri sa amon gin prompt man sang error kag glitch ang ining mga subscribers sa pagtinguha man kun tani nga makaparehistro sa unang nga adlaw sang SIM card registration. Ti diri sa amon may pila pa ka pumuluyo sa aton mga pagpakigangot nga wala kahibalo or hindi bala amo na ka familiar sa process sa pagparehistro sang ilaya nga SIM card. So subong dako man ini nga pagpanghangkat kay ti isang kahapon nga adlaw ang Globia Bombo Radio Western Visayas alas 7 pa lang sa aga gina-prompt na ya sang error ang ilaya nga
system. Ti kabay pa nga subong nga ikaduha nga adlaw, madamo pa or madamo sa mga subscribers naton nga maka-parehistro. Nati galing kay ti una pa lang adlaw kahapon to, lantawon tagibi subong Bombo Radio Bacolod, Bomboan kun masiling naton nga tinag-ulo improve gin man ang system sa pagrehistro sa mga SIM card, Bomboan. Correct, Bombo Lindsay, no? We have 6 months man no? Although nga, hindi natin palabuton nga mapilahan, pakbulan, ka magparehistro. Ti maamat-amat na kita nga daan. Kay, may 6 months kita para makarehistro. So, kung hindi kita nan, diba? Kung though hindi kita nan makarehistro, ma-extend pagid na 120 days. Pero amo lang na aton, okay gining tinutuyo sang gobyerno para mapaganhagan ang possible blang nga mga krimen pagid nga himuon. Pero dako ni nga challenge, especially, no, di ba, ginamanduan naman sang DILG, ang LGU nga, information dissemination, yung gate buligan yung mga, ato to sa mga far-flung nga mga area. So, para parehistro man sila, Bombo Lindsay? Amugit, tiki dari gani sa amon, sa syudad sang Iloilo, may pila pa ya ka mga pumuluyo nga ti wala sang ihibalo or hindi ka balo magpa-register. How much more, abi, dito sa mga far-flung areas, ya Bombo Radio Western Visayas, Bombo Rita? Sakto gini na, no, Bombo Lindsay, kay man ti diri sa aton, diri sa Western Visayas, madamo gidya sa mga kauturan naton nga yara pa sa nabukid nga porsyon. And hindi man tanan nga may tagiya sang SIM card subong mga pamatanon nga mga teki or hupusudloan. So, amo na tama pa ini ka madamo pa ini nga proseso, pero ti hindi lang tani magdinaguso man kita, no, nga mga tawo baw kahapon ang iban do maano na gid kay wala sila magka-register. So dapat na ipahibalo sa ila nga may time pa gid hasta pa ni sa April 26, no, 2023. Gani panawagan man sa aton nga DICT o kana sa Department of Information and Communications Technology nga ini nang dapat naton ini nga matapos or dapat na ugyunan kag bululigan naton ini nga nasambitan nga bago papasar nga layi diri sa aton sini nga pungsod, Bombo Lindsay. Insakto gid ti madamo pa sang inadlaw nga pwede gid makatry liwat sa pag-register, pero ti hindi man pagulaton nga sa last day na lang ya o kung sa April 26, 2023 ka pa ya maparehistro kay tibangod in kaso nga hindi gani ma-register SIM card mo ti automatic i-deactivate hindi na magamit, Bombo Kalibo. Tama ka gidira, Bombo Lindsay, kay ti ugali pa naman batasan gina sa mga Pinoy na kung sa din ang last hour ti dito yan nag-rush. Pero believe man kita kay ti subong daw may ara man nga nagaumpisa na, nagaparehistro na, pero ang problema, ang ini nga website manabi nga ginahatag sa mga telcos, hindi man tuya kung imo tuya nga pinduton, naway man ang ilang link naga-error man or hindi man to makaparehistro ang mga subscriber nila. Tani siguro sa part man sa ini nga mga telcos, i-improve man nila ang ini nga pag-assister sa ilang mga subscriber kaya ang mga subscriber amo naman yang nagabuhi sa ilang company mo, Bombo Lindsay. Amo giti may commitment naman sa mga dalagko nga mga telecommunications company nga i-improve pag inila ang ilayang nga system kay ti madamo sa mga reklamo, madamo sa mga complaints man issues nga na sumalang ila sa pagrehistro sa ilatag sa ka mga SIM card. Sige, alang-alang na gid ang akon nga tiyempo. Okay, sige. Wala naman kita yung mga kabira-manabilin nga tiyempo sa subong yang aga sa aton yung mga kauturan kaga sa aton iyang mga kabombo, no? And may ara di ho may nag-comment man na nakaparegister na kuya sa Globe and it's successful. No? So congratulations kids. So, amat-amat lang niya. Una mala na yung mga inadlaw, pero again we keep on trying gid ya para hindi na ta maglabo to sa mga towards the deadline ka pa imo iya ka magparehistro. Amat-amat lang, especially guro kung mga aga pa, no? Amo na para hindi pasyado nga parehistro. That's very normal kay 120 million nga dali naga uyat sang SIM card. Sa liwat para sa aton yung Bombo Radio Philippines New Year's Countdown. Apat na lang gid lamang kadlaw na bilin kag 2023 na. 4 days to go before na kita magsugalaw sa bagong tuig. Sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo!
Paano mapabilin nga safe ang imo puluyan sa tiyon sa Christmas holidays? Number 1, siguraduhon nga ang mga appliances kay mga suga ang na-switch off antes magbiya sa balay o kung antes magtulog. Number 2, kung may laktan kag madugayan sa pagpauli, ibilin sa masaligan nga tupad o kon pamilya ang imo puluyan. Ini agud ila malantaw o kon mabantayan sa tiyon nga wala na sang tawo. Number 3, hindi gid mag-divulge sang imo itinerary online ahead of time kay basi ikaw lang ang ginabantayan sa mga kawatan. Mahimo na nga makapost kon tapos na ang imo paglakat o kon paglagaw-lagaw. Number 4, siguraduhon man nga secured ang imo mga kandado. Ang crime rates nagasaka man sa tiyon sang Christmas season. Gani mas maayo nga nagapanigurado. Secure your doors knobless locks. Magamit sang padlocks sa mga gates o kon garahe. Maghalong mga kabombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pag-consume sa Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental sa bugos nga Pilipinas sa bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Miyerkules, petsa 28 sa bulan ng Disyembre sa tig 2022. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Apat ka adlaw na lang nabilin antes ang tuig 2023. Kakaroon, sa nakita sa atin nga mga headlines, sa atin nga balita lokal,
34 milyones pesos nga supplemental budget para sa bonus sa mga job order casuals kag dugang nga incentives sa mga regular employees sa Bacolod City Government aprobado na. Police personnel sa idalom sang Negros Occidental Police Provincial Office ginabisuhan nga magparehistro na sang SIM. Retired 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte nagpasalamat sa tanan nga nagbulig sa militar. Sa balita national, pila ka mga problema na sugata sa mga telecommunication company sa unang adlaw sang SIM card registration. Mga ospital sang gobyerno yara na sa white alert para sa firecracker injuries. Firecracker-related injuries nga na-record sang DOH nagdangat na sa 25. Numero sang patay bangod sa pagba sa Central kag Southern Philippines nagsaka na sa 17. Sa balita international, ginakabig nga blizzard of the century sa US. Nagbilin sa malapit 50 na nga patay. Sa balita nga special, King Charles III magaselebrar sa nga birthday parade debut sa first Trooping Color Ceremony sa Hunyo tuig 2023. Sa balita sa negosyo, Department of Agriculture nagaplano nga mag-develop sang dugang nga climate resilient programs para sa sektor sang agrikultura. Sa balita sa hinampang, Philippine National Men's Football Team nga Azkals pierde batok sa Thailand sa group stage sang 2022 AFF Mitsubishi Electric Cup. Sa balita sa entertainment, Heart Evangelista nag-see you soon na sa bana nga si Senator Cheese Escudero. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 9 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamuyad tumakabumong ating mga headlines sa karon sa ilong nakita si detalye na sa ato nagapangunang mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes kag Bombo Zaldi Foro the second kag karon sa ilong nakita si detalye na sa ato nagapangunang balita lokal. Aprobado na sa session sang sangguniang panunsod ang 34 million pesos nga supplemental budget para sa bonus sa mga job order casuals kag dugang nga incentive sa mga regular employees sa Bacolod City Government Center. Sunod kay Councilor Thady Saison, Chairman sa Committee on Finance and Appropriations, 6 million pesos ang gintigana para sa bonus sa mga job order casuals santo sa Memorandum Circular kag ginpagwa sang Office of the President samtang 28 million pesos naman ang para sa dugang nga incentive sa mga regular employees. Sunod kay Saison, ang 6 million pesos ang igabakal sang bugas kag amo ang igapanagtag sa mga job order sa mga job orders employees ginaathag sini nga hindi nila direkta nga mabato ng kwarta kundi ini ang iga-convert sa goods. Sunod sa konsehal ginalauman nga antes matapos ang tuig 2022 mapanagtag na ang dugang nga bonus sa mga empleyado. Bali ang total approved other benefit funds, this is for budget circular 2022-04 is 28 million. Ang one-time grant, rice assistance, 6 million. So, ay kung ni kabalo kung tagpila ni maiguan niya, of course, depende sa number of employees, kag depende man sa number of JOs. No? Ang kabayan sa pagpahayag ni Councilor Thady Saison, ang chairman sa Committee on Finance and Appropriations sa Bacolod City Council. Samtang apisar nga wala pa sang memorandum nagikan sa National Headquarters ng Philippine National Police, ginaabiso na sa mga police personnel sa Negros Occidental Police Provincial Office ang pagparehistro sang SIM. Patag ni Police Lieutenant Judices Catalogo tagpamaba sang NOCPO nga inibangod ang ilang numero ang masami ginagamit sa public service. Manumduman nga kahapon na nagumpisa ang SIM Registration Act kag ini ang epektibo sa sulod sang 180 kaadlaw o kun anom ka bulan. Apang ginakasubo ni Catalogo nga kahapon, apisar sang attempt sini nga pagparehistro humalin las 4 sang kaagahon tubtob na sa gabi wala gid ini makasulod. Sunod diri kalabanan sa mga websites sang leading telco providers ang down. Patag ni Catalogo nga bisan wala pa makapanaog sang mandato ang PNP headquarters nga required ang tanan nga PNP personnel nga iparegister ang ilang mga cellphone number, obligado ang mga ini bangod ini ang panibag-ong nga layi. Bilang tagpamaba o kung tagpatuman sang layi, luyag sang NOCPO nga sila ang una man nga makarehistro agod mapakita kag matudlo ang layi sa iban, kasubong man ang iban pa nga mga provision sang layi. Patag sini nga ang layi ang ginahuman para sa benepisyo sa mga pumuluyo. Sunod diri general perspective na nga ang PNP ang 100% nga magatuman sang layi. Ginalantaw ni Catalogo nga nangin mabudlay ang pagparehistro sa unang adlaw sang SIM registration bangod sa kadamuon sang subscribers nga luyag magpa-register. Nagapati ini nga bangod ginagamit ang mga cellphone sa importante nga mga butang, gani kalabanan sa publiko ang indi luyag nga indi na magamit ang ilang mga SIM card, partikular na sa mga negosyante kag mga estudyante.
Ginapakamaayo naman sini nga madamo sa mga law-abiding citizens nga nagasunod sa panibag-o nga requirements sang layi. Ginalantaw sini nga wala lamang maantisipar sang telco provider ang bulk sang subscriber nga magaparehistro. Ginalauman man ni katalogo nga makabinipisyo sang dako sa law enforcement agency ang panibag-o nga layi. Pinaagi sini, ginalantaw nga mangin mahapos ang pag-track kag pagtumod sa mga nagagamit sang cellphone sa illegal nga aktibidad. Payag sini nga sama-sami cellphone ang pamaagi sa mga modus operandi kag mode of communication sa mga nagabuhat sang krimen. Ginalauman ni katalogo nga pinaagi diri mas mapadasig pa ang investigasyon kag pag-file sa mga kaso agod gilayon nga mahatag ang hustisya sa mga biktima. Kalakip naman diri ang mga illegal nga aktibidad gamit ang cellphone kaangay sang pagpang-scam. Suno kay katalogo bisan ng PNP ang may kabudlayan bangod masami silang makabaton sa mga sala nga impormasyon. Gani pinaagi sa layi mahimo nila matumod kung sino ang mga nagapadala sang false information sa otoridad. For the first place, we are endorsing the law, especially sa mga aton nga IT communication section nato sa PNP. Dapat ipakita na kita mo na itong in case somebody wanted to start. This mo may nag-start na kami di but unfortunately mo na experience naman. Kaya the PNP always in law enforcement agency at the same time the implementers of the law. The PNP kita ang kitry natin kita ang mauna sini at least na we can teach the public, we can inform the public, we can teach the public what is possibility ano pagitbalaan the other provisions of the law that you will be also benefited. Nabatian si Police Lieutenant Judices Catalogo ang spokesperson sang Negros Occidental Police Provincial Office. Samtang nagpasalamat si retired 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte sa mga benefactors, local government units sa tanan nga naghatag sang suporta sa ilang kausa batok sa insurhensya kadungan sang iya nga pagretiro kahapon. Suno kay Pasaporte, ang accomplishment sang 303rd IB ang hindi lamang iya kundi collaboration sang efforts sang units kag sang tropa lunsay sa opisina o kon sa front lines. Sunod diri kadungan sang iya nga pagretiro, nagpasalamat ini sa tanan nga negrense nga nagsuporta kag nagsalig sa 303rd Infantry Brigade. Sunod sa iya ila nahimo ang ilang trabaho kag mandato agod nga proteksyonan ang kalinong kag seguridad sa Negros Island. Sunod sa iya kun iga-evaluate nakapasar ini sa iya nga self-rating. Bangod iya nahimo ang iya nga best kag naka-contribute sa pagmaintenar sang kalinong sa Negros Island. Sa accomplishment ka brigade hindi man ako na kundi collective efforts ka tanan hindi ko isoli nga kunto no. That is a result ng collaboration namon and efforts ng units and troops no. Ang kabans pagpayag ni retired 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte. Ginpasalamatan ni 3rd Infantry Division Commander kag Concurrent Acting Chief sang Armed Forces of the Philippines Visayas Command Major General Benedict Arevalo, si retired 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte sa iya nga serbisyo sa pungsod kag sa mga pumuluyo kadungan sang iya pagretiro. Sa speech ni Arevalo kahapon sa turnover of command ceremony nga ginpatigayon sa Camp Nelson Herona sa Banwa sang Murcia, Negros Occidental, ginpahayag sini nga iya nakitaan kung paano nagtrabaho silently kag effectively si Pasaporte para sa pungsod. Sunod diri siya ang proud diri bangod siya ang magaretiro with flying colors kag puno sang respeto. Gin-congratulate man sini si Pasaporte sa iya performance bangod ang 303rd Infantry Brigade ang nakabaton sa nga Best Brigade Performance nga pagkilala. Samtang nagpanugyan naman ini kay Colonel Michael Samson nga amo magabulos bilang commander nga padayunon ang nasaguran ni Pasaporte kag tumano ng ilang mantra nga loved by the people, feared by the enemy. Si Samson ang deputy ni Pasaporte gani nakahibalo si Arevalo nga mayara na inisang eksperyensya sa nasambit nga posisyon kag nagpasalig nga siya kag ang division ang magasuporta, magagiya kag magamentor diri. To Colonel Samson, I know that you'll be giving your best, and I just wish that you'll always be guided by our mantra, loved by the people and feared by the enemy. I know you have been loved by the people and been feared by the enemy, but this I wish mantra would be maintained as you take the helm of the command of the 303rd Brigade. Nabatian si Major General Benedict Arevalo ang commander sang 3rd Infantry Division kag Concurrent Acting Chief sang Armed Forces of the Philippines Visayas Command. Kag sa tunang katapusan nga balita lokal, nagpromesa ang bago nga commander sang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army nga himuon sini ang iyang masarangan agod nga mapadayon kag ma-improve pa ang maayo nga pagdumala ni retired Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte. Suno kay Colonel Michael Samson,
Kung ini ang palaron, kag himuon sang army ang designation niya gintugyan sa iya nga permanente. Mas manami apang sa karon sunod diri iya padayunan nga ang manami kag maayo nga nasuguran ni pasaporte. Sunod sa iya kun operations ang pagaistoryahan. Maayo naman ang 303rd Infantry Brigade kag sa bag-ong tuig. Iya pa nga iga-assess kag lantawon kung ano pa ang sarang nga ma-improve. Samtang nagapanugya naman ini sa mga New People's Army o NPA nga luyag nga magbalik sa ilang nga pamilya nga apisar nga wala sang ceasefire. Handa sila nga magbaton kag magbulig sa mga ini agud nga makabalik na sa pagpangabuhi sang normal. I will do my best, whether in acting capacity or maybe kung palaron ta, we will make this, if the Army would make this the designation permanent, mas manami. For now, we shall continue what have been started and ang nami nga mga nahimuan sang aton immediate past President Commander at i-improve ta pa. Ang kabayan sa pagpayag ni Colonel Michael Samson ang bag-o nga commander sa 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Kaya umayad tumakabumbo ka ng mga balita lokal. Karon bantay naman natin mga balita national, international, kay pa sa ating nga pagpanubalik. Makaligid din lamang sa plak importante nga pahanumdom. Basta dessert ang paghahambalan, hindi gid madula sa lamesa ang buko salad o kon buko pandan. Buko salad is also a crowd pleaser during Christmas gatherings and other celebrations in the Philippines. Similar ini sa fruit salad. Ang main star, amo ang buko or fresh young coconut meat. Pwede man ini samuan sang fruit cocktail, kaong o corn kernels, samtang ang buko pandan naman himo sa buko nga may gulaman o kon jelly cubes, specifically flavored with pandan or screw pine, which gives off a distinct bright green color and grassy but fragrant aroma. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sarang makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Iniman na ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Balik na kita sa aton yung pagpalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Ates naton nga katuan ng aton mga balita national aton danay hibaluon. Ang aton nga weather update kikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy o Famen niya sa pakalinya. Bombo Macy, please come in. Yes, Bombo Salde, kag mga kabombo, alas 3 kainas ang kagahon ang low pressure area ang nasiplatan nga nakabase sa 475 km east sang hinatuan Surigao del Sur. Samtang ang northeast monsoon o kon amihan ang makapekto naman sa Luzon. Subong nga Merkules maeksperiensyahan ang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaghuob sa Palawan, Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga, kag Davao Region tugas sang LPA. Samtang ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Quezon, kag Bicol Region ang makaeksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may pag-ulan tugas sang northeast monsoon. Ang Metro Manila kag nabilin nga bahin sang Luzon ang makaeksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may mahinay nga pag-ulan dala sang northeast monsoon.
Samtang ang nabili niya bahin sang Mindanao ang makaeksperyensya sang magulugal umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may pag-ulan kag pagpanaguob dala sang localized thunderstorm. Mabatyagan sang kasarangan tubtob sa mabaskog nga huyop sang hangin sa Luzon kag Visayas padulong sa naminha na sidlangan. Samtang ang Mindanao ang makabatsyag sang kasarangan tubtob sa mabaskog nga huyop sang hangin padulong sa naminha na sidlangan tubtob na minha na katungdan. Ang baybayon sa bugos na Pilipinas ang mangin makasarangan tubtob sa mabaskog ang pagbalod. Para sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 23 to 27 degrees Celsius, 89% niya chance sa pagulan, ang hangin na may kapaskugon nga 6 km per hour nga may overcast clouds. Metro Manila, 24 to 29 degrees Celsius, 2% niya chance sa pagulan, ang hangin na may kapaskugon nga 3 km per hour nga clear with periodic clouds. Vigan, 23 to 30 degrees Celsius, 72% niya tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kapaskugon niya 3.8 km per hour nga may broken clouds. Rojas, 24 to 27 degrees Celsius, 83% niya tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kapaskugon niya 7.1 km per hour nga may overcast clouds. General Santos, 23 to 31 degrees Celsius, 93% niya tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kapaskugon niya 1.2 km per hour with heavy intensity rain. Ang adlaw nagbutlak alas 6:04 sa bunga aga, kag magatudod alas 5:35 karon sa hapon. Para sa weather update ini si Bombo Mesa Famen para sa pabasang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 24 minutos na nakaligastak ng alas 6 sa aga. Kagamuyad to mga kabumuatan nga weather update kikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy of Famen. Kagkaroon, silo naman kita sa detalye na sa nga ato nagapanguna nga balita national. Naka-eksperyensya sang glitches ang mga telecommunication company sa ilang mga platforms nga ginagamit para sa registration sang SIM cards. Ini matapos nga ang layi ang nag-require sa mga Pilipino nga i-link ang ilang impormasyon sa ilang tagsaka mobile number nga nag-umpisa kahapon Disyembre 27. Suno kay Yoli Crisanto, Chief Sustainability and Corporate Communications Officer sa Globe Telecom Incorporated, nga temprano nga gin-take down ang ilang registration portal agud nga ma-fix ang issue sa verification process nga nagahingyo sa users nga mag-upload sang selfie. Patag ni Crisanto nga ang layi ang nagamando sa mga telco sa pag-rehestro kung sa diin kinahanglan i-input ang data sa mga subscribers apang sa press conference ang Lunes. Ang gobyerno ang nagapangayo sang pinaagi sa verification rason kung nga sila ang naghingyo sang selfie. Dugang sini nga kinahanglan nila nga i-adjust ang system agud nga makasunod sa kung ano ang ginapangayo sa gobyerno antes pa sini. Ang mga telcos na nag-require na sa mga users nga magsumiter sang valid government ID kaupod sa mga personal information sa pagparehistro sang ilang mga SIM cards. Ang Smart Communications ang nag-abiso naman sa ilang mga users alas 9 kahapon sang aga nga pila sa mga subscribers ang mahimo mga tubang sang kabudlayan sa pag-access sa registration bangod sa pagdamo sa mga users nga nagsulod sa site. Pasalig sini nga ginatrabaho na sang ilang technical team ang pagpasaka sang capacity. May kantanan sa panibagong layi ang Department of Information and Communications Technology o kung DICT ang nag-anunsyar man kahapon nga sila ang naglunsyar sang complaint center kung sa diin sila nga ma-report sang publiko ang mga issues may kantanan sa ilang SIM registration. Suno kay DICT spokesperson Ana May Lamintilio, ang una 15 kaadlaw sumugod kahapon Disyembre 27 ang inakabig nga test period. Ini nagakahulugan nga valid na ang tanan nga mga nagrehistro sa nasambit nga period apang ginaantisipar gihapon ang kabudlayan bangod bag-o ang proseso sa parehas nga subscribers kag mga public telecommunication entities. Samtang karon nga pila na lamang kaadlaw antes ang New Year's Eve, ginpaidalaw naman sa Code White Alert para sa mahimo nga firework related injuries ang tanan nga mga government hospital sa bilog nga pungsod. Ang Code White Alert ang nagakahulugan nga yara sa standby ang mga emergency services 24 oras, samtang on call for duty naman ang mga doktor kag nurses. Ginapreparar na sang East Avenue Medical Center ang ilang mga medical equipment, medicines kag disinfectant para sa firecracker-related injury treatment sa emergency ward. Suno kay Dr. John Paul Nair, medical specialist 2 sa East Avenue Medical Center, tubtob kahapon wala pa sila sa na-record nga fireworks-related injury, hindi kaangay sang tinalikdan nga tuig sa parehas nga period nga mayara na sa mga nagaka-record nga kaso. Payag sa Department of Health, 5 kadugang nga kaso sang fireworks-related injuries ang na-record sa pungsod
Gani nagdangat na ang kabugusan sa VNT5. Suno kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere, ang caseload sang firecracker-related injuries subong nga tuig ang 14% nga mas mataas sang sa 22 ka kaso nga na-report sa kaangay nga period sang tuig 2021. Ang nagapanguna nga injuries ang resulta sang boga nga mayara sang 8 ka related injuries, ginsundan sang whistle bomb nga 4, pitis nga 3 kag 2 nga tugas sang 5-star. Ang mga kaso ang na-record numalin Disyembre 21, tubtob Disyembre 27. Nagpanawagan ng DOH sa publiko nga padayon nga ipatuman ang hilway nga selebrasyon sang bagong tuig, pinaagi sa paggamit sang alternatibo nga pamaagi agod makatugas sang gahod. Samtang 5 kaduga nga kaso sang fireworks-related injuries ang na-record sa pungsod rason agod nga magdangat na ang kabugusan sa 25 sa press conference. Ginpahayag ni Department of Health o DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere nga ang caseload sa firecracker-related injuries ang 14% nga mas mataas ang sa 22 ka kaso nga na-report sa kaangay nga period sang 2021 santo sa fireworks-related injury surveillance report sang ahensya. 5 sa mga nasambit nga kaso ang gikan sa Western Visayas, nagtagtatlo sa mga ini ang gikan sa Bicol Region, Central Visayas kag Sorsogon. Mayara naman sang tagduha ka mga kaso nga na-record sa Ilocos Region, Mimaropa, Davao Region kag National Capital Region. Tag-isa naman ka kaso na record sa Central Luzon, Calabarzon kag Cordillera Administrative Region. 13 sa nasambit nga mga kaso ang naangkon sang injury sa mata, 8 sa kamot, 3 sa butkon, samtang isa naman ang nakaangkon sang injury sa likod. Ang nagapanguna nga mga fireworks nga involvado sa insidente amo ang boga, whistle bomb kag puitis kag kasubong man 5-star. Ang boga isa ka improvised kag illegal nga firework. Ang nakatuga na sang 8 kon 32% nga injuries. Pahayag sang DOH nga wala sang na-report nga firework ingestion kag stray bullet injuries. Ginpahanumdum ni Vergere sa publiko nga kon makaangkon sang injury sa fireworks sa nga ang pinakauna nga dapat nga panilagan amo ang extent sang injury. Sunod diri kon makita nga madamo sang dugo o kon may mautod nga tudlo o kon kamot, dapat nga putson sang matinlo nga tela ang injury kay gilayon nga magpadulong sa ospital kun ang injury sang mild o kon gamay lamang. Panugyan sang DOH kay ini ang tinluan sang habon kag tubig. Ginabiso man ni Vergere sa mga biktima nga patublok sang tetanus vaccine sa tion nga makaangkon sang injuries tuga sang palupok. Ang atin po ngayong mga na injuries sa ating paputok ay 25 na ngayon. 25 from December 21 to 27. 25 injuries related to fireworks. 5 po yung bagong kaso mula December 26 to 27. Last year po, at the same time period, we had 22 cases. So our cases right now are 14% higher than that of last year. Ang kaban sa pagpayag ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, ginpahayag sa National Disaster Risk Reduction and Management Council nga nagsaka na sa 17 ang death toll tugas ang pagbaha sa Christmas season nga naghalit sa Central kag Southern Philippines. Sa report sang NDRRMC, alas 6 ang gabi, ginpahayag sang ahensya nga siyam ang napatay nagikan sa Northern Mindanao, 5 sa Bicol Region, 2 sa Eastern Visayas, kag 1 sa Zamboanga Peninsula. Ang pagbaha nakatuga man sang pagkasamad sang 8 ka persona kag sa karon mayara pa sang 27 ka iban pa nga missing. Kabugusan nga 48,358 ka pamilya o kon 186,459 ka individual ang naapektuhan sang pagbaha. Kalakip sa apektado nga rehiyon ang Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao Region, kag Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Mayorya sa mga apektado nga pamilya ang gikan sa Bicol Region, Eastern Visayas kag Northern Mindanao. Gikan sa apektado nga pamilya 10,873 o kon 46,479 ka individual ang yara sa karon sa 105 ka mga evacuation center sa Eastern Visayas, Northern Mindanao kag Davao Region. 4 ka mga taytay kag 4 ka dalanon ang nagapabilin nga hindi pa malabayan, samtang 112 ka mga dalanon kag 1 ka taytay ang sa karon mahimo na nga malabayan. Ang pagbaha ang nakaguba man sa kabugusan nga 1,112 ka mga pamalay sa mga apektado nga rehiyon kung sa diin mayorya diri ang nagikan sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao kag Caraga Region. Kabugusan nga 1,966 farmers kag fisherfolk nga kalabanan nagikan sa Bicol Region ang apektado sang pagbaha. Samtang ang kalitan sa agrikultura ang nagdangat na sa masobra 62.6 million pesos.
Ang mapagbaha ang nagtugaman sang balor nga 20.5 million pesos nga kalitan sa infrastruktura. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa aga. Kagkaroon sa ilo na makita sa atin nga balita sa luwas ng pungsod. Una kita sa New York, USA. Pabalik-balik ang mga emergency crew sa New York kahapon sa pag-rescue sa mga residente. Gikan sa ginatawag sa mga otoridad nga Blizzard of the Century. Ang mabaskog nga winter storm nga nagtugas ang pagkamatay sang halos 50 kay mga individual sa kabugusan nga Estados Unidos kay nagtugaman sang Christmas travel chaos. Nagapadayon ang blizzard condition sa pila ka bahin sang northeastern US nga makabig bilin nga halit sang lapnagon nga malala nga weather condition nga nag-igo sa pungsod susulod sang pila ka adlaw kay nagtugas ang widespread power outages, travel delays kag 49 ka mga nagkalamatay gikan sa siyam ka estado sa estado sang New York, partikular na sa Buffalo. Kasunod sa nga pila ka oras nga whiteouts, pila ka mga bangkay ang nagkalasapwan na lamang samtang yara sa sulod sang salakyan o kung natampukan sang snow. Ginaisa-isa sa mga emergency personnel ang mga salakyan sa pagpangita sa mga survivors. Ang winter storm ang ginalakipan sang mabaskog nga snow squalls, nagapamito nga hangin kag sub-zero nga temperatura ang nagresulta sa pagkakanselar sa masobra 15,000 nga mga US flights sumalin sa tinlikdan nga mga inadlaw. Ang Buffalo silad sa Erie County ang hindi na bag-o sa malain nga winter weather. Amo ang nangin epicenter sang krisis kaya ginatambakan sang madamol nga snowfall. Suno kay New York Governor Kathy Hochul, ini makabig na nga blizzard of the century kag hindi pa sa karon makasiling nga natapos na ang pagpanghalit sini. Pila sa mga banwa sa Western New York ang nalubong sa 30 tugtog 40 ka pulgada sang snow sa sulod lamang sang isa ka gabi. So anyone who declares victory and says it's over, it is way too early to say this is at its completion of maybe the severity is downplaying now, and right now it's not as bad as it had been over the last couple of days, but it is still a dangerous situation. Ang kaban sa pagpahayag ni New York Governor Kathy Hochul. Samtang sa Ukraine, gimbombahan sang Russian forces ang mga banwa kag syudad sa eastern kag southern Ukraine kahapon. Isa ka adlaw matapos ang ginpahayag sang foreign minister sa Russia nga dapat batunon sang Kiev ang demand sang Moscow agod nga matapos na ang gyera o kon sila ang mag-anto sa pagkaluto sang patag-awayan. Kalakip sa mga demands ang pagkilala sang Ukraine sa pag-agaw na sang Russia sa ila 5 ka teritoryo. Nibiluan nga ang Kiev nga ginasuplayan sang armas nga ginasuportahan sang Estados Unidos kag North Atlantic Treaty Organization allies ang nagpromesa nga pagbawion sini ang tanan nga mga ginagaw nga teritoryo kag tabugon ang tanan nga soldado sang Russia. Sa latest updates sa Britain's Defense Ministry sa military situation sa Ukraine, mainit sa gihapon ang paglinaway partikular na sa palibot sang strategic eastern city nga Bakhmut sa Donetsk province kasubong man sa Svatov nga nahamtang sa far north sang Luhansk province. Ang Donetsk kag Luhansk nga amo ang nagakompleto sa industrial Donbas ang parehas na ginagaw sang Russia kaupod sa duha ka southern Ukrainian regions. Sa tweet sang British Ministry, padayon ang dugay-dugay nga small-scale assault sang Russia sa Bakhmut kag Svatov apang gamay lamang nga teritoryo ang nagbaylo sang mga kamot. Kag sa katapusan na nga balita international, kadto naman kita sa Puerto Rico. Kaya nga sa Pilipinas, tuman man kasadya ang pagselebrar sang bagong tuig sa Puerto Rico. Suno kay Bombo International Correspondent Ria Lynn Pinzon Wallace. Kaya nga sa mga Filipino, masinadyahon man ang mga Puerto Ricans, gani masami nga magahon man ang ilang pagselebrar sang bagong tuig. Suno kay Wuli, sila ang nagapreparar na para sa New Year kag madamo ang mga ini sa mga tradisyon kang isang fireworks kag paghaboy sang tubig sila nga balay agud nga mapalayo ang mga malain nga espiritu. Masami man sila nga nagapaninlo agud nga mangin manami ang pagsulod sang ilang bagong tuig kag may mga grapes man ang mga ini sa ilang lamesa. May mga pumuluyo man nga nagainom sa kalye kag kalabanan ang mga partygoers. Nagaluto naman ang mga OFW sang mga Filipino foods kaya isang lechon, rice pudding, leche flan, pansit, lumpia, biko kag adobo. May mga ginapatigayon man nga misa de gallo bangod kalabanan sa mga pumuluyo didto ang Katoliko. Sobrang saya ng mga Puerto Rican. Masayahin kasi ang mga Puerto Rican kagaya nating mga Pilipino. Ano yung gali nating mga Pilipino? Para rin sila talagang mga Pilipino. Sobra silang mga masayahing mga tao. Maingay. Nag-prepare talaga sila for the New Year. Ang kaban sa pagpayag ni Bombo International Correspondent Ria Lynn Pinzon Wallace direkta sa Puerto Rico.
Samtang sa balitang espesyal, iga-celebrar ni King Charles III ang birthday para debut sini sa First Trooping Color Ceremony sa Hunyo tuig 2023 nga magamarka sa British Sovereign's official birthday sa kapin 260 na katuig. Ang 74 anyos nga si Charles ang nag-took over bilang sovereign sang Setyembre kasunod sa pagtaliwan sang Iloy sini nga si Queen Elizabeth II. Sunod sa Buckingham Palace, ang magarbo nga display sang pageantry ang matabo sa Hunyo 17 adlaw sang Sabado kung sa diin pagkatambungan ini sang hari kag pangunahan sini ang paghatag sang salute. Ginaselebrar sang British sovereign sang ilang mga birthday sa duha ka beses. Una amo ang pribado nga selebrasyon sa kadlawan mismo, Nobyembre 14, aktual nga birthday ni Charles. Kag ikaduha ang official ceremony sa Hunyo kasunod sa madugay na nga tradisyon. Ang selebrasyon ng paglakipan sa masobra 1,400 ka mga nagaparade nga soldado, 200 ka mga kabayo, kag 400 ka mga musicians. Ang parade ang magasugod sa official residence sang monarch amo ang Buckingham Palace, kag magatapos nga mayara sang Royal Air Force nga maglupad sa ere nga paglatawon sang royal family sa balcony sang palace. Santo sa maragtasang selebrasyon bilang preparasyon sa gyera, ginapakita sa mga soldado ang mga watawat para ila makilala ini sa katungaan sang gyera. Ang tuig 2023 nga parada ang paghiwaton pila ka bulan matapos ang seremonya sang koronasyon ni Charles sa Mayo 6. Oras sa Bumbo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 38 minutos na nakiligid sa tak ng alas 6 sa aga. Kagkaroon kadto naman kita sa aton nga balita sa negosyo. Nagaplano ang Department of Agriculture nga mag-develop sa dugang nga climate resilient programs para sa sektor sang agrikultura. Bangod nalakip ini sa budget sang ahensya sa masunod nga tuig. Yari ang report ni Bombo Macy of Amen. Ginpayag sa Department of Agriculture nga nagaplano ini magpatukod sa pilahon ka mga climate resilient programs para sa sektor sang agrikultura sa madason nga tuig. Suno kay Rex Esto Perez, ang deputy spokesperson sa ahensya, pagkakoveran sang budget sa madason nga tuig ang climate change programs bilang preparasyon sa mag-aabot nga bagyo sa pungsod. Nakabaton sang 178 billion pesos budget ang DA para sa tuig 2023. Suno kay Esto Perez, amo ini sa karon ng mga area ang gin-prioritize sang ahensya kung sa din ginalauman sini nga ma-adjust ang planting kag harvest season sa mga mangunguma para makontrolar ang epekto sa bagyo sa produksyon. Iya man ginpahayag nga ginatagan sini ang pagtamod ang food security nga ginaduso ni President Ferdinand Marcos Jr. Apang iya man ginakonsiderar ang climate change. Ang Pilipinas ang nalakip sa record sa most vulnerable nation sa epekto sang climate change. Para sa foreign exchange rate suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylong of 55 pesos and 90 centavos. Samtang suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylong of 41 pesos and 1 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylong of 7 pesos and 8 centavos. Ang euro ang may baylong of 58 pesos and 80 centavos. Ang Saudi Arabia Rial ang may baylong of 14 pesos and 69 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. 59 pesos and 95 centavos tubtob 65 pesos and 25 centavos ang presyo sa unleaded. 60 pesos and 65 centavos tubtob 66 pesos and 30 centavos ang presyo sa premium. Kag 62 pesos and 5 centavos tubtob 71 pesos and 33 centavos ang presyo sa diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Macy of Amen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, napiyerde ang Philippine Nationals men football team nga ASCALs batok sa Thailand sa group stage ang 2022 AFF Mitsubishi Electric Cup sa Thammasat Stadium sa Thailand. Yari ang dugang nga detalye sa report ni Bombo Fons Espino. Nalutos ang defending champion team Thailand ang Philippine National Men's Football Team nga ASCAL sa score nga 4-0 sa group stage sang 2022 AFF Mitsubishi Electric Cup sang Lunes nga giniwat sa bahin sang Thammasat Stadium sa Thailand. Ang resulta sang hampang ang nagkakas sang tsansa sang team ASCAL nga makabanse sa semis. Si Teracel Dangda ang naghatag sa duha ka score sa Thailand sa sulod sang 3 ka minutos pa lamang sang hampang kag sa 41 minutos nga nagpanguna sa team nila sa score nga 2-0. Samtang si Adisak Krazorn naman ang nakascore sa ikas 57 minute. Kagilan man nga ginsundan ni Sopanaan nga nagpierde sa ASCALs. Ini kadua ka beses nga napierdeng ASCAL sa among tournament. Sa pagdaog sang Thailand, ilagin pangunahan ang Group A sa 6 ka puntos samtang ang Indonesia naman ang nag-agom sang 6 ka puntos
Sang ginpierde sini ang Brunei sa score nga 7-0. Mahira man sang goal difference ang Thailand nga masobra sa siyam samtang ang Indonesia naman ang masobra sa 8. Samtang wala na ang ginalauman nga semifinals ang ASCAS bangod na duha lamang sa mga nagapanguna nga teams ang makaabanse sa semis. Pagkatapuson sang ASCAS ang group stage games matapos ang hampang sinibatok sa Indonesia nga paghiwaton sa Enero 2 alas 8:30 sang gabi sa Rizal Memorial Stadium. Kagamayad to mabalita sa patag sang hinampang ini si Bombo Ponce Espino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Kag sa balita sa entertainment, matapos ang pila ka bulan nga no comment ini sa issue nga nagbulagay na sila sang bana, nakibot ang mga netizens ang nagsiyuso na si Heart Evangelista sa iya mister nga si Cheese Escudero. Yaren chika ni Bombo Macy o Famen. Makitaan sa Instagram updates sang actress socialite nga si Heart Evangelista ang mga tinaga nga siyuson angot sa bana sini nga si Senator Cheese Escudero. Sa video post sini makitaan ang relo nga may dual time display nga iya ginbutangan sang caption nga living between two worlds, Paris and Manila. Iya man ginbutang sa post ang payag nga walking around Paris before heading home for New Year. Kag mayara sang siyuson kagintag ang bana sini kagdugang pa ang puti nga heart kag cheese nga emojis. Madumduman nga wala naghatag sang public greetings si Evangelista kay Escudero sang birthday sini. Matapos ang pila ka tuig nga masami makitaan niya sweet ang duha sa isa kag isa. Kag nag-open up ang actress nga learning to be independent samtang yara ini sa Paris. Ang rumors sang breakup sang duha nagsugod sang Setyembre sa nagpayag si Evangelista nga in search of happiness. Kag amuman sang ginkakasini ang apelyido nga Escudero sa social media account. Gani ginahulat sa karon sa mga fans ang New Year reunion sang couple santo sa post ni Evangelista. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Macy Famen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligid sa tak na alas 6 aga. Kagamuyan ito mga kabubuang kabugusan natin nga pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Miyerkules, petsa 28 sa bulan na sa Disyembre sinitig 2022. Towards the nation and Kabombo, we all would like to greet you. Samtang sa ato naman niya Bombo Radio Philippines New Year Countdown. 24 kaadlaw na lamang nabilin antes ang tuig 2023. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligid sa tak na alas 6 sa aga. Standby na kita sa aton mga sunod nga programa ang Bombo Report 2nd Edition o pod naman kay Bombo Erlin Bayunita. Kag sa katapusan, kami na nyo nang intag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kakaroon sa ato naman niya Bombo News Analysisin padala sa aton maukod niya tagpalamati pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo SIM card registration. Kadamo na gid sang aton nga mga kauturan sa tek sila ang permi maintuan. Kadamo na gid sa mga haslo nga ang obra nila amo ang pagpanginto. Ang malain sa aton nga mga Pilipinohon, madali magkagat sa mga paon-paon. Labi na gid kung tekson nga nagdaod sang kwarta, madali mahaylo kay nagahara-hara. SIM registration maayo ini nga lihok sang gobyerno para mauntat na ang mga scammers sa pagpatalang sa mga tao. Kuha nila ang imo identification kaya ang imo kwarta ilagali pag suyupon. Dapat magparehistro gid kita tanan. Agod sa krimen kita ang maproteksyonan. Dapat nato dinhi ugyunan kay para sa aton tanan ini nga kaayuhan. Ang ini nga pangunahuna ang pananawan ang ginpadala ni Leo Siralbo sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories,
13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto ganingin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto nga ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup,
Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang make-up kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Notos sang nabilin antes sang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagapangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Miyerkules sa Petsa 28 sa bulan na sang Disyembre sa mga tig 2022. Apat na gid lamang nga kadlaw banwa ang nabilin antes sang tuig 2023. Sabong aga mangina kaupod ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Update kita asala sa siyata nga takna sabong aga sa pagatalakaya sang dugang nga mga balita lokal. Mga nabalaga sa aton mga police stations diri sa Maya Siyudad sa Bacolod, kalakipan na sa probinsya sa Negros Occidental. Ginapreparar sa San Carlos City Police Station ng kaso ng violation sa Republic Act 9165 o na Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bato ka diri sa tatlo o sa babayi nga nadakpan sa drug bypass operation dira sa Maya Siyudad sa San Carlos. Padayon man subong ang investigasyon sang Toboso Municipal Police Station sa sining pagsunog sa tatlo ka mga truck dira sa Maya na sambit ang Banwa. Dugang ang mga detalye sila nagikan sa Bombo Patrol with Bombo Carla Medefensor. Bombo Carla sa report. Kamin. Bombo Arlene isa ka 29 anyos nga babayi dakop sa patigay nga bypass operation sa San Carlos City Police Station kag katapos ang PDEA sa Negros Occidental sa Barangay 6 San Carlos City, Negros Occidental. Ang suspitsado diri ang ginkilala kay Charo Nemenzo. Charo Nemenzo kag residente ini siya asang kag ako na yes Bombo Arlene residente ini siya sa Burgos Street, Barangay 6 San Carlos City, Negros Occidental. Nakuhaan ini siya sa anom ka heat-seal transparent plastic sachet sa suspected shabu. May harap pa sang 3,590 nga bypass money kag pila ka mga drug paraphernalia. Bombo Arlene ang kabugaton sa suspected shabu nagabugat 15 grams nagabalor 102,000 pesos sa Bombo Arlene sa subong. Iyara na sa kustudiya sa San Carlos City Police Station ang suspetsado for proper disposition. Kag ini sa impormasyon na Bombo Arlene, isa ini siya ka online kung ini siya online seller, ini siya kung online business, ini siya Bombo Arlene. Sa subong tipadayon ang paghibalo sa kapulisan sa San Carlos City Police Station kag sa katapos ng PDEA kung pagidang background sini sa suspetsado Bombo Arlene. Okay. Yes, Bombo Arlene, samtang tatlo ka truck o tatlo ka sugarcane truck ang ginsunog sa may Sitio Carbon, Barangay San Isidro, Toboso, Negros Occidental. Ginalantaw diri sa inisyal impormasyon sa mga kapulisan, duwa ka mga wala makilalaan nga suspetsado ang nagsunog sa mga truck Bombo Arlene. Kiti nakabato na lang sa impormasyon ang Tubuso Municipal Police Station sa report nga mayara sang tatlo ka truck nga nasunog sa gilayon padulungan ini kaupod sa Bureau of Fire sang Toboso. Ang subong ti wala pa gid na patod da Bombo Arlene kung anong rason kung agi sunog ang ining tatlo ka mga cane trucks Bombo Arlene. Pero nagapundo man ni no Bombo Carl? Yes, Bombo Arlene park ining tatlo ka mga cane trucks. Oo, so kanugon ni mayo lang gani wala karga nga tubo. Bombo Arlene na mo pa na aton sininga kuhaan pagin sa impormasyon kung may mga tubo pagin ini nga unod kay sa base sa aton sininga nakita nga mga litrato Bombo Arlene na wala sang tubo no basi kung nasunog na o kung na dulong na sang drivers ang unod sini sang truck Bombo Arlene. Kaya ko din na siya ungod ang sunugon ta na isa lang. Kung aksidente giman mala Bombo Carl. Yes, sakto gid no. Tani isa lang pero tatlo gid no. Amo ni balaw naton kung paano ano ni ang posisyon sang tatlo ka mga trucks kung tuparay gid balaw kung
layo ay Bombo Arlene, pero do ka tingalahan kid nga tatlo gid ka mga trucks ang ginsunog Bombo Arlene. Okay, sige. Gapanaliti pa subong, no? Sa subong nga Bombo Arlene na okay no kay wala nagpanalithi sa mga kahoy na lang gid no kay kumaghangin nagatulo ang nagtinir nga mga tubig sa mga kahoy Bombo Arlene, pero subong wala ga panalithi Bombo Arlene. Pero teka tugnaw no mo Oo. Batyagan gid naton ang katugnaw sang huyop sang hangin subong nga aga Bombo Arlene. Amo na dapat naka-jacket gid bala. Amo na gid Yes. katog na one kita no pagadayan sa Bagyo or dito sa Yes. US sa Japan nga naga-snow to. Yes, sakto gid Bombo Arlene, may araman sang portion dito nga wala naga-snow pero batya gid nila ang katugnawon tagpila ka sampaw ang bayo, ang ang pants sa Bombo Arlene, pati ang sa medyas kung pwede dagduwaon gani kasampaw ang medyas sa Bombo Arlene. Sige. Bombo Carl, salamat gid. Bombo Arlene naman ang report gikan sa patrol ni si Bombo Carl May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla Maya Defensor mga panalagsa pang mga pagpanalithi at ano sa mga eksperyensya nali na pamanda kaina sang kaagahon. Mayara sang low pressure area na ginabantayan ang pag-asa. Yara sa maya na silangan sang Surigao del Sur nga nagadala sang pagulan na diri sa aton sa Visayas and sa Palawan. Alas sa 3 kay nasang kagahon ng low pressure area yara sa 400 Stantaya 5 kilometros sa nasilangan sa Banwa sa hinatuan na Surigao del Sur. So medyo malapit ini siya sa Mindanao. Subong ara pa sa dagat ang low pressure area. Pero manubo ang tsansa nga mangin bagyo ini siya Banwa. Pero wala man ginadula ang posibilidad nga ini siya ang mangin bagyo. Kaya subong ara pa siya sa ibabaw sa kadagatan. So kita diri sa Visayas, sa Palawan, Zamboanga Peninsula, sa Northern Mindanao, Caraga, and then sa Davao Region, ang nag-experiensya sa magalumon nga kawaan nga mayara sang pagulan, kagasubong man na pagkilat kag pagpanagob. Dala ini sa low pressure area. Agiban na sining area sa may Visayas and then Southern Philippines. Halin na pamanda sang Christmas Day ang pag-eksperyensya nila sa mga pagbaha. So, way kita sang liwan na sining pangamuyo, kabay pa hindi na mag-develop into tropical storm or tropical depression ining low pressure area nga pa subong sa may lapit sa Mindanao. 2 minutos na nabilin nantas ang alas sa aga Philippine Standard Time. Standby kamo magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy.
Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayong araw ay Miyerkules, Disyembre 28, taong 2022, 4 days to go bago ang bagong taon. Sa ulo ng ating mga balita, itong mga namatay sa pagbaha sa Visayas at Mindanao na dagdagan pa, umakyat na po sa 17 ayon yan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ang Malacanang ipinagtanggol ang pagtatalaga kay Undersecretary Edu Punay bilang officer in charge ng Department of Social Welfare sa gitna ng tinutugunang relief efforts sa Visayas at Mindanao. Tuloy-tuloy namang tulong tiniyak ng Department of Social Welfare and Development sa mga residenteng apektado ng pagbaha sa Bicol, Visayas at Mindanao region. Pagsasaayos naman sa sistema para sa SIM card registration, hirit ng mambabata sa mobile network providers matapos ang mga aberya sa unang araw yan ng registration. Grupo naman ng mga manggagawa ikinatwa itong bawas sa buwis. Ang Department of Health pinayuhan ang mga mayroong influenza-like illnesses na mag-isolate din matapos tumaas sa 45% ang kaso ngayong taon. Ang Philippine Coast Guard naka-alerto matapos madagdagan pa ang bilang ng mga nawawala sa Bicol dulot pa rin ng sama ng panahon. At sa international news, mahigit 50 katao na ang nasawi habang maraming flights pa rin ang kanselado dahil sa winter storm sa Amerika. Sa tipong sports, balita mga football fans doon sa Argentina pilahan sa pagpapatato ng kanilang paboritong manlalaro. At sa ating entertainment news, ang pelikula ni Nadine Lustre na Deleter humakot ng 7 parangal. Ang actress itinanghal ding Best Actress of the Year sa Metro Manila Film Festival Gabi ng Parangal 2022. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Dagdagan pa ang bilang ng mga nasawi dahil sa pagbaha sa Visayas at Mindanao na nagsimula po yan ng araw ng Pasko. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, base sa kanilang pinakahuling data, nasa 17 ang kabuang bilang na po ng mga namatay dahil sa pagbaha. Sa naturang bilang, 5 rito ang mula sa Region 5, 2 sa Region 8, isa naman sa Region 9 at 9 sa Region 10. Pero 2 lamang daw sa mga namatay ang na-validate habang itong 15 naman ay patuloy pa rin sumasailalim sa investigasyon. Samantala, ang bilang naman ng mga sugatan ay umakyat na sa 8 habang nananatili po itong nawawala sa 27 katao. Sa ngayon, 4 na kalsada at tulay sa Region 10 at Caraga Region ang hindi pa rin madaanan base sa pinakahuling situation report. Nasa kabuang 56 na mga cities at municipalities ang may problema pa rin sa supply ng kuryente. Nasa 37 naman sa mga ito ang naibalik na at 19 ang nananatiling walang supply ng kuryente. Naibalik na rin daw itong supply ng tubig sa 3 area habang isang city o munisipalidad naman ang wala pa ring supply ng tubig. Una nang kinansela ang 6 na domestic flights dahil sa masamang lagay ng panahon habang isang port naman ang hindi pa rin operational. Nananatili namang stranded hanggang sa ngayon ang 126 na pasahero doon sa Region 6. Lumobo na rin itong pinsala sa agrikultura sa 62,691,864 habang ang damage po sa infrastruktura ay bumalo na sa 20,500,000. Ang Gingoog, Misamis Oriental ay nagdeklara ng state of calamity dahil pa rin sa pagbaha noong Christmas Day. Welcome umano sa Department of Social Welfare and Development ang pagkakatalaga sa dating mamamahayag na si Edu Punay bilang officer in charge ng kagawaran.
Ayon pa sa ahensya, kinakailangan daw ito para sa patuloy na operasyon ng kagawaran at para hindi madiskaril ang mga nagpapatuloy na mga programa ng mga ito. Lalo na raw ngayong kinakailangan na magbigay ng tulong sa mga apektado ng masamang panahon sa Visayas at Mindanao region. Una rito, itinalaga ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. si Undersecretary Eduardo Punay bilang Officer in Charge ng Department of Social Welfare and Development. Ang appointment ni Punay ay kinumpirma naman ni Office of the Press Secretary Officer in Charge Cheloy Garafil maging ni Punay. Ang pagkakatalaga nito bilang Officer in Charge ng Department of Social Welfare and Development ay kasunod na rin ng hindi pagkakalusot sa makapangyarihang Commission on Appointments ng interim appointment ni Erwin Tulfo bilang Secretary sa Congress na nakareses na ngayong buwan. Na-question sa confirmation ng dating kalihim ang kanyang U.S. citizenship at ang conviction para sa kasong libel. Kaugnay niyan, ang Malacanang naglabas na rin pa ng statement kaugnay pa rin sa pagkakatalaga kay Undersecretary Punay bilang Officer in Charge ng Department of Social Welfare and Development. At pa-report si Bombo Dennis Hamito. Naniniwala ang Palasyo Malacanang na importanteng makapagtalaga agad ng papalit sa dating pinuno ng Department of Social Welfare and Development. Ito'y kasunod nga ng nangyari na hindi na aprubahan ng makapangyarihang Commission on Appointments ang ad interim appointment ng dating kalihim na si Erwin Tulfo. Dito nga mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang call para sa Malacanang upang italaga ang pinaka-senior na Undersecretary ng naturang kagawaran at ito'y pumapatak doon sa kapasidad ni Undersecretary Edo Punay. Bagamat ayon kay Punay, initially ay sinasabi niya na hesitant sa pagtanggap ng naturang katungkulan dahil nga pareho-pareho naman silang bago sa naturang opisina, lalo't pasok lamang ng Marcos administration at magkakasabay naman na naitalagang kalihim, ganun din ang mga undersecretaries at assistant secretaries ng nasabing kagawaran. Gayunman, bilang hamon umano ng pamahalaan upang gampanan ni Punay ang kanyang trabaho, ay kanya naman itong gagawin. Nagpaabot naman ng pahayag itong si Punay sa Bomb Radio Philippines na sabi niya, tatapusin lamang nila ang ilang gampanin doon sa bahagi ng Mindanao kung saan nagpapatuloy ang relief efforts at saka magpapaunlak ng panayam upang hindi umano maantala ang ilan sa kanilang mga trabaho bagamat nais nilang ihayag kung ano ang kanilang mga saloobin at plano pagtugon dito sa problema sa bahagi naman ng Visayas at Mindanao. Maging ang Bicol Region umano ay hindi rin naman kinakalimutan, lalo't nakaranas din ng matinding epekto ng mga pag-ulan at pagbaha sa mga nakalipas na araw. Kaya kaugnay nito, inaasahan na magkakaroon ng mga pagbabago sa setup ng pagtugon, ngunit hindi umano mababago yung direktiba ng Pangulo na ginagawa pa rin ng Department of Social Welfare and Development na may preposition na mga pagkain at tulong para dun sa mga lugar na maaaring maapektuhan. Sa kasalukuyan kasi, may umiiral na isang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility at ito umano ay nagdudulot pa rin ng mga pag-ulan at posibleng maglinger hanggang sa katapusan ng linggong kasalukuyan. Una nga dyan ay naglabas ng sentimiento ang Pangulong Bongbong Marcos kung saan ikinakalungkot nito ang naging resulta ng naturang mga pagbaha na hindi na naman umano na agapan kagaya din ng nakalipas na pagkakataon. Narito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Important to us to look back and see why this happened na hindi natin agapan ito. So maybe if we can start with that first, just to give me a better idea of what happened, what caused the flooding, and bakit hindi natin sila na-evacuate. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At sa kasalukuyan, may mga binabalangkas ng plano ukol naman doon sa iba yung pagsasagawa ng pagbabago doon sa latag ng pagtugon sa mga kalamidad sa bahagi ng Mindanao, lalo na yung Caraga Region at maging ang iba pang mga lugar dyan na madalas tamaan ngayon ng sunod-sunod na sama ng panahon dahil nga panahon ng amihan at nasabayan pa ng shear line. Dito ay may mga adjustment na gagawin at nakikipagkonsultasyon na ang Pangulo sa National Disaster Risk Reduction and Management Council
at maging sa Department of Science and Technology upang magawa ang ilang mga hakbang at ganoon din yung tanggapan ng Department of Public Works and Highways para naman doon sa mga infrastruktura na kinakailangang mailatag hanggang sa pagpasok ng susunod na taon at pangmatagalan ng mga proyekto hinggil pa rin dito, Bombo Gerald. Una muna, Bombo Dennis, itong issue dito sa pagkakatalaga kay Edu Punay, yung dati bang kalihim dyan hindi na i-re-appoint at si Edu Punay na yung dadaan sa Commission on Appointment, Bombo Dennis? Nasa prerogative ng Pangulong Bongbong Marcos na i-reappoint ito pero hindi na ginawa, Bombo Gerald, sapagkat in consideration doon sa pag-recess na ng mababang kapulungan o ng buong kapulungan ng Kongreso, yung mababa at mataas na kapulungan, ay kinakailangan kasi na magkaroon din ng mga proseso para sa reappointment ng isang opisyal. Pero sabi ng Pangulo, bibigyan din ng pagkakataon ng iba pang mga opisyal na magampanan yung kaparehong hamon sa trabaho. At ito nga ay nakikita sa kapasidad ng isang, si Tulpo ay dating broadcaster. At ito naman, itong si Punay ay dating mamamahayag at ito ay nagsusulat sa pamamagitan ng dyaryo sa mga nakalipas na pagkakataon at nakasama na rin natin sa ilang mga coverages sa Bombo Gerald at yan. Siya naman yung bibigyan ngayon ng tsansa, time to shine, ika nga, para dito kay Undersecretary Edu Punay, Bombo Gerald. Sa pamamahagi ng relief cost, Bombo Dennis, mukhang talagang matindi yung pinsala nitong pagbaha. So wala pang schedule si Pangulong Marcos para bisitahin mismo itong mga nasalanta or itong mga binaha, Bombo Dennis. Kung magkakaroon ng tuloy-tuloy ng mga pagbuhos ng ulan sa nasabing rehiyon, ay medyo malabo pang maisakatuparan yung aerial survey sapagkat may mga inilalabas ngang data na nagpapakita na matindi pa rin yung mga makapal na ulap at maaaring magkaroon ng maglinger pa yan yung mga pag-ulan na yan hanggang sa darating na weekend. So ayaw naman na mailagay sa alanganin ang kaligtasan din ng mga sasama at mismo siyempre si Pangulong Bongbong Marcos sa pagsasagawa ng aerial survey. Anyway, may mga hakbang naman na po pwedeng gawin. Maaari nang makapagpalipad ng mga drones dyan sa area na nakakaranas ng pagbaha para ma-assess yung initial na pinsala at siguro sa mga darating na araw ay isasama pa rin ng Pangulo ang kanyang plano ng pagtungo dyan sa nasabing lugar upang makita ng mismong mata niya yung lawak ng pinsala dito sa mga apektado ng baha dulot ng shearline, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Kaugnay niyan na tuloy-tuloy daw itong pagkikipag-ugnayan sa ngayon ng Department of Social Welfare and Development sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan para sa pagbibigay ng tulong sa mga biktima ng malawakang pagbaha sa Bicol Region, Visayas at maging sa Mindanao. Ang mga naranasang pagbaha nitong mga nakalipas na araw ay dahil na rin sa shearline at northeast monsoon sa ilang bahagi ng bansa. Base po sa inilabas na impormasyon ng Social Marketing Service o itong SMS ng Department of Social Welfare and Development, patuloy daw na nagbibigay ang ahensya ng na kinakailangan pong tulong sa mga pamilya at individual na apektado doon po sa Eastern Visayas o sa Region 8, sa Buanga Peninsula o sa Region 9 at Caraga Region. Itong mga binaha, nakapamahagi na raw itong Department of Social Welfare and Development ng mahigit 3.2 milyon na halaga ng humanitarian assistance sa Region 8, 9 at Caraga Region. Iniulat naman ng Department of Social Welfare and Development Offices sa tatlong rehiyon na mahigit 34,751 families o katumbas yan ng 133,443 individuals ang apektado ng weather disturbance. Sa naturang bilang nasa 12,154 families o 51,386 persons ang nananatili pa rin sa temporary shelter sa 142 evacuation centers na itinayo ng mga local government units sa mga apektadong lugar. Sa ngayon, pumalo na sa 133 na kabahayan sa tatlong rehiyon ang nasira dahil sa naturang pagbaha. Ay naman po kay Field Office 5 Regional Director Norman Laurio, nasa mahigit 17,100 families o 69,042 individuals ang apektado ng pagbaha sa Bicol Region.
Siniguro naman ng mga concerned regional directors na ang kanilang disaster teams ay maayos na nakadeploy sa mga apektadong lokalidad para umalalay sa mga local government units sa pagsagawa ng relief operations para sa kanilang apektadong constituents. Tala dahil na rin sa mga naranasang aberya sa unang araw ng SIM card registration, hiling ngayon ng isang mambabatas na ayusin ng mga mobile network providers ang kanilang sistema. Una nang pinuri ni Kabayan Party List Representative Ron Salo ang publiko sa pagtalima sa Republic Act 11934 o SIM Card Registration Law. Kahapon nang naging epektibo ang implementing rules and regulations ng batas na nag-aatas sa mobile phone users na irehistro ang kanilang mobile phone numbers. Patunay anya ito na handang tumalima mga Pilipino sa batas. Pero dahil na rin sa dami ng mga gustong magparehistro sa registration system portal ng mga telco ay nagkaroon ng aberya. Bunsod nito mapila at nagpaalala si Salo sa mga network provider na ayusin ang kanilang sistema upang maging mas madali para sa publiko na magparehistro. Hindi naman anya dapat mangamba ang mga mobile users na hindi agad makapagparehistro dahil binibigyan ng 180 days o 6 na buwan para makasunod sa batas. Muli namang nanawagan ang Department of Health sa lahat ng mga Pinoy na maging very cautious at magsuot pa rin ng face mask kapag pupunta sa mga matataong lugar ngayong holiday season at maging dito po sa pinakaabangang pagsalubong ng bagong taon. Sinabi po ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, ito ay kahit na niluwagan na ang mga restrictions sa bansa dahil sa COVID-19 o itong coronavirus disease 2019. Malalaman din umano ng Department of Health matapos ang 14 na araw kung mayroong pagsipa sa COVID-19 infections dahil sa mga holiday gatherings. Pero naniniwala naman si Vergere na sakaling tumaas ang kaso ay ng virus, itong nakakamatay na virus ay hindi na ito kagaya ng dati. Ito ay dahil mas handa na raw ang ating mga kababayan at dahil bakunado na ang karamihan sa ating mga kababayan. Maliban dito ay natuto na rin daw ang karamihan sa ating mga Pinoy na sumunod sa mga minimum public health standards. Una nang sinabi ni Private Hospitals Association of the Philippines o PHAPI President Dr. Jose de Grano na posibleng tumaas ang COVID-19 infections dahil na rin sa pagkakadetect ng Omicron sa variant na BF.7 at itong pagtitipon-tipon dahil pa rin sa Pasko at bagong taon. Bombo Entertainment News. Maki-update tayo dito pa rin sa isinagawang parangal gabi dito pa rin sa Metro Manila Film Festival, gabi ng parangal, at alamin natin kung sino-sino itong mga nanalo. May report si Bombo Chill Emprido. Nation, humakot ang pelikulang Deleter ng hindi lang isang award dahil kabilang pa sa 7 Trophy Hall ang movie na naganap sa 48 Metro Manila Film Festival 2022. Ang psychological horror na Deleter ang nag-uwi ng pinakamaraming tropeyo, kabilang na ang Best Picture, Best Director para kay Michael Red at Best Cinematography para kay Ian Guevara. Hindi lang yan dahil nakuha din ng aktres na si Nadine Lustre na bumida sa Deleter ang Best Actress of the Year. Pakinggan natin ang kanyang mensahe bilang pasasalamat sa natanggap na award. Sobrang unreal po sa pakiramdam na nandito yung Team Deleter ngayon kasi hindi po talaga namin in-expect na makakasama yung Deleter sa MMFF. Ito pong award na to, dinededicate ko po to sa pamilya ko, sa mga kaibigan ko na patuloy na sumusuporta sa akin, sa boyfriend ko po si Chris. And of course, sa Viva family ko and sa Team Deleter. Sobrang saya po namin lahat. Hindi po talaga namin in-expect to and masayang-masaya po kaming lahat na
Samantala, ang romance thriller na nananahimik ang gabi ay umani rin ng 5 parangal kabilang ang third Best Picture, Best Actor para kay Ian Veneracion at Best Supporting Actor para kay Mon Confiado. Nanalong second Best Picture naman ang Mama Sapanon Now It Can Be Told na tumanggap naman ng 3 pang parangal kabilang ang Best Screenplay para kay Eric Ramos. Ginanap sa New Frontier Theater sa Quezon City ang 2022 Gabi ng Parangal na may pinakamalaking awarding ceremony para sa MMFF sa loob ng 3 taon sa gitna ng pagluwag ng pandemya. Matatandaan noong 2020 edition ay nagkaroon ng limitasyon sa kapasidad ng sinihan at public activities, kabilang na ang tradisyonal na Parade of Stars at ang gabi ng mga parangal nito dahil pa rin sa pandemya. May temang balik saya ang MMFF 2022 bilang bahagi at para ipakita sa mundo ang pagbabalik sa mga sinihan. At yan muna ang latest update mga kabombo ka Star Nation para sa entertainment news. Ito si Bombo Chilliam Prido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita, nais ngayon ng grupo ng mga magsasaka na silipin ng pamahalaan ang mga nananamantala raw sa post-farm gate hanggang retail price ng sibuyas sa bansa. Tila ginagamit daw kasi ng ilang traders ang mahinang ani ng sibuyas upang bigyang katwiran ang pagsipa ng local farm gate price na siyang sanhi ng sobra-sobrang pagtaas ng presyo nito sa merkado. Sinabi ni Jason Cainglet, itong Executive Director ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, sa ngayon daw kasi ay nasa 450 hanggang 600 pesos itong retail price ng kada kilo ng sibuyas. Sinabi nitong dapat daw ay naglalaro lamang sa 430 hanggang 450 pesos po ang kada kilo ng retail price ng sibuyas, kahit nasa kasagsagan ng peak noon na itong farm gate price ng sibuyas na nasa 370 pesos ang kada kilo. Dagdag pa niya, isinasabay ng mga traders sa pagbebenta ang mga imported at smuggled na sibuyas na hindi pa nakukumpiska ng mga otoridad. Bagamat hindi pa umaalma ang mga magsasaka ng sibuyas, sinabi po ni Cainglet na posibleng nagagamit ang mga ito para magkaroon ng artipisyal na pagtaas sa presyuhan ng sibuyas po sa merkado. Kaya naman apela po ng grupo sa pamahalaan silipin itong nangyayaring pananamantala mula sa post-farm gate hanggang retail stage ng bentahan po ng sibuyas upang maprotektahan ang interes ng mamamayan. Sa dagdag pang balita ay kinatuwa ng mga grupo ng manggagawa sa bagong tax rate na ipapatupad sa susunod na taon. Sinabi ni Jerome Adunis, Secretary General ng Kilusang Mayo 1, na isang positibong hakbang ang pagpapababa ng buwis ng mga manggagawa para yan sa susunod na taon. Gate pa nito na mangilan-ngilan lamang ang makikinabang nito dahil marami pa rin ang minimum wage ang kanilang sahod. Sa taas-anya ng mga bilihin ngayon ay nararapat na bawat manggagawa ay may sahod ng 1,100 pesos kada araw. Patuloy din ang kanilang panawagan na dapat matanggal na ang excise tax at expanded value-added tax. Sa iba pang mga balita, nakapagtala po itong Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITEX ng 190,721 travelers isang araw matapos po ang araw ng Pasko. Ang bilang ay lumampas naman sa 175,000 daily number ng mga pasahero na inaasahang mag-landport para sa naturang holiday season. Ang Parañaque Integrated Terminal Exchange ay nakapagtala ng average na 150 hanggang 160,000 na mga pasahero mula noong Disyembre 17 po yan hanggang ngayon. Sinabi ng tagapagsalita ng Parañaque Integrated Terminal Exchange na si Jason Salvador na ikinagulat ng pamunuan itong tali noong December 26 dahil inaasahan lamang ng terminal ang pagdami ng mga pasahero bago ang araw ng Pasko. Inihayag ni Salvador na tiniyak ng Parañaque Integrated Terminal Exchange ang kaligtasan ng mga pasahero sa kabila ng record number. Ang mayor ng Pasig City may babala sa mga gambling operators. Alamin sa report ni Bombo Juvino Galang.
Binigyan ni Pasig City Mayor Vico Soto ng 1 taong ultimatum ang mga bahay pasugalan sa lungsod na umalis ang mga ito. Kasunod ito sa pagpasa ng lokal na ordinansa na nagbabawal sa lahat ng uri ng pasugalan. Ayon sa alkalde na kabilang ng pinagbabawalan ang online gambling maging ang Philippine Offshore Gaming Operators o mga POGO. Nakasaad sa ordinansa na ang legal ng mga gambling establishment na mayroong aprobadong permits ay maaring i-renew ang kanilang lisensya ng hanggang December 31, 2023. Ang mahuling lalabag ay pagbumultahin ng 5,000 pesos at may kasamang pagkakulong ng 1 taon. Pinipigyan po natin ng bisang pangilalapang ang iba't ibang gaming o gambling establishments, yung mga online gambling establishments, gaya ng e-bingo, e-games, kasama na rin po yung tinatawag na POGO dun sa ordinansa natin. Binibigyan po natin sila ng 1 taon na nanay para mag-wrap up ng kanilang operations sa lungsod ng Pasig. Gusto ko pong ipaliwanag kung bakit natin isinulong yung ordinansa po na ito. Hindi siya actually covered all the gambling, pero ito po yung nakita natin na talagang nakakasama sa ating lipunan. Paano po natin nasabi ito? Malinaw naman po, wag tanong po kayo sa mga, baka meron po dito, Hindi naman natin hinuhusgahan yung mga nagsusugal. Kaya natin gusto nga ipasa natin para mabawasan mga ganitong klaseng mga pangyayari ng pagkakataon. Pero tingnan po ninyo, yung mga pupasok sa mga e-games, e-bingo na yan, meron kayong nakita na pumasok doon, paglabas lumanda yung buhay. At hindi naman tayo basta magpapasara na lang na bukas sarado na kayo. Alam naman natin, nabuhunan din yan. So, makabaho pa rin yung polisiya natin. Bibigyan natin sila ng huling pagkakataon para mag-renew ngayong Enero. Pero meron na pong pulabilya yung business permit nila na nila mag-wrap up for cessation of operations na po sila sa dulo ng taong 2022. Hindi rin ikinailan ng alkalde na nagkakaroon ng padulas ang ilang mga gambling operators para lamang sa operasyon sa kanilang lungsod. But for the longest time, itong mga regimes, ibingo na ito, it has been a symbol of corruption in our city. Na lagi natin nababalitaan, hindi sila makalapit sa akin ng diretsyo para matalok ng puno kasi alam naman nila yung stand ko dyan. Pero baka nagagamit ng mga, baka may bulsyan. Hindi ko alam ngayon, na ginagamit yung pangalan po. Kung nasabi bibigyan kayo ng permit. Pero kailangan mag-abot kayo ng gato, paglalagay kayo per year. After napalitaan nga po natin, na meron silang budget taon-taon. Na para daw sa mga opisalis natin. Kaya ayaw po natin na gano'n. Kung ang expectation natin sa rank and file na, ang expectation natin sa mga kawanin natin sa gobyerno, zero corruption. Dapat ang inyong mga pinuno ay maging leaders by example. Dapat kami yung unang zero yung natatanggap sa mga lagayan at korupsyon. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita, kampante naman po ang Department of Health na hindi magdudulot ng panganib sa bansa ang natuklasang Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 Omicron variant. Bagong variant po yan. Sinabi ng Department of Health na hindi na rin daw dapat ikaalarma ng ating mga kababayan ng Omicron sa variant na BF.7 dito sa Pilipinas. Pero dapat daw ito rin ang maging rason para manatiling alerto ang mga Pinoy. Sinabi po ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere itong BF.7 na ikinokonsiderang sublineage ng Omicron subvariant BA.5 ay nagpapakitang mas transmissible at mas immune evasive base na rin sa mga ebidensya. Pero sa kabila nito, wala pa rin naman daw umarong ebidensya na magsasabing nakakapag
cause po ng severe at critical infections sa naturang variant. Ipinunto po ni Vergere na ang coronavirus ay mananatili na at magkakaroon pa ito ng maraming mutation. Kaya naman dapat daw ay ipagpatuloy ng publiko itong pagpapabakuna at sumunod pa rin sa minimum public health standards. Sa ngayon, mayroon ng 4 na kaso ng Omicron sa variant na naitala na ito pong BF.7 na detect po yan dito sa Pilipinas. Sa kabila nito, sinabi po ni Vergere na hindi na raw magpapatupad ang bansa ng anumang generalized lockdown dahil pa rin sa itong naturang variant. Samantala naman, mahigpit na ipagbabawal sa lungsod ng Caloocan ang paggamit ng firecrackers sa bagong taon. Pero ayon kay Mayor Dale Gonzalo Along Malapitan, pwede naman ang firecrackers pero doon lamang sa mga aprobadong designated community fireworks display zone o area sa bawat barangay. Nais daw kasi ni Malapitan na salubugin ng kanyang nasasakupan ang ligtas at mapayapang bagong taon. Dahil dito hinikayat ni Malapitan ang kanyang mga constituent na gumamit na lamang ng ibang uri ng pampaingay tulad ng torotot at iba pang instrumento. Ito ay bilang pagsunod na rin sa Executive Order No. 032-22 na nagbibigay ng direktiba sa barangay chairman na pumili at mag-designate ng fireworks display zone o area sa kanilang nasasakupan. Inatasa rin daw nila ang Caloocan City Police Station, Caloocan Bureau of Fire Protection, Caloocan Disaster Risk Reduction Management Office at ang Caloocan City Health Department na mahigpit na ipatupad ang mga panuntunan sa ilalim ng nabanggit na executive order. Sinabi naman ng alkalde na dapat ay magsumite ang mga barangay officials na mga requirements para yan sa designated community fireworks area o zone sa Office of the City Administrator 3 araw bago ang bagong taon. Una rito napatupad na rin ang mahigpit na pagbabawal sa paggamit ng paputok ang Quezon City, Navotas at ang Valenzuela. Samantala po, pinayuhan ng publiko o pinayuhan po ng Department of Health o DOH ang publiko na mag-isolate kapag nakakaranas ng sintomas ng influenza-like illnesses dito sa bansa. Sinabi po ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na hindi raw dapat magpakampante ang ating mga kababayan lalo na tumaas ng 45% itong kaso ng naturang impeksyon ngayong taon kumpara po yan noong nakaraang taon. Sa datos ng Department of Health, nasa 114,278 itong influenza-like illnesses mula Enero 1 hanggang Disyembre 3 ngayong taon. Nasa 29% po dito yung kaso na katumbas ng 32,778 cases ay may edad na 1 hanggang 4 na taong gulang. Kaya naman kapag nakakaranas daw ng fever, itong flu at ubo ay mas maiging mag-isolate na lang muna para hindi mahawaan ang ibang tao. Binigyang din ni Vergere na mas maigi umanong maging ligtas dahil halos kapareho po itong sintomas ng naturang virus dito pa rin sa sintomas ng Coronavirus Disease 2019 o COVID-19. Ang Department of Health nagbigay ng assessment kaugnay sa katatapos lang na pagdiriwang ng Kapaskuhan sa bansa. Ang kagawaran kumpiyansa rin na kapag lumobo ang kaso ng COVID-19 dahil sa kabilaang party nitong Pasko, mas equipped na ang bansa. May pag-uulat si Bombo J.C. Calvez. Kabila ang mga party, kantahan, salo-salo at bigay ng mga regalo ang karaniwang ganap tuwing bisperas at araw ng Pasko sa Pilipinas. Kaya naman nagbigay ng assessment ang kagawaran ng kalusugan sa publiko kung ang mga Pinoy ba ay sumunod sa minimum public health standard ng ahensya. Sa payag ni Department of Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere sa mga Pilipino nitong bisperas at Pasko, ay very cautious daw ang publiko sa pagdiriwang ng Kapaskuhan. Aniya, nakasuot daw ng face mask sa mga tao sa malls at maging sa simbahan noong simbang gabi kahit na voluntaryo na lamang ang pagsusuot ng face mask sa bansa. Pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Department of Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere. Unang-una, yung napansin natin, yes, mas marami ngayong parties, reunions, gatherings. But one of the things that we have observed that our citizens are very cautious, no? Nakita natin kahit doon sa masisikip na mall, nakamask yung mga tao.
nakita natin during times of simbang gabi, nakamask yung mga tao kahit optional na lang or voluntary na ang wearing ng mask. Now, as to the effect of these Christmas holidays or these reunions and parties, we will know after 14 days kung meron tayong magiging pagtaas ng mga kaso. Pero one thing that I can tell all of you would be, if ever tataas ang kaso, I think it's not going to be the same as what we've had before. Because as I've said, ngayon, mas better equipped tayo. Ang ating bansa, ang ating mga kababayan, bakunado tayo, mataas ang bakunahan, marami sa atin ay sumusunod talaga pa rin sa ating minimum public health standards. So comparing it to before, I don't think na magkakaroon tayo ng mas mataas na mga kaso compared to what we've had before during the time na wala pa tayong bakuna dito sa ating bansa. Kumpiyansa rin naman ng Department of Health na kung sakaling lumobo umano ang kaso ng COVID-19, mas handa raw ang bansa sa pagharap nito at hindi na katulad noong mga nakaraang taon. Ngunit wala pang 14 na araw kung tumaas ba ang kaso ng COVID sa bansa. Naglabas ng datos ang ahensya na bumaba ang kaso ng COVID-19 nitong Kapaskuhan sa kabila ng pagbabalik ng mga parties at pagtitipon pagkatapos ng 2 taon na pagkakakulong sa pandemya. Mula Disyembre 19 hanggang 25, kinumpirma ng mga laboratory test ang average na 813 COVID-19 na kaso araw-araw na 25% na mas mababa kaysa sa 1,082 na average na kaso na natukoy araw-araw noong nakaraang linggo. Noong Disyembre 26, mayroon na lamang na 15,937 na aktibong kaso kumpara noong nakaraang linggo na mayroong 17,593. Sa mga aktibong kaso na ito, humigit kumulang 23% o 3,775 ang na-admit sa mga ospital habang iba naman ay nagpapagaling sa bahay. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Abangan po mamaya itong Philippine Coast Guard o PCG naka-alerto matapos madagdagan pa itong bilang ng mga nawawala sa Bicol Region. Dulot pa rin ng samanang panahon yung mga pagbaha po dyan. At itong international news po, sa ating international news, mahigit 50 katao na po itong nasawi habang maraming flights pa rin itong kanselado dahil sa winter storm sa Estados Unidos. At sa atin pong sports balita, itong mga football fans doon sa Argentina, aba po, nagpapatato ng kanilang mga paboritong manlalaro dito pa rin sa katatapos na FIFA World Cup 2022. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Todo panawagan naman ngayon ang mga otoridad sa mga bibili ng paputok na bumili lamang po ng tama para sa pagsalubong ng bagong taon. Sinabi po ni Bukawi, Bulacan Fire Senior Inspector Allen Genavia na kapag nakabili na ay ilagay ang mga ito sa lugar na hindi nababasa at hindi rin sa mainit. Kung maliit daw ang bahay ay huwag marami ang bilhin na parabang nag-hoarding. Kahapon po nagsama-sama ang mga tauhan ng Bureau of Fire Protection of BFP, itong Philippine National Police o PNP, maging ang Department of Trade and Industry o DTI at lokal na pamahalaan ng Bukawi para busisiin ang mga tindahan ng paputok. Partikular po na binusisi kung sumusunod ang mga tindahan sa requirements at inaalam kung mayroong mga smoke alarm at fire extinguisher ang mga ito. Nagsagawa rin ng inspeksyon ng mga otoridad sa bubong ng mga establishmento kung mayroon itong mga leak.
Nagbigay din ng payo ang Bureau of Fire Protection at Philippine National Police para makaiwas sa aksidente at makaiwas po sa sunog ngayong papalapit na itong bagong taon. Sa mga gagamit daw ng paputok, siguraduhin na binasa ng mabuti at sundin ang instructions sa pagsindi. Todo rin ang paalala ng mga otoridad na huwag hayaan ang mga bata o itong nakainom ng alak na magsisindi ng paputok. Pinayuhan din po ni Major Isabelo Mondehar ng Bukawi Police na huwag mag-eksperimento po itong publiko sa paputok gaya po ng paghalo ng pulbura. Sa pagsisindihan ng paputok, mas maigi raw na maglagay ng timba na may lamang tubig. Pero mas maigi na lamang daw na lumahok na lamang ang publiko sa mga community fireworks display para maiwasan ang anumang disgrasya. Sa pinakahuling datos po ng Department of Health, pumaro na po sa 25 ang kaso ng mga nasugatan dahil pa rin sa paputok mula Disyembre 26. Mas mataas na po ito ng 14% kumpara sa 22 na kaso ng paputok sa parehong period po noong 2021. Masayang ibinalita ni Manila Economic and Cultural Office Chairman Silvestre Bello III na ang dagdag na sahod ng mga manggagawang Pinoy sa Taiwan. Sinabi ni Bello na mga factory workers ang nabigyan ng panibagong dagdag na sahod. Mula kasi sa dating 44,945 ay magiging 46,992 na ito kada buwan. Nauna nang nabigyan ng salary increase ang mga caregiver at household service workers sa Taiwan na mayroong hanggang 38,000 pesos bilang minimum wage. Nagkakaroon anya ng magandang pagtrato ng mga manggagawang Pinoy sa Taiwan dahil wala anyang natanggap si Bello ng anumang reklamo mula sa kanila. Samantala po, naniniwala naman si Quezon City 3rd District Representative Reynante Arrogancia na mabilis na ungusad po sa Senado itong panukalang Medical Reserve Corps Bill. Si Arrogancia ay isa po sa mga may akda ng House Bill 6518 o itong Health Emergency Auxiliary Reinforcement Team Act na bersyon ng Kamara. Anya mayroong 10 panukalang batas sa Senado patungkol pa rin sa Medical Reserve Corps. Kaya't kumpiyansa ito na mapagtitibay ito ng mapagtitibay ito sa mataas na kapulungan at magiging ganap na batas sa 2023. Layunin ng naturang panukalang batas na bumuo ng Medical Reserve Team na maaring pulungin at pag-isahin ng pamahalaan tuwing panahon ng emergency na mapapasailalim po sa Department of Health. Kabibilangan ito ng medical expert, mga scientists, licensed medical practitioner, kasama na rito itong mga nagretiro, itong miyembro ng Reserve Force ng Armed Forces of the Philippines sa medical service at non-medical volunteer na may kasanayan po sa health emergencies. Gayon din ang mga medical students na nakakompleto na po ng unang 4 na taon sa medical course, mga nagtapos ng medisina at mga registered nurses. Ang presyo ng sibuyas umabot na sa 500 pesos kada kilo. Ilang tindera ng sibuyas umalma at may panawagan sa gobyerno. May pag-uulat si Bombo Victor Liantino. Bombo Gerald, Bombo Jane, nanawagan ngayon ang ilang tindera ng sibuyas sa pamahalaan. Bunsod pa rin ang patuloy na pagtaas ng presyo nito sa merkado. Umakyat na kasi sa 500 pesos kada kilo ang presyo ng sibuyas ngayong araw at mas mataas ito noong nakaraang linggo na umabot lamang sa 480 pesos per kilo. Isa rin sa mga itinuturong dahilan ng Department of Agriculture ay ang kakulangan ng supply nito dulot ng nagdaang bagyong Paeng noong Oktubre at pagtaas ng demand ngayong holiday season. Hindi naman naniniwala sa paliwanag ng Department of Agriculture si Charmaine Ubas at baka daw itinatago ang mga sibuyas para magkulang ang supply at tumaas ang presyo. Aniya, kakatiting na lang ang kanyang kinikita sa sibuyas na kanyang ibinibenta. Marami daw sa kanyang mga customer ang pinipili na lang na wag gumamit ng sibuyas sa kanilang pagluluto. Ay naman kay Arlene Padilla, hindi pa man daw hinihiwa ang sibuyas ay talagang mapapaluha ka sa presyo. Paliwanag pa nito na mataas ang kuha nila sa kanilang supplier kaya naman wala siyang magawa kundi magtaas rin. Narito ang magkasunurang tinig ni Charmaine Ubas at Arlene Padilla.
Mataas yung puhunan kaya nagkakaroon tayo ng pagtaas din ng pagbenta eh. Depende po kasi sa supplier na kinukunan ng sibuyas. Kasi sabi-sabi nila na-hold. Pero napakamahal eh. Mahabol siya sa labuyo eh. Yung labuyo naging 400 na yung sibuyas naging 500 naman. Bali sa amin kasi sa pwesto namin, ngayon lang siya tumaas kasi kahapon lang 4.8. Tumaas siya ng 20. Pero yung pagpasok po ng December, nasa 4.60 na siya eh. Oo, kasi yan sa pagluluto ng Pilipino, diba? Hindi sapat ang bawang lang sa ulam natin, diba? Kulang ang lasa pag walang sibuyas. Oo, pero pag naman, sakto lang. Kasi di naman tayo taas talaga na sobra. Kasi siyempre may mga mamamayan tayo na sapat lang yung kinikita nila, tatawad sila. Pagbibigyan natin. Sana tignan yung stock ng mga gulay natin kasi kahit kangkong tumaas na din eh. Ang hirap na magpresyo kasi kawawa rin yung mga maliliit yung kinikita, tumaas yung sahod pero tumaas din lahat ng bilihin natin, 'di ba? Pero yung may imported, mura mga sibuyas eh, parang nakikipaglaban sa local tsaka sa imported. Dapat nga 'di ba ang local mas mura. Pero sana check nila yung mga humahawak na mga stock room na yan, diba? Yung ganun. Kasi sila yung kokontrol eh. Diba? Tayo namibili lang, tapos nagbebenta, tapos yung mga mamamayan, kawawa. Oo, sobrang taas. Di katulad dati na magkano lang, 100 lang dati. Ngayon, 500 na yung yung kilo niya. Yung iba, hindi na nabili ng sibuyas, bawang na lang. Sabi nila, wag na lang daw maglagay ng sibuyas. Kahit yung dati, spaghetti, yung hindi na sila naglalagay kasi nga mas bawang yung mas mura. Hindi talaga makakabawi kasi sobrang taas. Sobrang taas. Kahit saan ka pumunta ng tindahan, mataas talaga yung sibuyas. Halos, triple. Kasi magkano lang to dati. Ngayon, 500 na. Dati, 100. 100, tapos lang ng 150, ganun. Pero ngayon, 500 plus. Minsan nga, 600 pa. Hindi ko rin alam. Wala akong, kung bakit tumaas yung presyo ng Sa sibuyas, ganyan na lang talagang sa sibuyas. Pero sa ibang items naman, meron naman. Siguro, kasi imposible naman na tataas yung sibuyas kung walang ganun na baka merong ganun nga ng tatago. Malalaman natin yan basta susunod na araw. Ang masasabi ko lang, sana yung mga bilihin babaan naman po kasi mahirap naman tayong tao, hindi naman tayo mayaman. Katulad nito, titinda lang tayo sa nangangamuhan lang din. Lalo ngayon Pasko, tapos ang taas ng mga bilihin, tipid. At yan nga ang naging pahayag ni Shermaine Ubas at Arlene Padilla sa panayam ng Bombo Radio. Una rito ay pinaiimbestigahan na ni Senator Amy Marcos na may hawak sa Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga lokal na pulang sibuyas sa merkado. Sa inihaing Senate Resolution number 350 ng Senadora ay sinabi nito na kailangan matukoy na sa lalong madaling panahon ang walang humpay na pagtaas ng presyo ng pulang sibuyas sa merkado. Nabanggit din ng Senadora ang Administrative Circular number 09 na inilabas ng Department of Agriculture na nagtatakda ng suggested retail price para sa pulang sibuyas sa 170 pesos kada kilo sa Metro Manila. Aniya, patuloy pa rin ang pagtaas ito sa kabila ng pagpataw ng gobyerno ng price cap kaya't kailangan bigyan ito ng agarang aksyon. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victorientino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ang Philippine Coast Guard naman nakaalerto matapos madagdagan pa ang bilang ng missing persons sa Bicol dulot ng sama ng panahon. May pag-uulat naman ang Bombo Radio, Ligaspi. Inalerto na ang mga Coast Guard station sa Bicol matapos madagdagan pa ang bilang ng mga individual na nawawala dahil sa nararanasang sama ng panahon. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Office of Civil Defense Bicol spokesperson Grimilnas, umabot na sa 12 ang kabuang bilang ng mga individual na idineklarang missing. Sa naturang bilang, 10 dito ay mga mangingisda kung saan 7 ang mula sa bayan ng Virac at Viga sa Catanduanes na matagal ng pinaghahanap, habang 2 sa Vinsons, Camarines Norte at 1 sa lungsod ng Tabaco sa Albaya. Mula naman sa Balatan, Camarines Sur ang isang individual na nawawala habang lumalangoy sa isang beach resort ng lugar at gayon din ang sinapit ng isang individual sa Santa Magdalena, Sorsogon. Sinasabing posibleng natangay ang mga ito ng malaking alon sa malalim na bahagi ng dagat at hindi na nagawa pang makaahon. Inamin din ni NAS na hindi pa makapagsagawa ng search, rescue at retrieval operations sa karagatan dahil sa mga pag-ulan at malalaking alon. Subalit nakikipag-ugnayan na rin ang tanggapan sa Philippine Air Force
Force para sa pagsasagawa ng aerial survey sa layuning matagpuan na ang mga nawawalang individual. Alert na rin po ang lahat ng Philippine Coast Guard Station sa Kabikulan na if ever po meron po silang makitang body or may ma-rescue, we're still hoping na baka may mga alive pa po. Samantala, 2 na ang natagpuan sa 9 na mangingisdang nawawala sa lalawigan ng Catanduanes kung saan parehong bangkay na nang makita sa Rapu-Rapu Albay at Matnog, Sorsogon. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Beverly Barajas, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo. Samantala, yung isa sa 8 maswerteng nakaligtas sa insidente ng pagkalunod dun sa Pangasinan, ang Philippine National Police po ito, emosyonal na nagkwento ng kanilang karanasan sa Bombo Radio at itong kapatid ng nakaligtas sa kanila ay hindi pa rin natatagpuan. May update ang Bombo Radio Dagupan. Patuloy pa rin ang isinasagawang paghanap sa katawan ng 38 anyos sa lalaking nawawala matapos nitong malunod mula sa pagliligtas sa mga batang kaanak niya sa bayan ng Binmalay dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon sa panayam kay Alfred Soriano, kapatid ng nawawalang biktima, nasa kalagitnaan sila ng selebrasyon ng ika-65 karawan ng kanilang lola. Nang maisipan nilang magtampisaw sa dagat, ngunit hindi naman nila inaasahan na mapapalayo sa kanila ang mga bata. Rumispondi ang kuya ni Alfred, ngunit hindi nito kinaya ang lakas ng hampas ng alon, kung kaya't siya naman ang natanga at kasalukuyan pa rin pinaghanap. Hindi na napigilan ng kapatid ng nawawalang biktima na maging emosyonal nang kanyang ibahagi ang buong kaganapan sa nangyaring insidente. Nakapanayam din ng Bombo Radyo Dagupan ang ama ng biktima at sinabing mabigat ang kanyang damdamin sa nangyaring, ngunit hindi niya kayang umalis sa lugar kung saan naganap ang insidente hanggat hindi nahahanap ang anak. Isinugod naman sa ospital ang nanay at ang tito ng biktima matapos mahimatay dahil sa labis na pighati. Naplano namin na mag-coffee sana dito yan. Magtampisaw lang ng kahit saglit. And hindi naman namin alam na ganun pala yung mangyayari. During that time, hindi namin alam kung paano gagawin. Yung kasama namin na dalawa, hindi para marunong lumangoy. And medyo napalayo na sila dun na part ng konti. And nung tawagin na sila nung dalawang bata na kasama namin, sila din yung natangay ng alon. Nandito kami sa Pangpang. Nung nag-ask sila ng help sa amin, agad-agad tumakbo din yung kuya ko para tumulong. Yun nga lang, hindi na nakalapit si kuya kasi tinangay na siya ng alon. Dahil dun, sabi niya sa amin, ligtas na kayo. Pero yung kuya namin na sumisigaw sa amin na tulong, hindi na namin nakuha. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Justin Fantanilla Rosete naguulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent #1 sa buong lalawigan ng Pangasinan, Basta Radyo, Bombo! Si Interior Secretary Benjamin Abalos ipinag-utos sa pulisya na puksain ang lahat na uri ng kriminalidad at wagasan ng mga pagpatay sa Negros Oriental. May maliking anunsyo pa umano sila sa susunod na taon sa buwan ng Enero. May detalye ang Star FM Cebu. Confidential kaya hindi na idinitalye pa ni Department of the Interior and Local Government or DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. ang anunsyo na nakatakda nilang gawin sa susunod na linggo na may kinalaman sa war on drugs, pero inihahanda na umano ang lahat ng kinakailangan. Ito ang inilabas na mensahe ng kalihim sa kanyang pagbisita sa Negros Oriental at Cebu nitong Martes kasama si Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Nagbigay ng mahigpit na utos si Abalos sa pulisya na puksain ang iligal na droga, isabong, lahat ng uri ng kriminalidad at wakasan ang mga pagpatay sa Negros Oriental. Gayunpaman, dapat pang pahalagahan ang buhay ng isang tao sa paglaban ng mga ito. Samantalang umaasa ang opisyal na gawin ng mga pulisya dito ang kanilang mga trabaho, lalo na sa paglaban sa iligal na droga at hinikayat na manatiling tapat sa kanilang tungkulin. Make sure that you promise this to me and to the people of Negros na wala nang mamamatay pa because of criminality in the province of Negros. Life is so precious, mas ikano kasamayan, ipakulong natin, mabulok siya sa kulungan. Because what is important is we have laws to follow. We have structures to follow. Andyan ang piskal, andyan ang buwes, andyan ang police. These are the pillars of justice. No one should take the law into their own hands. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo!
Samantala, yung pulis na pumatay sa kanyang asawa doon sa Cebu, nagbigay na po ng pahayag. By report naman ang Bombo Radio Cebu. Sinampahan na ng kaso ng pulisya sa lungsod ng Naga kahapon, Martes, Desyembre 27, ang isang pulis na bumaril sa kanyang gurong asawa sa harap ng kanilang 8 taong gulang na anak na babae sa loob ng Women's and Children Protection Desk ng Naga Police Station noong linggo, Desyembre 25. Kasong parricide ang isinampa kay Police Staff Sergeant Fernando Mata bukod pa sa administrative proceedings na isasagawa ng Regional Internal Affairs Service of Central Visayas o REAS 7 laban sa kanya. Ayon pa kay Lieutenant Colonel Mark Jaftar Sukalit, ang Deputy Provincial Director for Operations ng Cebu Police Provincial Office o CPPO, na isinailalim si Mata sa liquor test at drug test matapos ang insidente at lumabas sa resulta na siya ay positibo sa alak, habang ang drug test nito ay hindi pa nailalabas. Dagdag pa ni Sukalit, tulad ng ibang mga kaso, dapat sundin ang due process sa kasong administratibo laban kay Mata. Sumailalim sa ballistic examination ang service firearm ni Mata matapos makuha ng mga pulis. Dagdag pa ni Sukalit na ikinalulungkot umano ng suspect ang insidente at idinagdag na nadala siya ng kanyang emosyon at hindi nalutas ang problema nilang mag-asawa. Ating pakinggan si Lieutenant Colonel Mark Jaftar Sukalit. Yung latest update po, kaso sa Naga, ma-file ang kaso parricide against ato police. And we have information received na based sa pag-request nato sa liquor test, nagpastig ang suspect, meaning to say nakainom siya at that time may incident. As a matter of fact, he already requested a drug test kahapon, then nag-drug test siya. We are waiting sa resulta, then we will give you feedback. Of course, like in any other incident, due process. Ating napakinggan si Lieutenant Colonel Mark Jaftar Sukalit, ang Deputy Director for Operations ng CPPO. Dahil sa pangyayaring ito, hinimok ni Sukalit ang lahat ng tauhan ng pulisya sa lalawigan ng Cebu na kausapin ang kanilang kaibigan kapag may malaking problema at huwag magdesisyon batay sa galit dahil magdudulot ito ng hindi magandang resulta. Live mula dito sa lungsod ng Cebu, Bombo Charmy Balingan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nasa halos 5,000 flights ang nakansila habang mahigit 3,000 naman ang naantala dahil sa nararanasang winter storm. 60% naman na kanselang flights ay mula sa Southwest Airlines na aabot sa 2,500 flights ang naantala. Dahil dito ay marami mga pasahero ang minabuting manatili sa mga paliparan. Nabahala na rin ang US Department of Transportation dahil sa dami ng mga flights na nakansila at tinitingnan nila kung pananagutin ang mga airline companies. Gumagawa na rin ng paraan si US President Joe Biden para matiyak na managot ang mga airline companies. Aabot naman sa 52 katao na ang nasawi dahil sa winter storm sa buong Amerika. Nabalot naman ang mahigit 50 pulgada ng yellow ang Buffalo at ang New York. Bombo Sports News. Hindi pa rin daw humuhupa sa Argentina itong mainit nilang pagkampiyon ngayong taon sa FIFA World Cup 2022. Bukod sa may mga kasiyahan ay pilahan pa rin itong mga fans na nagpapalagay po ng tattoo. Karamihan ng mga Argentinian ay nagpapatato ng larawan po ng kanilang football star na si Lionel Messi. Bukod niya kay Messi ay pinapatato nila ang trophy ng FIFA, gayon din ang mukha ng goalkeeper na si Emiliano Martinez na siyang naging susi sa pagkapanalo po nila kontra sa defending champion of France. Pag-uritang tinalo ng Argentina ang France sa pamamagitan ng penalty shootout dahil sa makailang beses na nagtabla ang kanilang laro pagkatapos po ng 90 minutes regulation. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po ng piso kontra dolyar, ang isang US dollar ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines katumbas ng 55 pesos at 90 centavos. Para sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar katumbas 7 pesos at 8 centavos, ang Singaporean dollar 41 pesos at 1 centavos, Saudi Arabian rial 14 pesos at 69 centavos, habang ang euro 58 pesos at 80 centavos.
The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala dahil sa kinharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Darito Horacio, Imperator. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Mga kabombo at ka-Star Nation, 4 na araw na lang bago ang araw ng bagong taon. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center, Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! O Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Apat. Basta Radio Bombo! Apat na gidla mga banwa kadlaw ang nabilin antes ang tuig 2023. Philippine Standard Time, matras minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa bagabang alagad sang palatunturan Bombo Haray Big Time adlaw sang Miyerkules petsa 28 sa bulan sang Disyembre sa bangtig 2022. Katapusan nga adlaw sang Miyerkules sa katapusan naman nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga maginakaupod ang nyawalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita asalasan Wave Media nga takna sa mga aga sa pagtalakaya sa nga dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa ruwasang pungsod sa mga balita sa bataga sa ginampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita nga ato na sa nga pagkatutukan na diri sa aton nga palatuntunan. Subong nga maulat no nga ato na sa nga panahon na bangod bayaran sa nga low pressure area nga nagapekto sa pila ka bahin sa nga Visayas, sa Palawan, kaga subong man Mindanao.
Wala man sang posibilidad ngayon siya ang mangin mabaskog ang bagyo. However, wala ginadula sa ngaton nga State Weather Bureau ang possibility nga ini siya ang mangin tropical depression. Kabaya pang Mayo lang ang panahon no sa pagsugatan naton sa tuig 2023 kaya lain na gid maglagaw-lagaw kabalang mamala ang palibot. Sa mga balita lokal, ato na sa nga pagaybalon na karon na kon kaangaya sang presyo sa mga bilog nga prutas nagasakaman ang presyo sa baboy nga ginabaligya sa mga merkado publiko diri sa aton sa may syudad sa Bacolod samtang nga nagahilapit ang bagong tuig. Kaya sa lechon na gani ang demand higher samtang nga naghulat kita sang pagsulod sang New Year samta or sa baylo nga ini siya ang madamo nagabakal sa pagselebrar sang Pasko. I-check nato na karon sa report ni Bombo Carla May Defensor. Sa mga balita nasyonal, pati ka na boged sa mga Pilipino nga nakasugata sang aberya kahapon kadungan sang unang adlaw sang pagparehistro sang SIM card bangod man nga daw kabudlay gid magasulod ay banda sini kagahon na parang nagtry na sa namahapon sa namagabi way gyapon nakaparehistro. Amo na siling sang National Telecommunications Commission ang mga telco nagahingyo sang dugang allowance. At least bisan na paano masiguro nila nga technically stable ang sistema kaga makaparehistro ang tanan ng mga subscribers. Kay man hindi lamang siniya Globe Telecom Smart kundi ang dito ang nag-eksperyensya man sang mga glitches. Silingan diri sang dito Telecommunity Corporation ang ilang mga subscribers nga nagparehistro kahapon masobra sa 200,000 sa si Smart naman naka-encounter sang kadamo gid ang mga SIM card registrants kauna o kadungan sang unang adlaw sang SIM card registration. Ini matapos nga naga-take effect ang layi nga naga-require sa aton nga mga Pilipino nga magparehistro or iparehistro nato ang aton nga SIM card. Mayara pa kita siyang 179 no? Kaadlaw para nga magparehistro sa aton nga mga SIM card. Mayara sang reklamo ang pila ka mga kotoran nato na kahapon nga may mga telco nga nag-require sang dugang requirement. O nagbutang sila sang dugang requirement nga wala man dara sa SIM Card Registration Act. Kung sa diin, kinahanglan mo pang nga mag-submitter sang selfie nimo bala with your ID and i-submit nimo sa ila dara sa may website o kung sa ilang mobile app. Pero wala man siya nakabutang sa layi nga nag-require sa aton nga magparehistro sa aton nga SIM card. Ini bala ang ginapahanugutan lang. Kung ang gina-require sang layi, masumiter lang kita sang photocopy or litrato sa aton nga valid ID, kinahanglan bala or pwede lang nga maka-require ang mga telco nga masubmit pa kita magluwas sa photo sang imong ID, masubmit ka pagid sang selfie photo with your valid ID. Istorya na nato na karon ang galigalidad sa Nabanwa with Attorney Jomax Ortiz kaya katagman na dra sa implementing rules and regulations nga inya may mga safety nets naman mo. So nga abing nga mag-try ka pa na dra nga magparehistro nga hindi man lang na ikaw. Nga pwede man lang ang imo ID amo lang na ang i-submit na nimo. It's either mga ID nga ginisyo sa gobyerno or ang aton sa nga national ID that is enough na gid. Sa iban pang mga balita national, parayon subong ang relief operations sa Department of Social Welfare and Development sa mga lugar sa Visayas kag Mindanao nga apektado sa sining pagbaha. Sa report sa National Disaster Risk Reduction Management Council, nagadangat na sa 17 ang numero sa mga nagkalamatay bangod sa sining pagbaha halin pa sang adlaw sang Pasko.
Samtang mga ospital sa gobyerno yan subong sa Code White para sa sining gidalauman ng pagdamo pa sa numero sa mga napilasan bangod sa paggasindi sa palupok. Ang Department of Health naka-record sa 5 kadugang pang mga napilasan bangod sa firecrackers. That is why nga total subong from 20 nagadangatan na sa 25. Dahil sa mga ginikanan na maning panawagan natin, mo naging pagbabayaan ng inyong mga kabataan na kay ina siya base bala makita na lang ninyo dira pilason na sila kay nalukpan sa mga firecrackers sa binakala nila sa Tiangge. Sa balita international, US President Joe Biden magdesisyon sa tion sang holiday kung siya ang magapadalaga na liwat bilang presidente sa eleksyon sa Amerika nga patigayonon sa tuig 2024. Sega, iban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Philippine Standard Time at 10 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 saga. Pagkabalik kata, kumusta ang inyong eksperyensya sa sining pagtringuha kahapon nga makaparehistro sa inyong mga SIM card santo sa ginamando sang layi nga ginapirmahan ni President Bongbong Marcos. Kagaini siya ang nag-require sa aton santo there is implementing rules and regulations nga kita magaparehistro sa aton nga SIM card sa sulod sang 180 kadlaw umalin Desyembre 27. Kung hindi kaya makaparehistro, ina siya ang ma-deactivate makaligad ang 180 kadlaw o kon 6 kabulan. However, sa nangadlaw sa implementasyon sa SIM card registration law, may mga reklamo diri mga kotorantang di man sila makasulod ang system sa mga giant telecommunication companies ang down kahapon and mayra man sang mga nagpalabot nga mayara pa sang telco nga nag-require nga dapat masubmit ka pa sang selfie photo with your ID nga wala man ina sa provision o kon sa implementing rules and regulations sang SIM card registration law. Isoryanta sa pagbalik sang Bombo Hanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini mga na ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans, ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos ng pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburn. 2 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga.
Pabalik na sa aton sa nga pagpangalaga diri sa palatunturan Bomoharay Big Time. Nagapangayo ang Department of Information and Communications Technology sang pasensya kag paghangop sang mga Pilipino para sa pagparehistro sa aton sa nga SIM card nga nagasugod na kahapon santo sa layi nga ginapirmahan ni President Bongbong Marcos sang bulan sang Oktubre. Sa unang adlaw sang SIM card registration na banwa, kadamo o kon natanan nga mga telco naka-report sa mga glitches o kon mga difficulties, mga problema kag amo maning hingyo sang mga subscribers nga kon na pwede mapa-improve pagid ang portal, ang website sang Globe Telecom, sang Smart and then sang dito Telecommunity. Kay ang iban pila ka oras ang hulatan nila pero hindi sila makasulod sa sining portal sang mga telecommunication companies. Aman nga siyempre kung ikaw subscriber, disappointed kagid sa sining mga difficulties sa pagparehistro. Si Globe ang nagsugod sang registration site nila Tuesday alas 7 sang aga. Pero pagkahapon, why na nagagana ang frequently asked questions on the SIM registration sang nasambit ang telco. Si Smart naman ang down ng ang ila registration portal for less than 20 minutes. Kay silingan nila mga nakita dito nga mga minor issues nga kinahanglan na pa nila i-fix. Si Dito Telecommunity ang nakainkwentro man nakasugat man sa pila ka mga kabudlayan pero at least masobra sa 200,000 ka mga subscribers nila ang nakaparehistro kahapon. O dami na do kata si Dito, fewer mas jutay ang ilang subscribers kung kumparar nimo sa kaya Globe kag Smart. Si Department of Information and Communications Technology ang nagpahayag nga test period gid man ini subong. Ang una nga duha ka semana sang SIM card registration kay kinahanglan pa nga i-assess sa mga telecommunication companies ang mga butang nga kinahanglan nila i-improve para nga more efficient na ang pagparehistro. Dati suway nga sila nagapanawagan sa publiko bago pa man ang ining nasambit ang proseso kag ginahingyo lang gid ang kooperasyon naton nga mga Pilipino i-report ang mga problema, mga glitches o kan mga technical issues nga na-eksperyensya samtang nga nagaparehistro. Iban lang galing ka dre nagpalabot man sang concern nga nga may mga telco nga ma-require pa ya sang selfie nimo. Selfie ikaw upod ang imong ID para masiguro nga ikaw nga nag-enter sa mga information. At ang isimeter ni mga ID is the same or pareho nga persona. Pagaling kati wala man din siya nakabutang nga dra sa layi, kaya nakabutang sa layi nga magparehistro kita full name, address, sex, your present or your official or permanent address, and then your ID. Why na siya nakabutang nga dara nga masumeter pa ikaw sang selfie para na sa mga magparehistro kabala sa pag-ibig or sa SSS, kinahanglan may selfie ka pa. Why na iya dara sa My SIM Card Registration Act. Yara sa piya kalinya sa atin ni Jamax Ortiz, attorney live kita sa Bomba Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga, sir. Good morning, Bombo Erlin. Sa aton dira maupod nga tagpalamati mayong aga. Sir, anong legality kung may mga telco nga mag-require pa ya sang requirements nga gwa sa nakabutang diri sa implementing rules and regulations sang SIM Card Registration Act? O gamay malang ini siguro nga technicality, no? Ang iba niya hindi mag-require pero ang telco ya ma-require sila. Kung tanawon mo gid ang aton nga IRR o kung ang implementing rules and regulations nga nag-implementar sini kay bag-o lang ini mo, no, kag ma-take effect ni siya sang kapon nga adlaw ang IRR kag ang telco ya mapa-selfie ka pa, no. I think hindi naman na siguro necessary kung tanawon mo gid nga abi ang iba niya hindi na mag-require, ikaw ya ma-require kagid. What is the use nga mapa-selfie ka pa? So I think this is a big question
for telco to require the subscribers nga magpa-selfie ka pa. The ID presentation is enough already. Kag wala man da nakabutang sa aton IRR nga dapat ma-selfie ka pa. So I think nga we should limit kung ano lang ang provision sang IRR, dapat amula na ang sundon sang telco. Di kung hindi ka magpa-selfie dira na mabalaan siguro kung di kayo magpa-selfie, madayon ang imo nga pag-register o kung hindi. Correct. But what is important is nga with or without selfie, dapat ma-register ka na because that is the requirement of the law. And Bumberlin, as a backgrounder, no, kay damo issues ini sang SIM card registration law. So far, why pa man ko nahibalaan nga somebody file a petition before the Supreme Court questioning the constitutionality ining SIM card registration law. Why pa man? During the time of Duterte, ini siya gani, in fact, ginveto ini ni President Digong. However, under the present dispensation or administration of President Bongbong Marcos, nakapasar ini. Kay ang tuyo sini Bumberlin nga matawag naton nga makontrata nabla ang krimen, ang scamming, ang cybercrime. Ang iban wala makibalo nga ang ginfile nga mga kaso, especially under sa ginatawag nga cybercrime law, no, anti-cybercrime law, pwerte kadamo more than 10,000 ang pending subong nga ara subong sa NBI, ara sa prosecutor's office nga ginpang-file. Tungod nga ang scamming subong, especially sa Intoanay, padala ka kwarta, so nagdaog ka kuno sa ma-receive mo practically every day. Mabatong ka nga nagdaog ka sa raffle, sa luto, o sa iban pa so mapadala ka man kwarta. That's why, amo ini nga mga krimen Bumberlin nga gusto tani stop sini sang bag-o naton nga layi. As a matter of fact, for the information of everybody, in the whole world, kita na lang Bumberlin ang nabilin nga wala sang ginatawag mandatory SIM card registration. Ang pungsod Philippines kag ang Israel mula na wala. No, ang iban democratic countries may ara na ina mandatory, Norway, Germany, France, for example, Australia, may mandatory SIM card nga registration there. So right now, as of 2021 or 2022, there are now 157 countries na nagapa-implementar sini. Kita na lang nabilin. Just like ang divorce bala, ang divorce Bumberlin, kita lang kang Vatican, wala sang divorce law. So, I think ang ginatanaw sang aton nga mga legislators, especially ang author sini, no, nga si Grispo, kag si Wayne Gatchalian, nga once and for all, i-adoptar ni naton kay ang iban gani nga mga advanced countries may ara na sang mandatory SIM card registration. Of course, ang iban dira nga mga grupo like kay Drilon kag iban pa, ginabalance man nila ang right to privacy kag ang right sang tao nga dapat maproteksyonan sa mga krimen, sa mga scamming, sa anti cyberspace nga mga krimen dira. Kag imagineon mo kung hindi mo ni siya maparehistro, biktima kung kisa kita. I myself is a victim sa ginatawag nga pahugay, victim sang iban pagidira nga scam, no? Pero kung ma-identify mo kung sino ang nagpadala na sa imo, at least matrace nimo using sang assistance sang aton gobyerno. However, on the other hand, ang sa negative side naman sini kay ang imo nga privacy makuan sini may surveillance ang aton gobyerno, especially ang mga utod naton nga sa mga kabukiran gaaway against the government. With that, may ginatawag mas surveillance. Bumberlin, para pagid sa ibalo sang tanan, no, nga ang may SIM card Bumberlin, kundi aton population is 110 million. No? According sa record sa NTC, Bumberlin, ang SIM card subong is over 120. 120 kwan. Perte ka lapaw pa sa aton population kay iba nagaduble dira sang SIM card. Correct. No? That is why nga I do not know really ang pros and cons ni dire. Depende na sa imo argumento. But the fact alone nga there are now more than 157 countries in the world nga may SIM card, nga may mandatory SIM card na registration
it follows therefore nga because with the advancements ng aton nga technology, we should also follow sang sina nga trend. That is why ay kung ano man ang tuyo sang aton nga mga legislators, whether this is good or bad, whether this violates the Bill of Rights, let it be. When somebody now, a petitioner questions the constitutionality of this law, then they should raise it before the Supreme Court for the Supreme Court to hear. Kundi nang mas mayo, dapat pala mandatory aton SIM card na registrasyon o kung hindi. In the meantime, Berlin, kung mo naga-epekto ng aton layi, kag may IRR na kitang ginatabag, we should follow the law, Berlin. Okay. Dari kita sir sa may privacy kaya mo nang isagya sa mga concern na sang pila sa aton. Awan na nga nag-angala sila kung ma-require pa yung mga telco sang selfie, sang imo photo, kay ang argumento, enough naman ang pag-submit mo sang imo ID to prove your identity. Galing ba Berlin, no? Ina siya ang pros and cons naman aton tanawon. I think kung tanawon mo IRR, hindi naman necessary magpa-selfie ka. Why nga magpa-selfie ka pa? Para ano? Kay gwa isa na Berlin, nag-stricto na gid kayo because ang iban nga aton nga mga kauturan, especially ang nag-aaway against the government, ang mga amigo naton ng mga NPS ang iba naton nga kontra sa gobyerno, magpa-selfie ka pa, na-identify mo na lawas mo Berlin. So in short, nagsobra ka na sa requirements ng aton IRR. Kuntani, ang importante lang nga we are following the letters of the law nga mapa-restro ka lang using your ID. Not nga magpa-selfie ka pa. Kaya kung magpa-selfie ka Berlin, kung bali fugitive ka from justice, abe, o ang mga amigo naton sa kabukiran dira, mapakita agad sang imo guya. So I think Berlin daw medyo mabulubugat na ini, and the implementation of the law will be difficult already because natam-an naka-stricto nga mapaselfie ka pa. It is enough nga dapat iparehistro lang Berlin ang imo ID. So let it be, tanawon ta sini kung anong reaksyon sa aton nga publiko Berlin. Kay sir, dapat ang mga layi nga ginapasar sa aton sa Kongreso ganda gipirmado sa aton nga presidente ang ginaamligan sina dapat sir kita nga katawhan. Yes, so that is why nagsobra na ini siya. Kung tanawon mo gani, may violation na ini sa Bill of Rights naton, Article 3 of our Constitution, nga ang imo nga privacy na daw nag-encroach ng aton government sa sini nga punto. As a matter of fact, during the time of Ramos, bisan ng ID, ang national ID gani, way na nakalusot sa Supreme Court mo. Kaya gindeclare na ang unconstitutional. Here comes Mr. Digong Duterte. Actually, antes pa niya kay Bongbong Marcos, kay balukagin permahan ini ni Bongbong Marcos sa October 20, no? Correct. Ining atuig 2022. Pero before that, napasarman ini sa aton Congress kag veto galing iya ni President Digong. Pero sa subong niya nakalusot na siya. Kag kung mo nakalusot na siya, kag wala man sang petition before the Supreme Court, in the meantime, no one is above the law, regardless kung ano imo status sa aton nga gobyerno, sa kabuhi mo, magranong kapigado, just the same maparehistro ka magyapon. So we go to the spirit of the law ng tuyo sini is once and for all nga madula na ini mga scammers, madula na ini ang mga intoanay nga pastada, ining pang-insulto using sang bisan pagani ara na ang anti-cybercrime law. Why gyapon matap na? Why? Because wala sang mandatory nga registrasyon sang aton nga SIM card. That is why nga mangita ka lang SIM card birahon mo dani, insultan mo isa ka tawo, i-label mo siya, iyawan kasi na sang trace. Di halos kita tanan biktima sina Berlin. Because there are people really nga ang utok ya mga demonyo kag just to destroy somebody, ubrahan na nila sang ginatawag fake news using sang unregistered na SIM card. And that is now the spirit of the law as to why gindihon ini sang aton nga mga kongresista ka mga senadores sa tuyo nga once and for all, hindi taman ni totally prevent ang krimen, but at least to a certain degree, maybe 80%, 90%,
at least ma-deter na naton ang komisyon sa kasubong sini. Oo. Buberlin, practically as a lawyer, halos siguro mabatian mo kada semana gid may kliyente kay no magadto attorney baw Ginpahong. gin libel naman ko sining tunto niyo Oo. ambala niya ko kuno nga magago ko o amo ni. That is why ina nagakatabo because ang gingamit sina nga SIM card wala makarehistro. Pero kung nakarehistro ina, medyo matahap na to ang isa ka tawo nga mag-label sa isa ka tawo magamit sang scamming ginatawag kay tungod nga nakarehistro na ma-identify mo na kung sino ina ang nagpadala sa imo sang mensahe nga hindi mayo, Bumberlin. Oo, Sir Subong, ang concern lang nga diri is paano abi masiguro nga ang person nga nagbutang dira sa mga information nga magparehistro anang tawo nga ara sa ID is the same person. So amo na guro Actually- kinahanglan sila ang iban sang selfie although why na siya sa provision sang SIM Card Registration Act. Actually, Bumberlin, hindi tawagin man ni ma-perfecto initially ini nga lagi, no? May ara gin man niya siyempre makalusot. Pero kung istriktohon man, after a while, maybe sa first year, ara pa na sa gyapon, hindi man siya totally dulaon. Just like mga balkaabi druga. Can you eliminate drugs? The answer is no. So long as there are policemen, so long as there are men in government nga sa gyapon nga interest ang katuntuan sina, hindi man sa gyapon matap na Bumberlin. Oo. So there is no such thing as perfecto gin nga layi. Bisan ano mo na nga pasal sang druga, ang druga ram na gyapon. But ini sa SIM card, just like sa SIM card, may malusot gina kay siyempre mangita sila pamaagi to circumvent the law. Pero at least ang mga honorable people o mga responsible Filipinos siya, nagkabalo sila na kung makaparehistro sila, hindi na nila magamit. Oo. It's a matter of pag-control sang aton nga sang smart, sang globe dira sa pagbaligyan ay Bumberlin nga if they only adhere to the law, sa letters of the law, stricto ang pag-isyuhan ay sang SIM card, then with that, at least nabuin-buinan ang problema ta kag ang wala sang layi Bumberlin nga perfecto mo. Oo. May ara na siya nga diferensya. In the same way, nga kung tanawon mo gid, daw nagagwa nga ang ini ang bag-o nato nga layi, nagabayular sang aton nga Bill of Rights, ang aton nga konstitusyon. Because where in the world, abi, nga ang imo, do you think why mahak gani kita nga why pa ini nga mga layi? Oo. How much more? Kung nakarehistro ng imo nga SIM card, balaan na iya sang aton nga mga in government, kung lagson kanila, very easy for them to trace you. Kung mag-surveillance ang aton gobyerno, tanan nga mga amo ni nga mga tawo nya panglagson tani ang mga critics of the government nya are mabalaan to kay kung magtawag ka lang when you speak against the government immediately may baluan nila kung sino nga tawo. Tapos ang pag-surveillance sa ila. With that, it appears nga it violates already the Bill of Rights. Incidentally, it's a question of balancing the rights of the people against the government's also right to maybe once and for all deter the commission of these crimes like the libel, ang scamming, ang iban pa gid Bumberlin using our SIM card, Bumberlin. Oo. Ano subong sir ang gina-expect nimo sa gobyerno to improve sang amon nga sistema because sobra 100 million ang mga Pilipino, masobra padara ang number sang SIM card santo sa record. Kaya mo pala ni gani, hundreds of thousands pala nga mga nagparehistro kahapon, down na ang system, attorney. Ang sa una, Bumberlin, ang iban nga pinagusto na kuha sang SIM card, it's because nga they were using this SIM card para mag-committer sang krimen. Precisely, ang spirit or the rationality of the law is that na dapat once and for all, i-limit mo na lang ang imo SIM card. Maybe, okay, SIM card gas na lang sa duha ha? O tatlo imong tatlo lang. Pero nga sila magkuha kapulo because you will be using the excess nga pito for the commission of some crimes, at least malimit na siya Bumberlin. No? That's why, as I've been saying before, nga there is no such thing as perfect law. As a matter of fact, when we implemented the COVID law, ining pa-injection, we're take a strong sang, it was an uphill battle
to convince people nga magpa-injection ka na for bali religious reasons. Ang iba hindi pa magpati ang hindi dapat may iban nga reliyon hindi gani magpa-injection niya sa COVID, no? That's why sa Primero Bomberlin medyo mabulubog at ginman ini ipa-implementar. But after a while, kung nakaintindi ng pumuluyo, niya mayo man lang gali sini. Hindi na lang ni pagpadayunon. In the meantime, Bomberlin, if there is somebody who questions that law, kag nagapati siya, there is already a violation of the Bill of Rights under the Constitution and therefore that law is unconstitutional, let it be. Let them file a case before the Supreme Court, petition the Supreme Court questioning the legality of the law for naga-infringe na sa imo nga diretso under the Bill of Rights. So, in the meantime, Bomberlin, kung wala pa man sang petition, kag wala pa man makadeklara ang Korte Suprema kung ini nga layi in unconstitutional o kung hindi, ipa-implementar gina sang aton gobyerno, Bomberlin. Kag yesterday, nag-start na ang aton nga registrasyon, kag tanawon ta. Only time can tell kung ini nga law maayo o kung hindi, Bomberlin. Sa mga subscribers, sir, nga nagareklamo, nga gina-require pa sila sang selfie, pwedeng hindi lang yan ay sila magparehistro until nga ma-realize na sang telco nga ni nga nag-require sang selfie nga hindi man gali kinahanglanon ang amo na nga picture. Yes, hindi na dapat mag-selfie pa. Sobra naman yung telco ni nga gasugod pa lang pabudlayan gid ang mga tao. Imbis tani nga pahapuson, you invite them. How can you invite them nga how can you encourage them? Kasi ang primero pa lang mapaselfie ka na yan. So I think something is wrong with that policy subong sang telco nga mapaselfie ka na. I for one is opposing that move by telco, Bomberlin. Okay. Attorney Jamax Ortiz, salamat good sir sa time ni mo diri sa Bamaradyo Bacolod. Sa liwat mayong aga, advance Happy New Year, sir. Salamat gid Bomberlin kag sa tanan, Happy New Year. Madamang nga salamat kay Attorney Jamax Ortiz nga nagpanindugan nga dapat sundon lang gid sa mga telco kung ano ang nakabutang sa implementing rules and regulations sang layi nga nag-require sa aton nga magparehistro sang SIM card sa sulod sang 180 dias. Sila sa ka-viewer nato na dire, good morning Bomberlin, nagpa-register ko kahapon dito. Ang SIM ko ga-require gid sila selfie. Na amo ning telco nga ginatubod nato na bala nga nag-require sang selfie, ma-selfie ikaw nga nagaparehistro, ipakita mo man dira ang imo nga ID. Kagi ka man nang magparehistro ka mo online bala sa SSS, iparehistro mo mo bank account, ma-submit ka na dira sang selfie nimo upod ang imo ID and your ATM card nga dapat clear. So amo man ang ginahimo subong sang isa ka telco nga gina-require ang ilang mga subscriber nga dapat magluwas sa imo nga ID langged nga copy sina picture, ma-submit ka pa sang selfie with your ID nga wala naman nakabutang sa implementing rules and regulations sang SIM Card Registration Act. Again, magparehistro sang SIM card, ang individual users mag-provide lamang sang full name, date of birth, gender, address, valid government picture ID or similar documents. Ang mga valid ID ginalagyan sang passport, Philippine Identification Card or our national ID, Social Security System ID, your driver's license, police clearance, NBI clearance, your voter's ID, or senior citizen's card. Sa mga business users naman, ibutang nang nila dara ang business name, business address, and full name sang authorized nga signatory. Sa mga turista, kinahanglan nila nga magpresentar sang passport, proof of address in the Philippines, and a return ticket sa imo nga pungsod. So amo lang gid na, why naga-require diri nga mayara ka pa ID kaibot sa imo nga selfie with your ID, kundi nga picturean mo ang imo nga ID basta klaro lang amo na ang i-submit nimo kung ikaw ang magparehistro. So ang question nga may mga telco nga nagalapaw pa ya. Nagalagpas. Lapaw pa ang ilang nga mga requirements kung ano ang ginamando sa ngaton nga kasuguan.
Tayang concern na diri halin pa man sa panugod ang privacy naton mas ma-intrude pagid bala, no? Ang aton nga privacy kung may mga telco nga naga-require sang selfie photo with your ID. Kung sa bagay, kung ikaw dara subscriber, hindi mo pa gusto wala bang submit sang imong selfie photo, pwede nyo gid na mapaiway. Since 180 días man ang tion bala para sa aton nga magparehistro, basi kung makarealisar man ang mga telco nga hindi ini siya gali required. Wala ini siya nalakip sa mga requirements santo sa implementing rules and regulations of the law nga ang i-require pa nila. Because ang pag-submit naton sang aton valid ID is bastante na. Kung sa bagay, sino gadabi na draya tawo yung matingguha kagidya nga iparehistro mo nga mo nga number sa ngalan sa lain niya nga tawo. Nga mangita kag ito sang ID niya to, it's a depiki-on mo na dra ko na no, kawaton mo tong ID niya, ipertege na pangingabot mo yan sa iya, but anong point? Anong punto sina? Nga maparehistro ang lain nga tawo sa lain nga information, submitting sang lain man ya nga ngalan abi kag lain man ya nga litrato. So, kung selfie is not required by the law, then hindi siya requirement. Kaya nga ang iban nga mga telco, wala man niya nag-require sang selfie, may mga telco nga nag-require. Anong problema? So kung ano, because ang naman nga layi, mayroon sang implementing rules and regulations. Amo nang basihan kung ikaw ang ahensya based ang gobyerno nga ginatulinan sang layi nga magpatuman sina. So, kung ano ang nakabutang sa kasuguan, amula na ang pangasundon nga butangan mo paginabi sang dugang nga mga requirement. Although subong kay wala pa man sa mga nag-question before the Supreme Court of the legality and the constitutionality of the SIM card registration law, dasig ba lang siya ginaprobahan sa nga ton sining mga mamalidha banwa. Kung sa bagay, why man gid sang problema. Kung why ka man maginahimo nga malain, why ka man sang dapat nga kangawan. Because kadamo gid subong sa mga nagapadala sa aton sang mensahe, ambot kung paano na nila nakuha ang aton nga mga contact number. Kita nyo ng mga kagahon, balabi mo kung ano gid ka importante ang nabaton mo nga mensahe. Gali kay mga nagatanyag sang trabaho, ma-join ka sa muni, sa I'm sure kadamo na sa inyo, darang mga nagamati, subong nakabaton sila Kung kaysa gani may ngalan yung nagid na bumokim. Erlin I.B. siling niya. Gina-inganyo ka sa VIP, chuchuchu, damo sang mga naisari nga mga mensahe ang ginapadala. Sang sini mga numero, nga matingala kagid bala paano nila nakuha ang aton contact number. Patingalan tayo nagid gani. Sigurado gid sila sa inong ginapadalaan nila mo. Ma-apply ka sa ila full-time nga trabaho, amo ning imo sweldo, i-click mo nga amo ning link. Dason lain-lain Iba na way ko nabi ginabasa kay gina-delete ko dahil gina-block ang number. May mga baraha, mga bulang, kung mga dano, pa mga ginatanyag nila bladera. Diba tingala, kagin paano nila nakuha ang aton nga numero. Kagkaramo man sa mga nagapang into sa isig nila kapareho, padalaan ka dira mensahe, naga-congratulate sa imo, nga nagdaog ka sa mo nga raffle, nagdaog ka sa sang amo nga amount nga dapat nimo iproseso, di kung ikaw medyo inosente ka man, why ka na'y nanumdum ko naman nag-intra ko sa raffle o kung wala,
Karamo sa mga naintuan na sila nga kadako na sang amount sang kwarta nga napadala nila sa tawo nga nagpadala sang mensahe. So at least bisan paano, ma-deter ang ini mga nagagamit sang SIM card para nga maghimo sang krimen. Kaysa to sa record, mas madamo ang numero sang SIM card nga nabakal sa mga telecommunication companies. Kung ikumparar sa aton nga total population, paano man abi magka-SIM card ang mga lapsag? Ang mga nagaedad sang isubong mga high school, mga number naman sila eh. Butang tabi sa 110 million ka mga Pilipino, buhinan mo dira bisan pilaning population abi sang mga kabataan o butang mo abi bisan magtupong lang ang aton number of population sa number sang SIM card nga nabakal sa mga telco. Kati iban gid man may SIM card sila sa among nga telco, tatlong telco, tatlo man ang ila cellphone, tatlo man ang SIM card nila. Kaya man iban mga cellphone, duha ang pwede mo mabutang eh. So change mo lang na dira nung gamiton nimo sa amo na nga pag-text mo. At least medyo justifiable na kung halos tupong ang number sang SIM card nga na purchase from telco nga active subong ang subscription sa number sa aton nga population. Kaling iban may nga ginagamit nila mo no, mga sa school lang sila dabla. So wala uso mga text-mate no, bombo Kimi. Makala siya sang SIM mang sasko. Pag natapos sa gani nagbadi na lagwa na haboy na dayon ang SIM. So there's a warning to those sa mga kotoranta nga mga tunto bala. Mga tunto, mga nagapanginto sa isig ka pareho using sang SIM card or nagagamit sang number sang SIM card nga na para nga maghimo sang krimen. But we are hoping subong sa aton the Department of Information and Communications Technology again and the National Privacy Commission halungan gid ang aton sa mga information because ang naman sa nga layid dapat nga nagaprotect sang aton nga mga kinamatarong nga mga tawo. Kita nga mga Pilipino sang nga mayara na dira may mabaligya na naman hindi bala safe subong gadan so sperte katanda alam gingadan ka mga Pilipino eh. Creative, maalam. Bisan na mga tama nagika-secure nga mga data sus kada mo gyapon nagatingwa nga manghack mo. Sudlon nila bala ang system and kawaton nila dira ang mga digital information. Sa mo malang na ang ginalikawan ta. And sa mga telco, sundon lang nila kung anong provision sang sining na sambit nga layi. Although, ma-question mo man kung kaisa, ano ang safety net? Kung wala sang selfie nga iga-require, kahit tuod, kung kaisa, makangawa ka man, ano ang kasiguraduhan nga ining information and the ID presented is iyagid man sang tawo nga enter, naga-key in dira sang amo nga mga information. However, the law says masubmit lang kita sang aton nga ID. Tay sa iba na dara damo na sa mga nakaparehistro no, alin kapon. Iba niya daw ay gidya nakasulod. Iba niya siling nila ulat-ulaton kun na namang tahawa-tahawa. Kung sa bagay 6 months sa maning parang parehistro ta mo. Pero kung makaparehistro ka ta temprano, mas mayo gid. 4 minutos sa Banwa na bilin nantay sang alas 9 sa pagabalikan naton report na ni Bombo Carla Defensor diri sa Bombo Hanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini
ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos ng pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-an na nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karong nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog? Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang na naman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi ka ang isang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby!
masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod Saga. Pabalik na sa aton sa pagpangalaga diri sa Balatontoran, Bomboharay, big time. Nagsaka na ang presyo sang karne sang baboy nga para sa liempo bala. Pila kadlawan ta sa aton sa pagsugata sa year 2023. Pero ang normal lang ganing karne sang baboy, pero nabi ato na sining isinigang or adobohon. Amo man lang gyapon ang presyo wala na. Kaya tikon na sa bagay kung meron ka mga okasyon ang liempo daw kadamo gid man na sang nagabakal no. Kumusta na to na dira sa Maya Burgos sa public market with Bombo Carl Almeida Fansor. Bombo Carl, come in. Yes, Bombo Arlene. Live kita dito sa buong sa Burgos Public Market. Bombo Arlene. Okay, go ahead. Bombo Arlene. Bombo Arlene. Sige, continue. Bombo Arlene. Okay. Yes, Bombo Arlene. Live kita dito sa buong sa Burgos sa public market. Kaya subong nga aga at karon naman ako ang presyohanay sang baboy diri Bombo Arlene. So sa ato sa informasyon nagsaka ang presyohanay sang baboy, especially ang liempo Bombo Arlene subong holiday season no kasi sa kadaan ang ginagamit at ang ato sa iban ng mga kauturan sa iba naton mga utod nga kumbaga dako na gid para sa ila ang lelesonon. So liempo ang ila sila ginagamit sa ila sila pag luto o kung ginahanda nila sa ila sila sa kalsa ka mga lamesa Bombo Arlene. So, Abin magid bala kon pangpulutan no, Bombo Carl? Oo, kanami sa Bombo Arlene. Usually, lechon kawali. So, ang ginahimo, spare cut lang, no? Ang ini na mga liempo. Kagati, iba niya, ang mga buyon, ginabala. Angay sang ginalechon. Bombo Arlene. So, muna instead sa lechon. Malechon kawali. Muna do, lechon man yapon. Amo, gid. Sakto, gid na Bombo Arlene. So, that's why nga, ang liempo ko. Na hindi pa sumod. So, subong amo na ang nagtaas na presyo. Pero sa mga pork chop, ibang sa na mga parts sa lawas ng baboy, so 280 ang per kilo. Pero ang liempo, ito ang muginiya ang mahal. Kaya tungod ka damo ang nagpamita ko kayo. Parang isa kita dari kagandor sa baboy. Bombo Arlene. Ma'am, good morning. Sino kaya ito sa ngalan? Si Bauting. Bauting. Bauting lang Bauting. Si Ma'am Bauting. So, kamusta sa mga presyo? Ang gani nga nagmahal-mahal tubong, kahit nagsaka man ang baboy. Ang pork chop is 280. Berry, isang buyon, 320. Ang karne is 14. Dalagaon, 300. So, ang pinakamahal ko ang Lempo, Oo. 320, Okay. Ma'am, ano lang kamo? Kaya ang ginalantaw, kaya manukot si Subuyin. Pero, ano mo, ang sukon? Hindi pa mo. Okay, pero subong daw mo, isa pa kita iya. Oo. Kamu giniya ka na. Kamu giniya, Lempo. Ang espesyal, Sa ulo, yan. Hindi kita nito dahil. Bombo Carl. Depende, may araman nga baka na, may araman nga hindi. Bombo Arlene. Sig closer, Abi, closer. Bombo Arlene, Oo. Para mag-improve aton audio bala. Yes. So, subong, Bombo Arlene liempo, tag 3 to 150. So, dinali na mga live yung mga na-order. Wala na pala kabalo kung din sa mga figure man. So, kamusta mo sa Medyo nubo. Oo. Kumbaga, lang, nabuhay.
Mga backyard. Kasi matuparan mo na lang si ma'am. Ay, medyo ang backyard, sigurado. Ang tigiri, mahal. Kung backyard, sigurado, ang tigiri, mahal dito. Hindi ko baga, ang tigiri, dire ni tanan-tanan sa kuha. Ang iban, nakuha sa tigiri, ang iban wala. Sa pisada na lang. Pisada, magambay ka pisada, ano yun naman? Makuha sa kapital ka ng ano na lang, limpyo na. Kiloon kag mabayad. Yung limpyo lang, liampo lang pa, ano siya, liampo. Hindi, bilog yung nga baboy. So, Bomo Carl. Ara. Ara, Oo. pero liampo. Bilog nid na kababoy, ginakuan. May ara na kompleto, may liempo, may pork chop, tanan-tanan na. Mga estimated sila naman ako. May ara mga 11,000, depende sa kinelo. Ang baboy. Kung mga pilati Kasi ang bayran na ito sa pisada, ito 16. 60 per kilo? Oo. Kumahal siya. Kung bargain, Oo. Bobo Carl, ang presyo sang liempo nagligad pila. sila ang presyo na isang liampo na Nagligad, pwede pa kakabakal. So, 80, subok na. 320 na. Oo, so, kung bargain sa muna, pare-parehas ang presyo. Ay, Oo. Ayan. Sa mga pork chop, amo masaya ko. Pwede o. Sa ibang pagiging Hindi na maklanay nga party ang pork. Kung bargain, so muna, no? So, kung Okay. Saan doon na siya nagsugod, Bomo Carl? Nagsabi nagsugod ang taas ang liam. Ang inilang mo by November lang. Ang fiscal na December ng taas. Ang fiscal yan before mag-November 1. Okay. So, last week siguro sa October, Bomborly nagtaas sa gid ang pagkaalay sa liam ko. Pag-asa mag-December ng possibility by December 30. Dahil mataas pag wala lang ko kabalo. Dahil by January lang ko na hindi man. Wala na galapaw. Para basta steady lang na siya. Kay January, gataas ang baboy kay no. Gataas na. So, Bomborly, Oo. Mga pila pa ko na madugang. mga pila pa din ang mga by January. O nila. 20 pesos or 10 pesos. Every year, ginayon na taas. Oo, every year may araman ganubo, may araman gataas. Depende sa presyo ng baboy. Tigit mama, so Bomborly, Sige. Lapit-lapit gawa, Bomo Carl. yes, Oo. sabi po, hindi medyo bulgutay sa atmosphere. Okay. Sige, hatis meron sang giyang nga talo sa mga kauturan ng pangalyam po subong is 3 20. Pero kung ang gining normal lang ya nga gamitan is 2.80. Sa mga concept of ang presyo hanay sa per kilo diri sa baboy. So, Okay. isang kung di ini natin napakuha ang po po kung di yung ginakuha ang mga baboy. Ay, ito po, kaya rin ako niya, supply ang supply ng baboy. Okay. Sige. Bomo Carl, okay, hindi na yung kakaintindi abi sa imo. Bomo Carl, salamat, Ged. Yes, po po, medyo, ginangat. Gikan diri sa po,
Sa Burgos Public Market ini si Bumbo Carla may para sa pambasang radyo ng Pilipinas. Kusista tapal na po sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo. Maraming salamat kay Bombo Carla Maya Defensora, direktadora sa Maya Burgos sa Public Market. Kanami na gid no sang weta section sa bong sang Burgos sa Public Market. Lain man ang section na bidra for fish and then para sa meat. Although hindi pa man gid tanan dira ang ginagamit. So, at least na-repair ang ato na sa mga merkado diri sa syudad. So, abiso nato na sa mga kotora nata, maniwanduwang gid kamo budget ako na magbakala sa liampo, kaya nagasaka. Kung sa bagay, damo gimanabi mo no, ang nagabakala bala kay it's either sugbahon mo na siya, or pampulutan na bala, so sa pwerte ka na may isang imnanay. Importante lang ganyan anang in moderation lang. So, sinadya niya sa pagsugatan naton sa bagong tuig, ang importante unahon na tagid ang ato ng safety. Vianti atras sa minutos sa nakaligad sa atak ng alas 9 sa aga, magabalik ang paratuntunan Bombohanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation.
Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi. 12 minutos sa nakaligad sa tanang alas 9 saga. Pabalik na sa aton sa pagpangalagad rin sa Paratontoran Bomoharay Big Time. Pati arin na ho, happy ginagila sa nga New Year. Kaya pila na to na ka mga entry senders magabato na sa nga premyo subong nga aga. Matapos nga nagadaog ka sa daily draw sang 1-2 panalo part 21 na promo ng Bombo Radio and the Star FM. I-check ka nato na sa studio B with Bombo Dennis Rubica. Bombo Dennis, come in. Yes, Bombo Arlene, live ka din sa Studio B para naman sa aton sining paghatag sang grasya o regalo. Kasiyahan sa aton sa naman ka Autoders Negros nga nakabaton sang premyo no after kagapon kon kagabi ni sa no last winner ta kapon December 27 no sa aton ni Wato Panalo Part 21 promo direct pa niyo from Banwa sang Pulupandan no? Si Nanay Pakita Guanzon sang Barangay Zone 2 Pulupandan Negros Occidental ya sining purchase is Nescafe ay ginawag sa kagabi ni bumupons na mga 8:35 kagabi. Nanay Pakita, good morning. Morning. Kumusta na si nanay? Ayaw man, alam mo na, purong na maglakat. Pila ng edad? 87. 87? Kabata pa. Dugay pa mag 100 years old, no? Lawig pa na. Ari premium mo, Nanay Pakita, oh. Balde, gonod sang grocery, kag, ano na Kwarta ba? Terrible. Do, solbar na ni ang pang New Year? Oo. Okay. Di ka naghulog entry mo na ipakita? Ginabayaran ko ng bata, mahulog sa bago. Ginawa sugo mo hulog sa bago? Okay. Dati sa bagay, no? Sulit man no? Kaya nagdaog ka. First time mo ni Sawong nagdaog? Since week 1? Hindi lang niya pero sa una, aring paper mini. Okay. Pero subong one to panalo, first mo pa na eh. Okay. Tari na premium mo, abi. Ay, duwa kamot mahulog ni Krono. Limada ni kapaned, na nga paned. 100. Ika-2. 200. Ika-3. 300. Ika-4. 400. Ika-5. 500 pesos. Thank you, Lord. Salamat. Sabaton din man ko ng premium ko. Ginapang suhol ko sa ila magsulat. Mabudlay na magsulat kay nanay? Hindi man magsulat Okay. hinay na. Sige lang Magina, no? Tanong na 500 pesos. Gana ko ni sa kuan niyo sa New Year. Ang mayari pa ibuklan pa nakot. Abo, terribly solved na, no? Pilak bilog apon nanay Pakita. Damo ikay siyang bilog bata ko. Pilak bilog apon mo din na misep? Hindi na. Damo. Manila to. Anong obra ni nanay Pakita sa una? Volantira. Gaga volante. Tisubong why na? Ano pa din man dagdag pa sa lakyan ta. Okay, sige. Pasalamatin nila aming mga
tagpalamat tita or mga tupad balay mo te biteras labi interest wato panalo. Amo dira bala nga mga kaingod ko, mga sister ko, total wala pa man ta legion kaya na magtipon man bala kamo sang inyo ginapangapida o kung ano man na kita nando nga ara sa bubot tabla nga ginada kanta permi kag ipadala man ninyo do diri ari gid dayon nga ulat ko kwarta pisan-pisan lang nimo kay ako gani nga daw gakuyog-kuyog kita nila ga pamudjot ko na kisa ka Tungo ka pa purchase. oo kag tinduan gina Okay, no? Ano ka, serve ka sa church? Okay. Okay, Timayo, good, no? Sige, no? Sara na imo premyo, kompleto na na, imong grocery, kag 500 pesos. No? Sino pasalamatan ta sa grasya mo na baton subong? ang FM at bumbo radio ang bumbo niya number 1 ganiya ganiyang ginadagaan ko permi pila ko limang daog sa una ito ka balde na pa ako di sa una gito lang ang pulat ng mga balde Terrible, no? Te damo na magali grasya na baton mas bumbo. mo na nga maskin mag-ano alin sa aga ang radyo sa ginamdigda ko tugan ako andar amo ginaya si way ko gigis sa ibang stasyon niya. Damaging salamat sa Star FM at Bumbo Radio. Sige, salamat, Gid. Nanay, Pakita Guanson sa Barangay Zone 2, Banwasang Pulapan. Sa batang bumbaril nato ni katatlo winner kapon, December 27, nga nag-claim na sa mong siya premyo, direct from Banwasang Pulupandan. So, direkta din sa Studio B, ini si Bumbo Dennis Rubica para sa pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bumbo! Bumbo! Maraming salamat kay Bomo Dennis Rubica. Magpadangan tayo sa nga winner sa Daily Draw sang 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bomba Radio and the Star FM. Speaking sa nga tayo sa nga promo, atensyon sa mga nagulog sa entries para sa ato ng promo diri sa 1-2 Panalo Part 21 promo. Yari na nga tayo sa unang tagdaog subong adlaw sang Miyerkules. 1, 2, narito na ang isa sa mga daily winners. Sa oras nga 34 minutos sa nakaligad sa tanang alas 9 sa aga, yari nga tanong sa daily draw winner para sa bongang adlaw sa Miyerkules. Naggamit sa Nescafe bilang proof of purchase. Taga Purok, Somil 1, Barangay Bata, Bacolod City. Purok Somel 1, Barangay Bata, Bacolod City. Congratulations, Romeo Lumagbas. Romeo Lumagbas ang Purok Somel 1, Barangay Bata, Bacolod City. Ikaw ang ato sa nga winner, alas 9:34 subong nga aga. Mereka sa nga tubtob alas 3:34 karon sa hapon sa pag-claim sa mga premyo diri sa studio sang Bomba Radio. Magadala lang sa nga duwa ka valid identification card. Ipa-photocopy mo na nga dan pero dalon mo gidiri ang original nga valid ID. Romeo Lumagbas, sang Purok Somil 1, Barangay Bata, Bacolod City. Ikaw ang aton nga winner, subong nga aga. Congratulations! Towards the nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, and Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and Happy New Year. Apat na gid lamang nga banwa kadlaw ang nabilin antes sang tuig 2023. Sa liwata 4 days to go before year 2023. Kulabo sa katong nga tiyempo diri sa Balatontoran, Bomboharay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombo Hanay sa Udo. Daligid lamang sa batudod nga numero 1. O danagatabuwa sa moman sa gihapon nga oras sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita.
para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin.
Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan. Ukon, natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan,
ipadala lang diri sa aton panatuntunan mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo sang kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa itong matahong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Dana, okay ka lang? Bogs? Ano ba lang kinabuhat mo dire? Palihog! Bayoi ako! Dana, Magalin ka palihog! Nagkapangabay ako. Bayoi ako palihog! ano ba lang nagkakatabo sa imo? Kag sino ba lang ginapalagyuhan mo? Kag diri ka nagpadulong? Ha? Kinuyatan niya ako sa baga. Ginasilingan nga buyi ako! Magalin ka! Halin! Dana? Ivana? Anong natabo? Nga hinali lang naglinong. Kag nadula ang mga tao sa palibot? Kahimuan naman sa mga maligno. Ari naman kita nahamtang malapit sa taytay? Joshua, matalik na kita. Pero hindi kita magbulagay, ha? Oo, Ivana. Hindi. Ang dagir, ginbilin ko. Wala ko gali na dala. Hindi ako sigurado kung masarangan ko nga pakigbatuan ang gahom sang kung anong klase sang maligno nga masugata namon subong. Ivana! Hindi! Nagtabog siya! Matapos nga nag-uyog sa mabaskog ang duta! Tugas sa mabaskog nga dagoob! Kag makita ko nga wala na siya nagahulag. Hindi! Nalipong siya! Palapitan ko siya! Ba? Nakapati ako sa kadlaw? Kag-ara? May nakita ako nga itong aso? Kag nagaamat-abat, nagapurmas ang nawong sa isa ka babae? Siya man balang maligno nga nag-atake sa plaza? Gamuhon gidla niyang kasadyahan? Para, makita ko na sang amat-amat ang kabukusan niya. Nagasuksok siya sang ruba nga maitom. May tabon ang iyanawong. Kag ang sulo nga makita ko. Amo lang ang iya mapula nga mga mata. Patyon ko ang babae nga ina. Palayoy siya! Ako ang atubanga! Siya ang gusto ko nga dunaon. Si Iba nagaling tuyo niya. Ang akong gahom sa kalayo. Ang akong kamot. Para, may bula na ako sa kalayo. Ihaboy ko ini sa iya. Naghimo siya sang itom nga enerhiya. Kagin sugata niyang kalayo nga ginaboy ko sa iya. Hindi! Ginlamon ini! Wala sang mahimo nga akong gahom sa iya. Ivana! Ivana, magbugtaw ka! Ivana! Ivana! Magbugtaw ka! Bugtaw! Si Joshua, nabatian ko ang singgit niya. Magpatay ka!
Nagtuhaw ang mabas kong gahangin. Kagin putos ang hinali si Ivana. Ang kahibalo akong maluya pa siya. Hindi mahimo ini. Hindi! Inahanglan nga usap ang hangin na ina. Ah! Tamang maligno. Para, nagahimo naman siya siyang itong enerhiya sa iya kamot. Ihaboy niya ina kay Ivana. Dalaganon ko siya. Ari siya! Magwaton ko! Ibutang ako! Ibutang ako! Ihaboy ko ito! Bah! Nahulog sa dutang enerhiya! Kag naglupok ini! Dito man mismo sa kitabugan sa maligno! Hindi! Wala siya naghulag. Ay, mahimo ako liwat sang kalayo kag ihaboy ko siya. Agud nga hindi na siya makabangon pa! Ari na. Nagapulon-pulon ng kalayo sa akon mga kamot. Bah! Itawag sang maligno ang ngalan ko? Hindi mahimo. Isa naman ini kapag patalang sang maligno. Joshua, buligi ako. Bah! Kapangayo sa isang bulig. Ano pala ini? Ay! Inali lang nagsakit ang ulo ko. Kasakit-git. Kita mahulos ang akong ginawa. Ano ba? Ano yun ay? Makita ko sa unahan nga natupan sang maligno nga nagahigda. Amo si Dana! Joshua? Joshua, bugtaw! Bugtaw! Joshua? Si Ivana. Siyang nagapukaw sa akon. Kag may mga tao sa palibot nga nagatulok sa amon. Kung amo, nakabalik na kami sa normal nga tion. Okay ka lang? Ipakulbaan mo ako, ha? No, gisaot mo na sila nga duha kay inao. Ay, ano man? Nag-away sila sa ginali? No? Meg! Anong plano tabo sa imo? Ay, nakakita balas sa natabo. Sir, nakibod lang kami gani, sir. Nagahigda na sila nga duha. Kag madamo sa makira sa lawas. Do may nagastigo sa ila, kag nalipo siguro. Hindi ninyo sila pagtipuni. Hatagin ninyo sila sa hangin. Okay, ma'am. Sir. Anong alam mo? Ato? Anong pamatsyag mo? Nagalingin ang ulo ko. Hindi man mahimo nga hambalon ko sila. Ngagin sa lakay kami ni Ivana sang maligno. Miss, ikaw? Nga may mga pilas ka? Ng mga bakiras? Ambot man gani, Daw may kun ano nga nagsalakay sa amon? May mga katalagaan nga nagakatabo diri sa Isla Pula. May mga tao nga basta na lang nga nagakalipong. Ginasalakay na kita sa mga maligno. Uy, maligno. Mabangon ako. Sir, buligan ko ikaw. Ay, hindi na. Salamat na lang, ma'am. Bah, anay ka. Ano ining ginakuum ko sa akon kamot? Kulintas? Kilala ko ini Kaginhatag ko ini kay Dana. Hindi.
Siya? Siya? Palihog. Ikarga na lang sa stretcher ang isa ka pasyente. Sige. Si Dana? Katuan ko siya. Madali lang, Ivana. Dire ka lang. Sir, ano ba lang natabo sa iya? Wala pa sa siyang pangalibutan. Gani, wala pa ko sa mahatag nga sabat sa imo, sir. Pero sa nakita ko, sa abyan mo nga ini, posibleng wala siya nasakit, gid. Kaya kung ano man ang rason nga nadulaan ka mo sa pangalibutan, wala man ako sa nakita ang rason. Pero mas grabe ang naagom sang una nga pasyente kay ina nga gindala sa ospital. Ha? Una nga pasyente? Sino? Si Bugs. Amigo mo man kuno to sa sir? Ano? Sige sir Ingagaw anay namon sa ospital ang pasyente nga babayi. Nangin-biktima man si Bugs? Paano natabo? Ambot gani, Ivana. God, hindi pa ako handa sa nagakatabo nga ini. Wala gid ako ginhanda ni Lula. Wala niya ako ginpahibalo nga ma-experiensyahan ko ini. Ang ginhanda lang niya sa akon, among training ko. Apang hindi taong kaaway naton, kundi gamhanan nga maligno. Ginpaandaman ako ni Ezekiel nga hindi tuman ang akon gahom. Agod pakigbatuan ang mga maligno. Nadula ang akon gahom sa hangin. Sa ginpili ko nga mangin mortal. Si Dana. Kinanglan nga hibaloon ko sa ospital ang ilang kahimtangan ni Bugs. Ang cellphone ko. Nagaring. Lantawon ko kung sino nagapanawag. Ang amay ni Bugs. Sigurado nga nakalambot na siya ilang natabo sa iya. Sabton ko na lang Hello, Tito? Wala pa makagwang doktor nga nag-usisa sa kahimtangan ni Dana. Kag si Bugs, atuman sa ICU. Kag wala pa ako makaibalo kung anong posible nga madangtan niya. Nagahuot ang akong dugahan tagsa nga mandumduman ko siya. Naaguman man niya ang ginhimo sang maligno sa amon. Pareho sang mag-asawa sa guest sa hotel. May ginahigop ang mga maligno nga kung ano sa mga tao. Kag ginabilin nga daw buhi nga patay ang kahimtangan. Nagamuklat apang nagamudlo ang mga mata. Kag nagapalanig ang lawas. Kag ginapatihan sa mga tumandok nga mga pumuluyo nga may epidemya nga nagalapta sa isla. May iban man nga nagapati sa mga malain nga espiritu. Kag insalakay ang mga residente sa isla. Kag nabalaka ako kung bala. Mabalik pa sa normal ang kahimtangan sang abyan ko. Kay bisan ang una nga mga biktima. Wala sang pagbago sa ila kahimtangan. Bisan ang mga ginikanan ni Bugs. Wala ko sang mapaathag. Kag mabatyagan kong tuman nga pagkabalaka kag hadlok sa ila. Kag gusto nila nga ipadala sa Amerika si Bugs. Agud nga dito ipabulong. Tungod hindi nila mabayaan ditong manghud sini. Nga raman subong sa ospital.
Kayabian sa dagrinyo sa pagtumati ang magabatang magsukon sa tansugilanon sa palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kuntiin man ako makaabot, kuntiin ka man.
Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Sa simana nga ini isa naman kasulat ang ato gabasahon. Kag ini naghalin sa isa naton kasuki sa kahanginan nga nagapatawag lang sa ngalan Elsie. Nagapanuigaw na siya sang 20 anyos. May nobyo siya sadto nga tawgon lang naton kay Raymart. Una niya ini nga naging nobyo, schoolmate sila. Kag sa nagpanganuyag pa lang si Raymart sa iya, madamo na ang nagapamalabag. Ilabi na gid ang mga abyan niya. Diri sini magasugod ang kasaysayan ni Elsie, nga yaman ginpasakop, kagaton man hatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Kung mapabalik ko lang. Forget me as my life goes on. Ginasilingan ka gani, nga hindi kasi na kay Raymart, kay Chickboy na iya. Siya na balang sa isang lalaki nga hindi makontento sa isa lang kababaye. Hindi na siya masaligan. Kag ano naman ang prof mo nga hindi siya masaligan? Basta madamo na kuya sang nabatian bahin sina sa iya. Hindi lang niya ikaw ang nadiskartihan niya diri sa eskwelahan. Ay, friend. Kalain bala sa imo. Ginadjudge mo gid siya dayon. Ay, te. Do ako pa yung kontrabida. Husto, ginaman galing ginasiling. Nga kung nagahigugma ka, nagakabulag ka. Oh, nga ikaw na isa nagapungko diri sa bench, sa din si Elsie, oh. Takan ko magupot sa iya. Nga aman? Ginahambalan ko na siya nga hindi masaligan si Raymart nga ina. Kay Chickboy na iya. Eh? So ako pa yung nagwa nga kontrabida. Nga ahaw,
Ginbato na bala niya si Raymart? Wala pa man. Apang doon mo gisin ang plano niya. Katiga ulo nga klase sang babae Pero kung sa bagay, nga binga ugtasan ko gid siya yaman. Pero hindi na siya magibihibi sa akon kung maintuan siya sang Raymart nga ina sa pinakadlaw. Kay kadlawan ko gid siya. Halos ang tanan ng mga kilala ko. Hindi gid pabor kay Raymart para sa akon. Pero, okay man siya sa akon Wala man ako sang nakita nga negatibo sa pagkatawo niya. Ka-gentleman pagkani sa iya Kagbangod sina. Nga hindi ko man abi siya paghatagan sang kahigayunan. Kung hindi man balay ang mga abyan ko sa iya. Nga ila balatyagon haw. Akon man yan no. Wala sang bisan sino nga makadikta sa akon. Kung ano yung ginasinggit sang akon kasing-kasing, amo na yung sundon ko. Kung kuliton liwat ako ni Raymart sang bahin sang paghigugma niya, batunon ko gid siya dayon. Elsie? Raymart, ikaw gali? Para sa imo. Wow! Chocolates! Ginbakal ko gid na para sa imo. Kagabay pa nga magustuhan mo. Nagustuhan ko gid syempre. Pero, kamahal si ni Raymart. Nga amo gid siningin bakal mo. Okay lang niya sa ako ng ordinaryo nga mga chocolates, no? Nagakaon man ako sang bisan hindi gani imported. Pero gusto ko nga espesyal gid ang ihatag ko sa imo. Tungod espesyal ka man para sa akon Raymart? Matuod na, Elsie. Kamusta na galing ginhambal ko sa imo? May paglahom-bla ko sa imo? Ang matuod. Nakadesisyon na ako. Ginabaton ko ng paghigugma mo, Raymart. Matuod? Ginabaton mo ng paghigugma ko? Oo, nagani. Elsie, salamat. Madamo gid nga salamat. Elsie, anak? Nga ama. Wala ko na makita si Kara nga nagakadto diri sa balay Kakon ma. Pareho lang kami nga masako sa activities namon sa school. Gani, wala na siya sang tion nga maglagaw pa. Amo bala? Abi ko anay ko nag-away ka boy. Kag ano man abing awayan namon ma. Okay lang kami Ang matuod. Wala na si Kara nagaupod sa akon. Sa nangin kami ni Raymart. Kalipay ko ang nakataya. Gani bisan palayuan man ako sang akon mga abihan. I don't care. Basta, aral lang si Raymart sa luyo, kuya. Raymart man ina? Kag may kaupod siya nga babae nga nagsulod sa sinihan? Dari sa sulod sang mall? Kung hindi ako magsala, nobya naman niya ina mo. Ano kay si Elsie?
Hindi siya magpati sa amon nga mga abya niya. Anika, si Carlo. Sugiran ko siya sini. Uy, bisan wala na akong ginasapak ni Elsie. Apang nagapabilin gihapon siya nga abyan para sa akon. Kag nasakitan ako sang ginabuhat ni Raymart nga pag-into sa iya. Kinasakitan gid ako. Ano? Kamu na ni Raymart? Hindi ka magsiling na ikaw naman mismo nga abyan niya. Makontrabida naman sa amon. Kwan. Nga bala nga wala malipay ang mga tawo sa relasyon namon nga duwa? Gusto mo mahibalaan? May dapat pala ako nga mahibalaan? Si Raymart mo, may pinabusong na kagin palagyuhan? Ano? Hindi ba tuod, ina? Raymark, palangga mo gid pala ako. Alin sa tihil pagkadto sa ulo, Elsie? Kung matuod gid nga tampad ka sa akon, Raymark. Ang tanan nga pamangkot ko sa imo, sabton mo lang kung tani sang kamatuoran. Sige. Ano balay na? Matuod ba lang sugilanon nga may babayi ka na kuno nga ginpabusong sadto? Elsie? Nakibot kit siya. Wala niya siguro ginapaabot ang akong pagpamangkot nga ini. Sabta lang ako, Raymark. Ano? May nubya na ako sadto nga nagbusong. Apangin palagyuhan ko siya. Tungod pa ako niya sa akon, nga ako ang amay sang iya ginadala. Bisan hindi ako ng bata. Ano ba lang buot mo silingon? Magpati ka, Elsie. Hindi lang akong lalaki kung tani sa kabuhi isang nubya ko sa to. Wala naman siya naglagas sa akong subong. Matuod gid bala, ina? Kung nagaduda ka, mahimo mo akong abrikan, ina akong luyag mo. No! Wala ako nagapati sa ila. Sa imo ako nagapati. Hindi ko ikaw mabrikan. Tungod lang sa mga sugilanon nga wala sang pulos. Wala gid ako nagduda kay Raymart. Kagdako gid kayo ang akong pagsalig sa iya. Nagisa na gani ka tuig ang relasyon namon nga duha. Kag ginapasalamatan ko gid, ina.
Sino ang nagsiling? Nga hindi kita para sa isa kag isa. Natuigan man gani kita, haw. Amugid, naisa lang ina sila sa aton. Manang kalipay naton, wala nila mabatyagan. Wala gid ako naghinulsol. Nga nagsali gid ako sa imo, Raymart. Ikaw ang pinakamahal nga babae sa kabuhi ko. Oh, Raymart, ginalukan mo ako sa lips. Elsie, kung nagasalig ka gid sa hugot sa akon, pamatudi na. Oh, Raymart. Elsie, adlaw na. Wala ka pa nagbangon, dira? Nagapala na kitang lawas ko. Ano palang ipalipat ko kay mama man? Elsie, naano ka? Ma-absent lang anay ako Kabugat kitsang lawas ko, ma. Dotrang kasuon ako eh. Sige. Magpahuway ka lang anay dira, ha? Diri ka lang. Kay kuhaan ko lang ikaw sang bulong mo. Agod temprano pa maayo ang sakit mo. Hindi ko mahangpan ang inabatsyag ko. Amo gali sining pamatsyagan sang babae. Nga una nga natandog sang isa ka lalaki. Kag si Raymart Topi. Makapila ka bisis niya kung agin angkon. Kag hindi man ako makabalibad. Ay, hindi na ako virgin. Elsie, sa madason ko nga si Mister, ma-transfer ko ako sa Manila siling ni Mama kag ni Papa. Para ano pa? Anay kay isa na lang katuig talapuson mo. Ambot manggani sa ila. Gusto gid nila nga dito ko lang tapuson ang akong kurso eh. Paano ako? Kung matabugid man, ma-eskwela man ako dito. Pagkatapos ko, mabalik maghihapon ako diri para sa imo. Raymart? Ato ng eroplano nga ginsakyan ni Raymart pa Manila. Ngabla ma, kinanglan pagit namon na maglayuay nga duwa. Kasubok kayo Kung wala lang ako mahuya nga maghibi, kaina pa nagbaha ang buha ko diri. Elsie, anak. Maabot na si Manong mo sa dason si Mana. Kani kinahanglan nga may masugat sa iya dito sa Manila. Matuod ka, ma? Maabot na si Manong halin sa Saudi? Ay, yes! Ma,
Ako na lang masugat kay Manong sa Manila. Ikaw gid man ang pakadtuon namon dito ni Papa ninyo. Gani maghanda ka na. Abaw, nagwapa na gid ang manghod ko ba? Abe? Ikaw man gani, Nong. Ay, Nong, Mm. sa diin galing pa sa lubong ko. Makadto lang kita sa mall. Wala ako makapabakal dito sa Saudi. Kaya gadali ako nga makapauli. Mamakal na lang kita para may dalod kita pauli sa Bacolod. Nong, katahom sang relo nga ini, oh. Dugay ko na gid balang handom. Pues, amoy ng pilion mo kay baklon ko. Para si mo Matuod ka, Nong. Thank you, gid, Nong, ah. Baklon... Uy, nga Ilse? Si Raymart man ang lalaki nga ato. Ang naglabay sa gwadri sang jewelry store. Siya gid ato. Kag may upod siya nga babae. Kag may kinakugo siya nga bata. Nong? Oh. Diri ka lang anay, ha? May kadtuan lang ako sa mga kadali. Dali lang gid, Nong. Kagwapo gid sang anak ma. Natural. Gwapo man ang amay eh. Gwapo galing liwat mo, Raymart. Elsie? Ikaw? Anong ginabuhat mo dire? Tigon ka man, no? Gintunto mo lang ako? May Raymart? Sinong babae nga ini? Ako si Elsie. Ang nobya ni Raymart sa Bacolod. Kag matapos niya makuha sa akon ang tanan, ginpalagyuhan na niya ako. Elsie? Hindi ka dapat pagkilalahon na amay sang anak mo. Tungod, makahuluya ka, Raymart. Gabaan ka tani, sang ginbuhat mo sa akon! Daw kagtan kong akon siko sa paghinulsol. Apang ulihin na ang tanan. Subong, piliton ko nga malubong sa limot. Ang mga papait ko nga inagihan sa una ko nga paghigugma. Kung mapabalik ko lang ang nakalikat. Kung mapabalik ko lang. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Elsie, nga iya man ginpasakop agaton man ginatagan sang kabuhi. Diri sa atong palatuntunan, Once There Was a Love, sa kasaysayan. Kung mapabalik ko lang. Direksyon, Marnie Mongkal. Love someone new someday.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natalana sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdang at nakaroon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
Ang vitamin D mayara sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Jessica. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko maglimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Jessica! Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Ay, Miga Edad, Miga Amanda, ari man kamo. May kinahanglan lang kami sa imo, Migo Quintin. Mamangkot lang ako. Kay balo ka, manuglakat si Ernesto nga bata ko sa Mindanao. Mangita siya dito sang obra sa plantasyon sang pinya. Hindi magpasugot si Banahon nga maglakat siya dito. Kay magamo kuno dito. Ti amo ina nga nagkadto ako diri eh. Mamangkot ako kun bala. Wala sang may malain nga matabo si iya kung magtadto siya dito sa Mindanao. Amo gali. Mahibalaan tala na karon ah. Sige. Magpungko ka mo diri nga duha sa tupad sa lamisa. Kay kuhaon ko lang ang akon nga baraha. Aboti maayo. Maayo gid ang tanan nga nagwa sa baraha mo ho para kay Ernesto mo Miga Edad.
Wala sa hasol Gani pasugti ang bata ninyo nga maglakat sa Mindanao, ha? Ay, salamat gid migo Kintin, ha? Amo lang gid inang gusto ko mahibalan, Ay, ikaw yamiga Amanda. Hindi ka magpahimalad kay migo Kintin? Ako mahibalos ang bayad, Base ko masulbar pag imo nga problema parte kay Jessica. Kag makapatod ka nga wala gali sang dapat ka katahapan. Ay, hindi na mika edad makahuluya. Nga nga makahuluya. Sang kahapon bala, nag-inaway si Chico kag si Fride. Nagribalay sila gali kay Jessica. Patsyon ko ni Chico si Fride. Dala lang inasang ila kahulugbon Ay, miga, kinahanglan nga paandaman mo gid si Jessica. Para nga makalikaw man siya sa duha ka tawo nga ina. Ay amo matuod miga Amanda. Para ba nga makaangkon ka bansang kalinong? Sige na bala miga Amanda. Total, ari ka na gid man diri. Ati, sige na lang gani Luyag man ko makahibalo kung anong kapalaran ni Jessica. Kinahanglan gid. O anay ka. Aring akon nga baraha ho. Na, barasahon ko ini. Ara. Sige na. Kat na miga Amanda. Ati, oo Bibi, tanawo naton ini. Mahatagan ako sa imo sang 7 ka baraha, ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bebe, basahon naton ini. Nakita ko nga pulos maayong baraha nga nagabot mo, miga Amanda. Ang buot silingon, maging maayo ang palaabuton sa imo anak. Matuod kamigo, Kintin. Oo, nakita mo naman ang mga baraha, ho? Are, pulos diamond. Kag nakita mo na ang baraha gini, ho? Oo, are pulos diamond kag heart. Nan! Ay, abaw. Salamat gid migo Kintin, Do sa nalipay man ako. Ate, sige Pero miga, basta maghalong lang siya kag hindi gid magsalig, ha? Man may baraha lang nga nagatabid nga pakang. Ano? May kay urit na. Mahambal ko na si Ted Carion. Taron ko siya. Ara, nagalakat na sa pagwa. Taon ko na si Ted. Ted Carion! Ara, nagbalik siya sa akon. Sinyasan ko siya nga magkanto diri sa akon. Ara, nagtango siya. Karon, babarik na ako sa akong duty ng opisina. Kag kinahanglan, hindi ko pag-ipakita sa iya nga nalipay ako. Nga nalipay ako sa natabo. Sa baylo, pasubuon ko ang akong dagway. Magsunod ka, Ted. Sir. Dali na ako, sir. Dali. Magpungko ka dali, para nga maging komportable ka. Ay, hindi na. Mas komportable ako kung mahibalaan ko kung nga agin patawag mo ako. Kung hindi makapayo sa akon, mas maayo kung isugid mo na lang na sa akon. Siguro, nakaibalat ka naman nga mamuhin kita sa tao sa shop? Kag isa ko sa nabuhin?
Sorry, gid, Ted. Abo gali. Oh, nga ka na kayong ka, Ted. Nadipay ka ba nga matulaan ka sang trabaho? Kung hindi ako magyuhom, matapugulan ko gid ikaw. Kung amo, matuod gid man ang nabatian ko, nga mamuhin ka sang tao. Pero nga ako, Hindi mo lang ikaw, Ted. Pero ikaw lang nauna eh. kung amo, ginpahalin mo ako, hindi bangod nga may edad na ako, kag mahinay na ako maghulag. Maayo ka magtrabaho, Ted. Parehas ang ginsaling ko sa imo. May ara pa man nga masunod sa imo. Isa pa, mabudlay magdesisyon nga magpamuhin sang tao eh. Kag sino makapakot, basi ko na ko naman matason. Kag ano karon ang matabo? Wala. Wala man sang order nga nag-abot eh. Kung may ara gid man, jutay lang. Pero may ara pa man nga factory nga nag-ooperate. Mahapos ka lang makakita sa obra. Madali lang ha. Kaya magkuha lang ako sang sobre para sa imo. Aring para sa imo, Ted, oh. Ara darang katapusan mga sweldo. Kuha na rin, ha? Kaya, pwede ka na makalin. Magpauli ka na kag isugid mo sa asawa mong natabo. Nagkapati ako, nga siya lang ang labing nga nakahangop. Yeah. Ato na siya. Wala ko may maluyagan ni apang kinahanglan buhaton ko. Bago tagahibalo ako, nga sa'y di madugay, siya ang mabulo sa akong pwesto. May nagaluwas na ako nga daan, luwason kong kaugalingon ko, ang kaugalingon ko nga panit. Kaaway ko siya sa promosyon, kag kinahanglan, dulaon ko siya sa akong panas. Ang Ted Caryo ngayon na. Upang siya sa akon. Kag kinahanglan, wala siya sa banas ko. Ato na, malayo na siya. Apa nakita kong mabugat ang mga tikang niya. Kag huy-huy ang abaga niya. Kabay pang hindi lang niya mamutikan, nga pulos kabutigan ang ginhimo ko, batok sa iya. Jessica, ano ba lang natabo sa amay mo man? Hasta subong, wala ba siya gihapon makapauli? Basi nag-overtime siya, Nay. Kung tani, ginpahibalo niya ako eh. Ay, ampot nakulbaan na kina kuya. Basi kung may manatabo siya nga malain. Wala pa ini matabo nga nagabihan siya sa pagpauli sang amusin eh. Nay, sugatan ko siya. Pangitaon ko siya. Maghalong ka, Jessica. Malayo lang nalaktan ko. Ba? Si tatay? Siya nagalakat ni ina? Apang, mahinay ang iyang paglakat? Subong ba lang nga daw may ginapamensara siya? Ay, sagataon ko siya.
Jessica, din ka makadto? Ay, ginsugat ko ikaw, tay. Nabala ka na sa imo si nanay. Anong natabo, tay? Nga nagabihan ka sa pagpauli. May jutay nga natabo sa shop. Amoy na nga nagabihan ako. Amo gali. Tay, madali-dali kita. Kinabala ka na gid si nanay sa imo. Anong oras na, Ted? Inugpauli pa bala inisang maayong nga bana? Nay, may jutay nga natabo sa ila alubrahan. Amo ina nga nagabihan siya sa pagpauli. Tay, magilis ka na. Kaya handa kong pagkaon mo. Nakabati ako nga maayo na yung abyan mo nga si Mary. Mahimo ka na nga makabisita dito. Matuod bala ina, tay? Oo. O sige na, lakat na. Temprano pa ini. Bisitahi siya. Kay maluyag siya nga makita ka. Ate, oo tay Makikita ako sa iya. Nay, madali lang ako. Siguro, may hambalan sila nga duha. Ano pa? Ginatulod ako ni tatay nga maghalin. Para nga hindi ko mabatian ang ila hambalan nga duha. Jessica? Oo, Leo. Maayo na pala si Mary? Si Mary galing bisitahan mo. Abi ko ako. Sige, dali ka. Magdayon ka. Magdiretso ka na lang sa hulot niya. Salamat. Ato na siya. Bantayan ko siya karon pagbalik niya. Ara na si Jessica. Wala si magdugay kay Mary. Leo, mapauli na lang ako Nagkakatulog na gali si Mary. Nagsiling ang iloy mo nga mabalik na lang ako buwas. Amo gali? Oo, mapauli na lang ako Jessica, madali lang. Kinuyata niya ako sa magtimbang nga abaga. Halukan niya ako. I love you, Jessica. Mapauli na ako. Jessica, madali lang. Jessica! Ato na siya. Hindi ako makahangop. Nakaibala ako. May pagtambod man sa sakon. Apang nga nakalikaw sa sakon. Hindi bala ako makapuno sa panulok niya. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko makalimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Jessica, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal ka
Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe. Walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders.
Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
mo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980. We all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Radyo Bumbo. Kag sa aton New Year's countdown mga kabumbo, 4 na lang kadlaw kag magasugalaw na kita sang bagong tuig. 4 days more to go before New Year. Philippine Standard Time, 30 minutos sa kiligan sa tag ng alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuanay sa Untupit sa 28 kita. Sa bulan sang Disyembre 2022. Miyerkules karon nga adlaw, Miyerkules edisyon sa ato na pagpangalagad, magadulong kita sang mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pagabdan kita sang aton nga mga Bumbo reporters. Subong man sa aton nga mga Bumbo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato ang aton nga mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton nga mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bumboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bumbo mobile app. Sa karon banwa makita nga mabatian kita pagi sa Facebook Live kag subong man YouTube channel sa Bumbo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Pwersa sang NPA sa Negros padayon nga nagahuyang matapos nga nagtaliwan ng ila founding chairman. Kag padayon sa gyapon ang pagtipon sang ebidensya sa aton nga mga investigador may kangtanan sa pagpatay sa kay Attorney Pondivilla. Mga job order casual hindi gliya makabaton sang gratuity pay nga tag 5,000 or pila ka amount dira.
Ang mabato ng kuno nila 25 kilos nga bugas. Sige lang, okay lang na, no? Ang importante may ginbaton. 25 25 kilos nga bugas. Ti ayawat pa man ano, ang balor sa 25 pesos nga 25 kilos nga bugas. Tibutang tabi sa tag depende na sa klase sang bugas. Tag pila kuno ni ipamangkot ani karon sa kay bumbuan. Ang 25 kilos nga bugas nga mabato nila, ano nga klase sang bugas ini tag pilahon basi tag 30 malang kilo haw. No? Kung tagaan ka mas lasang 25 kilos nga bugas, yung primera klase man nga bugas, at least malipay man ang ini mga job order casuals nga magkabaton sang makatigang sang primera nga klase sang bugas. Sige, baloon talaga karon dugay-dugay. Samtang sa pila pa ka mga nagapanguna naman nga mga balita nasyonal sa aton nga mga top stories of the day, si Yusek Punay amo ang designar karon nga magapamuno sa DSWD. Matapos nga makadwa ka beses na waay ginkonfirmar sang poderoso nga Commission on Appointments si Erwin Tulfo bilang magapamuno sa DSWD. Do kanami lang matani to sa kay Secretary Erwin Tulfo nga magapamuno sa DSWD, sino pa ginang aton niya nga ibutang dira, sino gid napusuan sa Commission on Appointments man. May pila lang ka mga issue to sa kay Tulfo, may issue sa citizenship, may issue sa atong na pasakaan ni siya sa nga kaso nga libel. Ina nga mga issue banwa. Though hindi man na siling gidabi ang masyado ka bugat nga issue nga makahalit sa DSWD, sa Departamento sang Social Welfare and Development nga agud to nga hindi siya pag-i-confirm kaysa pagkamatuod lang sa pag-appoint sa iya kag nagpungko siya bilang DSWD Secretary nga wala pa bisang confirmation sa iyang appointment. Nagdatrabaho man ini tao santo sa iya masarangan. Kag kadamo sa mga gusto niya man itani nga himuon man sa DSWD nga para sa pagdampig abi sa mga katawhan. Galing kay ti way ta mahimo, no? May arasang poderoso nga Commission on Appointments nga wala mag-aprobar sa iya sidi mga kabyanan nga appointment. Si Yusek Punay karon ang ginbutang nga mo magapamuno sa DSWD. Sa balita international, halos 5,000 ka flight sa Estados Unidos na kanselar bangod sa winter storm. Galala ang winter storm dito sa Estados Unidos. Auna ito ng mga top stories of the day sa balita lokal, nasyonal kag international. Ato nga pangalagad karon sa pang-Miyerkules edisyon. Sa palatuntunan, bumbuhanay sa udto. This time mga kabyanan, kuha na nato ng sa piyakalinya si Bombo Carla May Defensor. Unaw na ito na ini ang paghatag sa nga premyo sa isa naton ka winner, sa aton nga lucky winner sa 1-2 Panalo Part 21 na promo. Sa piyakalinya, Bombo Carla May Defensor. Please come in. Yes, na Bombadan, live kita diri subong sa Studio B kay gari na ang aton sininga ikatatlo o ko ng aton sininga first winner subong nga adlaw Bombadan sa 1-2 Panalo Part 21 2022. So akon sa subong nga upo diri si Tatay Romeo Lumagmas nga taga Purok Sawmill 1 Barangay Bata, Syudad sa Bacolod, Bombadan sa iya siniya nga POP amo ang Nescafe bo. San ka gidabang bada, no? Pero may gid ini niya ginapangapi ni Tatay Romeo. So, Tatay Romeo, yes, Bombadan? Bombadan. Pagsiling ko nga ang mga ka-work ko, nag-try naman sa Nescafe. Yes. Kaping-kapi ka talaga. Bugtaw gid yun na Bombadan, no? Basta makainom ka sa Nescafe, bugtaw gid ang imo siniya nga panluluwa. Yes, sa Bombadan. So, kamustawan man natin si Tatay Romeo kung nagbugtaw man bala sa pagkabaluya nga daog ini siya Bombadan diri sa Bombo Radio. So, tay, kamusta?
May man. Oo, so gaano ka sang nabatian may mo pangalan? Nagaguan sa agwa kay sa wahon na mo nakabalo nga nagdaog ko kay isa nga pamati mo. Katambay ka sa gwaan? Sa gwa mo sang kapila. Gakapangapi ka? Oo. Or may kapihan ka mo? Kapihan. Wow, ti ang imo sini nga ginabaligya ti piho gin nga Nescafe. Oh. Wow. Ano na nga nagbugtaw? Nagbugtaw gid sa Bambadan kay ti naggaw. Yes, Ano Bambadan. ang unang nagbugtaw sang magpangapi siya? Oh, damo gid nagbugtaw. Sa kay tungod nga nagpakapi si Tatay Romeo Bambadan. So ang asawa mo nakabati. Di pagkabalo mo, nagano ikaw? Malan niya ko nga nakadaog naman ko sa bumbo. Wow, ti very good. Dugay ka nag-intra, tay? Oo. Kaya tatlo ko na nang daog. Wow, ti mo ginayabang badan basta may sipag at tiyaga, no? Sa pagsulat, sa may nilaga gid nga kwaon na bombadan. Gabugtaw pang imo sini nga kabuhi ang bombadan, no? Ay tinagay-gainom ikaw sa Nescafe. So bombadan, di ko na pagpadugayon pa. Igahatag ko na ang 500 pesos kag dibalo naton kundi paggagamitan ni Tatay Romeo ang 500 pesos kag plus pa sini, no? Ang 500 pesos worth of gift pack. So Tatay, ready ka na? Ready na. Yes, ready ka na. Una nga hatag. 100. Ikaduwa. 200. Ikatatlo. 300. Ikapat. 400. Ikalima. 500. Okay, 500. So tayo diin mo pang gagamitan ng 500 pesos. Ay, doon naman bakal kape yung mga process order naman eh. Wow, So, para may proof. Para may proof of purchase naman. Wow, may kapital naman. So ilabot sa pagbaligya sang kapi kada aga tay ano pag mo sini nga palangitan-an? Ada mo na lang nga baligya kami sang kung may kung tayo galuto-luto man sa wahon. Para sa mga bihuna na pamahaw. Oo. Oh, okay. Wala ka bilog kabataan? Tatlo mo lang. Oh, tatlo. Tapos sa eskwela. Oo, eskwela. Tapos sa eskwela. Wow, very good. Yan daw bang bada, no? Kaya tapos sa eskwela niya si mga kabataan. Kagati ang ilang sini nga negosyo. Gapakapi ini sila ya. So, usually mga diverse gitay, no? Sa merkado. Merkado, kid. So, ari naman ang imo sini nga 500 pesos worth of gift pack. So, sakto, gid. Kahit ang yasawa, nagaluto sang bihon. So, may bihon na nga inogluto. Pagkid, Bamadan. So, tayang imo sini pagpangagda sa imo sini nga mga nagapangapi dira sa inyo? Oo, sa danan lang ang mga suki, mga pangape. Maggulo na kamo sang bisan ano na sang bumbo para makadagman kamo barsakon. Wala mo gid salamat sa Bumbo Radio kag sa Star FM. Yes, oo. So ano pa gid mga pamatay? Pagpasalamat mo? O marami gid salamat sa Bumbo Radio, sa Star FM kag sa gabulig nga mga promo. Tinalipay gid tay. Only pa yun eh. So may ara pagid damo pagid ni antes siya nagkuha diri si tatay sa iya nga premyo ya bombadan may gindagdag pa ini si tatay no sa iya sini nga entries. 6 may ara pagid. No, may ara pagid so bombadan sige lang ato sini nga makauturan sa paghulog sa ila sini nga mga entries bombadan. So tay congratulations ari imo sini nga 500. Star FM. Yeah. Basta Radio number 1. Wow, sa kabalo na gid si tatay bombadan. So ari man imo sini tay nga 500 pesos worth of gift pack. Yes, Bamadan. Yes, Bamadan. Kaya kay way kagina magsiling nga ibubi nga pagpangagda sa pagkaon sang bihon. Di Bamadan piyon na buwas aga. Magdana na si nanay sa iya sini nga bihon. Sa linuto nga bihon kay ti may luto-luto gili sa da. Oh, may luto-luto sila sa nga pamahaw, Bamadan. Dala ng kape. Dala ng kape. Bamadan. So mayo man niya. Sang pan. Pan di yes, bunay. Duging gutom kita, Bamadan. Sige Yes, Bamadan. Nagikan din sa Studio B. Ini si Bumbo Carla May Defensor para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent of role number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Ti amo nitong isa naton ka winner sa 1-2 Panalo Part 21 promo kag sa mga wala pa kadaog. Ano pang ginahulat nyo? Paghimo na sa mga entries kay may chat may tinion pa. Samtang may ara pa sang oras nga nabilin, kag inadlaw nga nabilin, hingagaw kamo sa paghimo sang inyong mga entries kay the more entries you send, the more chances of winning. 41 minuto sa kaligan sa tagnay nga alas 11 banwa, magabalik kita. Pagkaligid lamang sa iya pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Ang
Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo. Pabalik naman kabiyanan sa ato ng pagpakalaga diri sa palatuntunan Bumbo Anay Sauto. This time ko nato report ni Bumbo Carla Meya Defensor. Ini may kantanan mga kabiyanan sa investigasyon, padayon investigasyon sa kamatayon di Attorney Dan Pondivilla nga amo ang General Manager sa Noneco. Daw may pila pa ka mga pagkakwaon nga mga solido nga mga ebidensya nga aton nga investigador antes ini ma-file antes ini mag okon sa pagpabakod pagid sa kaso mga kabyanan nga gin-file nila batok sa suspitsado. Samtang karon dugay-dugay pagkatapos ang BNN mangin kaupo naton ang si Commander Jansen Binhamin ang Chief of Operations ang PCG Western Visayas. Ini may kantanan sa Galo warning hibalo naton kon bala may biyahe ang mga fast craft sa pagkanto sa Iloilo kag Iloilo pa Bacolod. This time sa piya kalinya si Bumbo Carla Meya Defensor. Bumbo Carla, please come in. Yes, Bombodan, padayon ang pagtipon sa mga ebidensya ang kapulisan sa Police Station 2 kag ang Special Investigation Task Group nagimbutang sa pagsulbar sa pagpatay kay Attorney Danny Pontevilla, Bombodan. Sa local police Colonel Thomas Joseph Martir, ang aton sila mga kapulisan sa Special Investigation Task Group, ini sila ginausisa gid sang maayo ang kaso kag Bombodan kada isa sa mga kapulisan may ara hindi sila task no kung ila sini nga pagahimuon Bombodan kag mayara na ini sila sa nagagay na nga CCTV footage pero hindi pa ni pwede hindi pa bala pwede mapagwa Bombodan ini ginauyatan nila nga ebidensya Bombodan kung bagamo ning mabakod-bakod nila nga ebidensya. At that's why nga wala, hindi pag i-divulge danay o kung ipagwa ini nga CCTV footage. Kumantan ka, kinalagpaw pa diri na investigahan pa ini nga CCTV footage Bombodan. So, hindi pa man mapatod kung ang perpetrator o kung ang suspetsado yara sa sulod sang salakyan, kaya ara sa CCTV higit Bombodan na hindi pa gid mahambal. Kaya Bombodan na ang mga kapulisan subong positibo nga masulbar ini nila ang pagpatay kay Attorney Danny Pontevilla Bombodan. Sa sumusunod nga adlaw, mayroon man ini sila nga patigayunon nga meeting sa Special Investigation Task Group para tis nga mataod kag masulbar na ang pagpatay kay Attorney Danny Pontevilla Bombodan. So Bombodan, pamatian bala naton ang pahayagi kan kay Police Colonel Thomas Joseph Martir. Hapon na may first SITG conference attended by other agencies of the PNP like CIDG, Crime Laboratory, Cybercrime. No, so far okay man ang meeting kahapon. Okay. Sir, ano na ni subong sir ang update sir? Ano na diri ang paghimuon sa SITG sir o ng Special Investigation Task Group sir? Yes, oo. Kada isa may mga tasking na no kung ano ang amon nga gina-follow up. So by the next meeting may mga development na so far may tayo tagani nga developments sa case galing hindi pa ginamon mapagwagid no kay Lieutenant Pastrana kabalo naman to siya. May nakuha tang CCTV. Okay. Pero hindi pa namon mapagwa kay medyo wala pa clearance sa atong hingkuan ng establishment no. Pero sa nakuha niyo sir nga CCTV sir ma-identify kung sino na ang mga perpetrator o kung suspetsado sir. So far hindi pa manggit but may mga jupay na development. Yes sir. Pero sir hindi pag sir mapatod kung susulod sa salakyan ang perpetrator o kung sagwa sir. Hindi lang ko kasiling pa kaya ang atong nakuha CCTV di pa pwede
paano gid sa wa na sa amon pa lang naging pahulam kay di pa siya clear sa So, ang CCTV, isa na sa mga ebidensya nga ginatipon sa subong, sir. yes oo. Okay. So, sa subong, sir, kay ang ining upod sinis ni Attorney Pondevilla, ining babae nga ni sir, ano na ni sila, sir? Wala na ini sila sa investigasyon. Ano, sir? Ilang man sila gyapon considered persons of interest sila gyapon. Yes, sir. So, sa subong, may positibo ni sir nga mahatagan so si siya ang pagpatay kay Attorney Pondevilla. Yes, oo. Ano, siguro tagid ni, no? Masulpar tagid ni, no? Hindi ka man madali-dali. Diba? Mapile ka kag alang-alang pala. So, we have to be careful. We have to be sure sa atin finding of case. We are trying our very best to solve Bombadan. So, amo na bombadan, no? Ginasigurado gin sa ato sining mga kapulisan at tanan nga matipon nila nga mga ebidensya para at least nga sigurado man ang mapasakaan sa nga kaso sa pagpatay kay Attorney Danny Pondevilla, Bombadan. Aha. Yes, Bombadan, na may nag-report gikan sa patrol ni si Bumbo Carlameda Factor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Tikabay pa nga matagaan sa hustisya ining kamatayon ni Attorney Dan Pondevilla kag may baluan naton ano ang rason, ano ang yara sa likod sini sa sining pagpatay sa kay Nonico General Manager Attorney Dan Pondevilla. Kag ang aton ng panawagan sa aton ng mga kapulisan sa pagpadalom sa sining investigasyon sa sining kaso kabay pa hindi magkaladalman, no? Hasta nga maabot ang sa limot kay nadalman na ang investigasyon. 7 minutos sa nabilin kamagadangat kita sa tagna nga alas 12. Ang Department of Information and Communications Technology o kung DICT ang naglunsar sa 24/7 complaint center for SIM registration. Kaya nag-umpisa kagapon mga kabyanan ang SIM registration mo, December 27. So bangod sini, ang Department of Information and Communications Technology is also launching a 24/7 complaint center where the public can report issues related to the SIM registration. Kaya kadamo gid sang mga kagapon sang daw mga problema pa daw sa registration. Ginpayag mga kabyanan ni Undersecretary Ana May Lamentilio nga amo karon ang ginbutang DICT spokesperson nga ang first 2 weeks sang implementasyon sang SIM registration makonsider naton gina-consider nila ini nga test period, no, test period wherein some glitches or technical issues are expected as the public telecommunications entities fine-tune their respective processes. Gina-fine-tune pa nila sang mga public telecommunications entities. Na maningin payag ni Ana May Lamentilio nga gina-message naton siya kagaina kay ma-interview kay gin-refer ni Atty. Josel Batapa Sigi nga isa man ka undersecretary sang DICT pero until now ay isang way pa maka-reply, no, si Ana May Lamentilio. Daw sa aton tani nga sa gobyerno dasigo nyo man ang pag-disseminate sa information. No, ginawa nagabulig na gani kita diri para nga mapadasig ang dissemination, information dissemination sa katawan. Pero daw ka uyaya pa kamo daya. Kita na lang ma-explicar sina diri, hindi na lang kamo mag-explicar. Pero yung gina-explicar ta ho 24/7 na may i-loans, kung 24/7, may ara na sang complaint center ang DICT, Department of Information, Communications and Technology.
pahayag pagid dugang mga kabiyanan ni Undersecretary Lamintilio siya the first 15 days starting December 27 is a test period. This means that registration during this period are all valid, but we are already anticipating that there could be some difficulties because this process is new to both the subscribers and the PTEs, public telecommunications entities. Sa during this 15-day test period, ang mga public telecommunications entities ang mag-assess kung ano pa ang dapat nilang i-improbar para nga ang registration process mapapos kamangin efficient kag mas mangin efficient ini para sa mga subscribers. Kay man damo gini magbagulbol nga mga subscribers, damo pa ni mga hindi makaintindi mga tapat na mga kabataan. Ang mga estudyante nga daw hindi makakomprehend mayo kag ang iban nga mga kuno ay si may mag-assistor sila na mamudlayan sila guro mag-register sa ilang asimo, mga tigulang gani, mga gurama mga gurang. Narikutan niya sa pagpa-register sang SIM, ilang kung may mga kabataan o mga kaapuhan nga mabulig sila sa registration. Ginapayag mga kabiyanan ni DICT Secretary Ivan John Oy nga gusto niya nga ang SIM registration matapos ini as soon as possible within 180 days. Grabe nga mando niya ba? Within 180 days, kailangan matapos ang SIM registration. Kaya yan ini sa ang pagrehistro sa minilyon ka mga subscribers sa sulod lang sa 180 days. Ibaloon ta na, no? 180 days, mga 6 months man, no? 3, 6, 9, 12, 15, 6 months. Kaya siguro kay anom ka bulan mo, no? nga registration. That is why ginlunsar nila ang 24/7 complaint center so that concerns can be reported immediately and acted upon promptly. Okay, amo ni ang importante nga may pamangkutan lang aton nga mga subscribers no? Ang complaint center for the SIM registration will be under the Cybercrime Investigation and Coordinating Center o kung CICC. Isa ka attached agency sa Department of Information, Communications and Technology. Kag ang mga concerns related sa SIM registration pwede na ma-direct sa ila. Paagi sa hotline 1326. Sa liwat mga kabiyanan, ang inyong mga problema sa SIM registration pwede nyo mapadala sa hotline 1326. Amo ni ang pagpayag karon sa Department of Information, Communications and Technology. Mapabulig lang ko sa kay Bumbukim. Bumbukim daw okay ka na sa naka-register ka na yan, no? Away pa man. Sino ganiti sa ato na naka-register na, Do may-ari na di ba naka-register mo? Pero may-ari ko di iya sa isa ko ka phone sa Globe nga considered na kuno nga registered na Kuya Bumbukim. Once ka hindi nyo marehistro ang inyong SIM, sa sunod sa 6 ka bulan, after 180 days, ma-deactivate ang inyong SIM. Hindi na kamo katawag, hindi man kamo pwede matawagan, hindi na kamo maka-text. Nami gid man nga may registration kay katalaka na ni kung gisa ini mga sige padala mensahe bala sa aton nga cellphone naka-experience ka mo nga pati ang ngalan niyo yan nakilala na nila mo. Siya hi VIP Daniel Lecciones, no? Nakabatong ka na Kim. Hi VIP Kim ikaw isa ka mo bla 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 daw. Na balang makasiling ka man nga po paano nila nakuha ang ngalan tayaman?
bisan tuwang gabi, kung isa may nagahuning cellphone mo yan kay may mga text nga, hi, VIP Daniel, amo ni, gusto mo maka-earn sang amo ni, o mga damo, mga kaangay sina, ka-relate siguro kamo sa mga nagapamati, sa inyo mga ginapadala nga messages nga, huwag nyo magaling mabaluan kung kay sino inihalin, kay number man na mag-appear. Timay ni ako marehistro ng tanan, may ara kita kututon kung sino mga nagapadala sa aton sa mga mensahe nga mga pang-scam. Sige, sa aton nga pagbalik mga kabiyanan, mangin kaupo na naton ang Bumbo News Center para sa aton nga Bumbo Network News. Standby! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert. Magandang tanghali Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Disyembre 28 taong 2022 at 4 days to go bago ang 2023. Sa ulo ng ating mga balita, ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos patuloy ang monitoring sa mga pagbaha kahit wala pang naisasagawang pagbisita sa ground. Bilang ng mga namatay sa Christmas flooding sa Visayas at Mindanao, umakyat na sa 25. Ang National Telecommunications Office planong bumuo ng task force na susubaybay dito pa rin sa SIM card registration. At ang Department of Health nakapagtala ng 7 bagong kaso ng fireworks-related injury. Ang Commission on Human Rights nais daw paimbestigahan itong mga drug-related deaths na naitala sa ilalim ng Marcos administration. Land Transportation Franchising and Regulatory Board magbubukas ng mahigit 4,000 slots para sa aplikasyon ng Transport Network Vehicle Service simula sa January 2023. Sa itong police report, dahil sa kalasingan, magkapatid po at pinsana ng mga ito huli sa pagpatay sa estudyante doon po sa South Cotabato. Sa ating international news naman, United Nations nanawagan sa partisipasyon ng mga kababaihan sa karapatang pantao sa Afghanistan. At sa ating sports, balita itong Argentina football player na si Lionel Messi na nagpahiwatig po ng pagnanais itong manatili sa Paris Saint-Germain Football Club. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon, sa detalye ng ating mga balita, na nanatiling nakamonitor si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kalagayan po ng mga residente sa Visayas at Mindanao na apektado ng pagbaha. Tugon ito ng Malacanang sa ilang naghahanap sa punong ehekutibo lalo na noong kasagsagan ng mga pagbaha sa Visayas at Mindanao region. Pero wala pang schedule na inilalabas para sa aerial survey at inspection. Ayon po kay Cheloy Garafil, itong Undersecretary ng Office of the Press Secretary o OPS, nasa Malacanang na ngayon ang Pangulong Marcos at sunod-sunod itong kanyang pakikipagpulong sa iba't ibang opisyal ng pamahalaan. Kabilang sa mga pinag-uusapan kung paano makakapaghatid ng tulong itong pamahalaan sa mga lugar na sinalanta ng pagbaha. Matatandaang una rito, tiniyak ng Malacanang na makakatiyak ang publiko, lalo na po ang mga nananatili sa mga evacuation centers na patuloy na kumikilos ang pamahalaan upang agad na makapag-abot ng tulong. Kaugnay ng balitang yan, umabot na sa 25 ang naitalang mga namatay sa malawakang pagbaha sa Visayas, Mindanao na dulot ng pag-ulan noong Christmas weekend. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council at Office of the Civil Defense, 16 sa mga naiulat ng pagkamatay ay mula sa Northern Mindanao, 5 ang nasawi ang naitala sa Bicol Region, habang ang Eastern Visayas at Zamboanga Peninsula ay nagtala ng tig-2 mga nasawi. Dagdag pa dito, may 26 pang katao na karamihan ay mga mangingisda ang nananatiling nawawala pagkatapos ng malawakang pagbaha. 12 sa mga nawawala ay mula sa Bicol, habang 11 naman ay mula sa Eastern Visayas at 2 ang nananatiling nawawala sa Northern Mindanao, habang 1 naman ang nawawalang individual mula naman sa Zamboanga Peninsula. Patuloy pa din ang isinasagawang search and rescue operations para sa mga naapektuhan ng pagbaha na dulot ng malakas na pag-ulan sa nasabing lugar. Sa ngayon,
humigit kumulang 63.8 milyon na halaga ng mga pananim, habang ang halaga ng pinsala sa infrastruktura ay nakapagpeg naman ng humigit kumulang na 20.8 milyon pesos. Kaugnay pa rin ng balitang yan doon po sa malawakang pagbaha na yan. Doon po sa Northern Mindanao Region, dyan po naitala yung pinakamaraming mga namatay. At may update ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Tumaas pa ang bilang ng mga residente na nasawi bunsod ng malawakang pagbaha na tumama sa ilang bahagi ng Northern Mindanao Region. Ito matapos kinumpirma ni Office of the Civil Defense 10 Assistant Regional Director Gilbert Conde na nasa 18 na ang namatay dahil sa mga pagkalunod na bagsakan ng mga gumuhong lupa at pag-atake ng mga iniindang karamdaman. Habang nasa kasagsagan ng kalamidad, dagdag ng opisyal na karamihan sa mga nasawi ay nagmula sa mga bayan at lungsod ng Misamis Occidental dahil lang kasalukuyang nalagay sa state of calamity. Ang lugar naitala rin ang ilang fatalities na kinabilangan ng 2 residente mula sa Bukidnon at isa naman sa lungsod ng Hingoong. Maliban sa Hingoog City na kasalukuyang naka-state of calamity ay humabol rin ang mga bayan ng Medina at Alisaya na kapwa sa Misamis Oriental, bunsod pa rin ng malawakang danyos. Sa ngayon meron po tayong casualties na 18 deaths. Mayroon tayong injuries na 8 at mayroon pa rin tayong isang missing person. We also have a totally damaged houses of about 305 at partially damaged na 466. Sa kabuuan, ang total na estimate po ng ating damaged houses ay umabot po ng 41,325,000. Mayroon na rin po tayong natanggap na damage ng infrastructure, although initial pa lang po ito, umabot na po ito ng almost 36 million pesos. Mula sa impila ng Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junel Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Bas Radyo. Bombo! Sa iba namang balita, inanunsyo ng National Telecommunications Communications o NTC na gagawa sila ng task force na susubaybay sa pagpapatupad ng batas sa pagpaparehistro ng SIM card matapos masira ang unang araw ng pagpaparehistro noong ika-27 ng Disyembre. Ayon kay National Telecommunications Office Deputy Commissioner John Paulo Salvahan, mayroon ng mga nakatalaga sa regional offices para sila ang maging coordinating focal persons ng ahensya. Nang tanungin kung ano ang gagawin ng naturang ahensya para sa mga probinsyang mahina ang signal, sinabi rin ni Salvahan na bubuuin ng isang committee para harapin ang mga nasabing issue. Sa kasalukuyan mga kabombo at ka-Star Nation, marami naman daw umano ang nakapag-register na mga subscribers sa mga nakatalagang website ng bawat mga networks. Sa iba pa pong mga karagdagang balita, 7 pa po itong kaso ng fireworks-related injuries ang naitala sa bansa sa nakalipas na 24 oras na nagdala na po dito sa caseload ng 39% na mas mataas kaysa noong nakaraang taon. Batay po sa kamakailang ulat po ng Department of Health o DOH, itong pagsubaybay sa pinsala na may kaugnayan pa rin sa paputok ay ang pinagsama-samang bilang ng mga pinsalang nauugnay sa firecrackers mula Disyembre 21 hanggang Disyembre 28 po, nasa 32 na sa ngayon. Ito ay tumaas mula sa 23 na kaso na iniulat naman sa parehong panahon noong 2021. Ayon pa sa Department of Health, 22 mga biktima ang nakakuha ng firework-related injuries sa bahay, habang 10 naman itong nasugatan sa kalye. Una rito, sa bisperas ng bagong taon, ilang araw na lang po yan, ang mga ospital ng gobyerno sa buong bansa ay nasa code white alert para pa rin sa mga posibleng pinsalang nauugnay sa paputok para sa pagdiriwang ng bagong taon. Sa karagdagan pang mga balita, Commission on Human Rights paiimbestigahan ang mga drug-related death na naitala sa ilalim ng Marcos administration. Alamin natin ang buong detalye ng report na yan mula kay Bombo Marlene Padierno. Paiimbestigahan ngayon ng Commission on Human Rights ang nasa mahigit 40 drug-related death na naitala sa bansa sa ilalim ng Administrasyong Marcos Jr.
Ito ay matapos nga na una nang ihayag ng Philippine National Police na nakapagtala sila ng nasa 46 na drug-related death sa gitna ng kanilang ikinakasang anti-illegal drug operation sa Pilipinas mula Hulyo 1 hanggang Nobyembre 7, 2022. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay Commission on Human Rights Commissioner Beda Epres, sa ngayon ay nakapagsumite na sila ng liham sa tanggapan ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. para tignan ang mga impormasyon ng mga nasawi sa war on drugs ng kasalukuyang administrasyon. Layunin nito na tignan at pusisiin kung sino-sino at ano ang mga naging sanhi ng pagkamatay ng nasabing mga biktima. Sa kabila nito ay nilinaw naman ni Epres na hanggang sa kasalukuyan ay nananatiling satisfied ang buong komisyon sa naging performance ng Philippine National Police, kasabay pa rin ang pag-ibigay diin sa kahalagahan na maimbestigahan ang mga kaso ng pagkamatay ng ilang mga individual na may kinalaman sa iligal na droga. Sa ngayon po ma'am, yung Commission on Human Rights is satisfied po kami sa naging performance ng Philippine National Police. Although may na-report nga po na meron na daw pong 46 related deaths, drug-related deaths itong current administration. Binavalidate po namin ito at sumulat na po kami sa office mismo ni Chief PNP para matingnan namin kung sino-sino at ano po yung causes ng death itong sinabi niya na 46. Well, whether 46 or isa or 46 po ang namatay, still ano pa rin po yun. Kailangan tingnan po namin na ng Commission on Human Rights yan. Hindi po yung numero kung mas konti ba ngayon kumpara ng mga nakaraang administrasyon. Pero the mere fact na meron pong namamatay, titignan po yan ng Commission on Human Rights kung ano po talaga yung totoong cause ng kanyang kamatayan. Samantala, kung maaalala, una nang ipinaliwanag ni Philippine National Police Chief Azurin na mula sa 46 na drug-related death na kanilang naitala sa buong bansa, 32 dito ang nasawi sa gitna na ikinakasang operasyon ng pambansang pulisya, habang ang natitirang 14 naman ay napatay ng mga tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency. Kasabay nito ay iginiit din ng hepe ng pambansang pulisya na nagkaroon na ng pagbabago pagdating sa estratehiya ngayon ng buong kapulisan kumpara sa dating estratehiya nito noong panahon ng pamamahala ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan po mamaya itong karagdagang istasyon dito pa rin sa EDSA Bus Carousel. Biniksan po ngayong araw habang ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board magbubukas naman ng mahigit 4,000 slots para sa aplikasyon ng Transport Network Vehicle Service, itong tinatawag na TNVS, simula Enero sa susunod na taon. At sa ating pong police report, dahil daw sa kalasingan magkapatid at pinsan ng mga ito huli sa pagpatay sa isang estudyante po doon sa South Cotabato. Habang sa ating international news, ang United Nations nanawagan sa partisipasyon ng mga kababaihan sa karapatang pantao doon sa Afghanistan. Habang sa ating sports balita, itong Argentinian football player na si Lionel Messi nakapapanalo lamang sa FIFA World Cup. Nagpahiwatig na nais nitong barati pa rin dito sa Paris sa Saint-Germain Football Club. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño!
Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, magbubukas ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ng mahigit 4,000 slots para sa aplikasyon ng Transport Network Vehicle Service o TNVS simula sa ika-9 ng Enero sa susunod na taon. Ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, nahihirapan ang ilang mga pasahero sa pag-book ng mga masasakyan dahil sa kakulangan ng Transport Network Vehicle Service Units na kasalukuyang nasa bilang na 7,000. Sinabi ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board Technical Division Head Joel Bolano na dapat humingi ng accreditation ang aplikante sa isang Transportation Network Company o TNC. Papayagan ng naturang ahensya ang mga Transportation Network Company na magkaroon ng 100 aplikasyon para sa prangkisa at hanggang 3 accredited na sasakyan bawat individual. Una na nga rito mga kabombo at ka-Star Nation, ayon pa sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, wala umanong deadline para sa nasabing aplikasyon. Samantala, hinamon po ni Suspended Bureau of Corrections sa Bucor Chief Gerald Bantag itong kanyang mga kritiko na patunayan ang mga paratang laban sa kanya tulad ng pagiging isa sa mga utak sa likod ng pagpatay dito pa rin sa broadcaster na si Percy Lapid. Narindigan si Bantag na lahat ng paratang umano laban sa kanya ay gawa-gawa lamang. Kasalukuyang nahaharap sa 2 reklamo ng pagpatay si Bantag habang sina dating Bureau of Corrections Senior Superintendent Ricardo Zulueta naman na nauugnay sa pagkamatay ni Lapid at Villamor ay nakaharap din sa mga reklamong murder. Kung maalala, si Percy Lapid ay binaril sa Las Piñas City noong Oktubre 3 habang si Villamor ay namatay sa loob ng New Bilibid Prison o NBP. Ang autopsy ng forensic pathologist na si Dr. Raquel Fortuna ay nagpakita na ang mga labi ni Villamor ay may history po ng asphyxia by plastic bag suffocation. Sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ang malalimang investigasyon sa mga sangkota at nasa likod sa pagpatay po pamamaslang sa mamamahayag na si Percy Lapid. At magandang balita para sa mga pasahero dahil karagdagang istasyon sa EDSA Bus Carousel binuksan na ngayong araw. Alamin natin ang report na yan mula kay Bombo Chill Emprito. Binuksan na ngayong araw ang karagdagang istasyon ng EDSA Bus Carousel na pinangunahan ni Transportation Secretary Jaime Bautista, Undersecretary Mark Steven Pastor, mga kinatawan mula sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, IAC at Metropolitan Manila Development Authority. Dito yan sa Tramo Bus Station sa Pasay. Matagal na umano itong plano ng gobyerno maging ng Departamento ng Transportasyon, lalo na't lumulobo na ang bilang ng mga pasahero at mananakay araw-araw. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Department of Transportation Undersecretary Mark Steven Pastor, ito raw ay para sa convenient ng mga mananakay na nahihirapan at araw-araw nakikipagsapalaran papasok at pauwi ng kanilang trabaho. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Undersecretary Mark Steven Pastor sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio. Po, yung naging programa natin, bukod po kasi sa estasyon na to, itong nakaraang 6 na buwan, ito na yung pang-4 na panibagong bus stop na idinagdag natin sa busway upang makapagbigay ng kumbaga mas kumbinyenteng pag-commute. At gayon din, sinisigurado natin na yung safety ng ating mga kababayan ay hindi nakukompromiso. Kaya kasama rin natin ang MMDA kanina, kasama natin si GM Lipana upang siguraduhin na magbibigay sila ng sapat na suporta katulad ng enforcers para masiguradong ligtas ang ating mga kababayan. Ay iyon ay nasa polisiya talaga. Meron tayong foreign consultant na tumutulong sa atin dito sa EDSA Busway upang makita natin, mas malaman natin kung saan yung tamang lugar na magdagdag ng bus stop. At ito pre-identified na talaga to dahil mataas ang foot traffic sa area na to, sa tramo, at gayon din maraming bus stations dito para ma-promote natin yung connectivity. Samantala, mga kabombo at ka-Star Nation, sabik na rin ang publiko dahil mas lalo pang mapapadali ang kanilang pagsakay at pagbiyahe sa kanilang mga destinasyon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chill Emprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo!
Sa iba pang mga balita, nagpakalat na ang Manila International Airport Authority ng crowd control personnel sa Ninoy Aquino International Airport Terminals sa harap ng pagdagsa ng malaking volume ng mga pasahero. Partikular na nakadeploy ang crowd control personnel sa mga check-in counters. Sila ang siyang nagmo-monitor at nakikipag-ugnayan sa airline personnel sa check-in counters para matiyak ang maayos na pila ng mga pasahero. Umaalalay din sila sa pila sa immigration counters para mapabilis ang proseso ng pagpapaalis ng mga pasahero. Dagdag pa dyan, sa ambush interview sa Ninoy Aquino International Airport, sinabi ni Transportation Secretary Jaime Bautista na malaking tulong na mapabilis na proseso ang pagpasok ng mga pasahero sa airport ang pag-alis ng initial security check sa entrance ng departure area ng paliparan. Samantala po, itong kagawaran ng kalusugan ang Department of Health. Kumpiyansa raw na wala umanong nasayang at masasayang dito sa mga natitirang COVID-19 vaccines at ang coverage ng first booster shot ng COVID-19 na paiigtingin pa ng ahensya. Mareport si Bombo JC Galvez. That's right, Bombo Gerald. Kumpiyansa ang Department of Health na walang nasayang at masasayang na COVID-19 vaccine. Sa press briefing ng ahensya, inihayag ni Department of Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang lahat ng mga inakwahin na bakuna ng bansa ay sapat upang may administer ang first at second dose, gayon din ng mga booster shot sa lahat ng population group. Dagdag pa ni Vergere, mayroon pa lamang 21 million ng vaccines para sa first booster shot, kung saan tiniyak nito na marami pang bakunang natitira para ma-administer sa mga hindi pa nadaragdagan ng proteksyon kontra COVID-19. Pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Department of Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere. I don't think so. Yun pong ating procure na mga bakuna dito sa ating bansa was enough for us to give our first doses and second doses to be fully vaccinated. Was enough for us to have the first booster shots across the different population groups. Yung ating first booster shot ay nasa 21 million pa lamang hanggang sa ngayon. Ang dami pa nating bakuna para mabigay para dun sa first booster shots. Yung second booster shot, that would just be an additional protection. Kaya science at saka ang ating eksperto sinabi na para lang muna dito sa may comorbidities, sa senior citizens, tsaka healthcare workers. So kung mapupunuan natin yung first booster shot, yung ating mga bakuna currently ay hindi rin na-waste din talaga. So why would we think about the second boosters when we cannot even achieve the goal for our first booster shot? So I don't think that the not giving of the second booster shots would have mattered in terms of the wastage of vaccines. What we need to focus right now is our first booster shots to improve its coverage so that we can have better protection for our Filipino people. Yan ang bahagi ng pahayag ni Department of Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere. Kung matatandaan, Bombo Gerald, Bombo Aliza noong Pebrero, naglabas ang ahensya ng pahayag kaugnay sa second booster shot na ayaw pa rin ibigay ng kagawaran ng kalusugan ng ikalawang booster shot ng COVID-19 sa general population kahit hindi napakinabangan ng 15.6 bilyong halaga ng bakuna matapos mapanis ang karamihan doon. Imbis na i-roll out ang ikalawang booster sa lahat, tuloy-tuloy pa rin daw ang pagsasagawa nila ng regular na interventions at estratehiya upang maparami ang mga nagpapabakuna. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Pastor Radyo, Bombo! Bombo Police Report. Sa mga lasinggero po, makinig dahil sa kalasingan daw magkapatid at pinsan ng mga ito huli dito sa pagpatay sa isang estudyante naman sa South Cotabato. May report ang Bombo Radio Coronadal. Nahaharap sa ngayon sa kasong murder ang magkakapatid at pinsan na mga ito matapos ang pamamaril patay sa isang estudyante sa Tantangan, South Cotabato. Kinilala ni Police Major Randy Apostol, Chief of Police ng Tantangan Municipal Police Station ang biktima na si Christian Paul Valdez, 19 anyos, criminology student at nakatira sa barangay Poblasyon sa nasabing bayan. Ayon kay Apostol, labas sa kanilang investigasyon na dahil sa kalasingan, kaya't nabaril ng mga sospek ang biktima hanggang sa binawian ng buhay. Napag-alaman na habang nagmamaneho ang biktima sa kanyang motorsiklo mula Tacorong City papunta sa Tantangan ay nakasalubong nito ang tatlo na naglalakad pauwi mula sa lungsod ng Coronadal.
Bigla na lamang umanong binaril ng isa sa mga sospek ang biktima gamit ang isang improvised na baril. Nagtamo na malubang tama ng bala sa katawan ang biktima at dead on arrival nang dinala sa pagamutan. Sa follow-up operation ng Tantangan PNP, nahuli ang isa sa mga sospek ni si Lawrence Pagayon, 28 anyos, magsasaka at 4 kilometro ang layo mula sa crime scene. Sumunod na namang naaresto ang kapatid tong si Archie Pagayon at pinsang si John Riel de Hapa Pagayon na pangong residente na nabanggit na lugar. Sobrang kalasingan naman ang nakikitang motibo ng mga otoridad sa krimen at inamin naman mga sospek na sila may gagawan sa nasabing pagpatay. Suspect natin, sir, dala na po natin ng mga investigator papuntang Coronadal City para sa prosecutor's office para mapasampahan na po sila ng kaso, sir, na murder. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitago para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Nanawagan ang United Nations Security Council para sa makabuluhang partisipasyon ng mga kababaihan sa Afghanistan na tinutuligsa ang pagbabawal ng administrasyong pinamumunuan ng Taliban sa mga kababaihang nag-aaral sa mga universidad o nagtatrabaho para sa mga humanitarian aid group. Ayon sa 15-member council na ang pagbabawal sa mga kababaihan sa pag-aaral sa high school at university sa Afghanistan ay kumakatawan sa pagtaas ng pagguho para sa paggalang sa mga karapatang pantao at mga pangunahing kalayaan. Kung maaalala, ipinagbawal ng mga pinuno ng Taliban ng Afghanistan ang edukasyon sa universidad para sa mga kababaihan sa buong bansa. Una na rito, inihayag ni United Nations Secretary General Antonio Guterres ang mga paghihigpit ay hindi makatarungang mga paglabag sa karapatang pantao na dapat bawiin at baguhin. At sa ating pagpapatuloy ng mga balita, ang nagpapatuloy na industrial strike sa United Kingdom na itinuturing na pinakamalalang industrial strike sa Pilipinas ng ilang dekada, tatagal pa hanggang sa Enero. Alamin natin ang buong detalye ng report na yan sa Bombo Radio Iloilo. Inaasahang lalala pa ang nagaganap ng mga strikes na isinasagawa ng iba't ibang sektor sa buong United Kingdom. Sa panayam ng Bombo Radio kay James Go, train driver sa London, sinabi nito na ang isinasagawa nilang strike ay resulta ng economic stagnation dahil sa coronavirus pandemic at mahabang lockdowns, pag-exit ng United Kingdom sa European Union at maging ng Russian invasion sa Ukraine na nagdulot ng masamang epekto sa ekonomiya. Ayon kay Go, naitala rin ang double-digit inflation na 11% na nag-trigger ng cost of living crisis. Sinabi nito na ilan sa mga nagsagawa ng strike ay mula sa sektor ng edukasyon, health, transportasyon at maraming iba pa. Tatagal ito hanggang sa Enero. Napag-alaman na ito ang paraan ng public sector workers upang i-pressure ang pamahalaan na taasan ng kanilang sahod sa gitna ng kanilang lumalalang sitwasyon. Sinabi naman ni Prime Minister Rishi Sunak na ang paraan lang upang ma-improve ang economic conditions ay ang mapababa ang inflation. Primarily what the media focus on is the monetary gain, i.e. pay every year and an increase on that. Well, that's obviously wanted. The workers want a pay increase to match inflation. It runs a lot deeper than that. A lot of it comes down to pensions and benefits, as well as holiday. And again, any less than inflation, which I believe at current times is about 11%, is a pay decrease. So the government really needs to come and they need to offer at least match inflation, prevent a pay cuts, as well as no cuts to benefits and holidays. Si James Go. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ria Momblan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo. Bombo! Bombo Sports News. Ang Argentinian football player kapapanalo lang po sa World Cup na si Lionel Messi nagpahiwatig daw na nais itong manatili pa rin dito sa Paris sa Saint-Germain Football Club. By report si Bombo Victor Liantino. Nakatakdang bumalik si Lionel Messi sa Paris Saint-Germain Football Club sa simula ng Enero ayon sa League One Club's manager na si Christophe Galtier noong Martes. Una rito ay ipinihiwatig ni Messi na handa na siyang patagalin ang kanyang pananatili sa naturang football club na nakabase sa Paris, France.
Nais ng 35-year-old na si Messi na ipagpatuloy ang kanyang paglalaro kasama ang League One champions at masaya ito sa kanyang kasalukuyang environment. Ay naman kay Galtier, hindi makapaglaro si Messi sa unang laban ng Paris Saint-Germain kontra sa Strasbourg dahil may mga aktibidad pa rin ito kaugnay ng kanilang pagkapanalo sa International Football Federation na FIFA World Cup 2022. Dagdag pa niya, lahat ng iba pang mga manlalaro ay bumalik na ayon sa schedule, kabilang ang striker ng France na si Kylian Mbappe at si Neymar Jr. naman ng Brazil. Samantala, naunguna pa rin ang Paris Saint-Germain sa standings na may 41 points pagkatapos ng kanilang 15 laro. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victoriantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! To all Star Nation and Kabombo, we all would like to reach you. Sa ating New Year's countdown, 4 days to go na lang bago ang araw ng bagong taon. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! 32 minutos na nakaligad sa tag ng alas 12. Balik sa aton nga pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhan ay Saudtong. Bagulan nyo na batiyan ang Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Sa aton nga pagbalik mga kabayanan, mangin kaupo na naton si Commander Jansen Binamin, ang Chief of Operations ng Philippine Coast Guard diri sa Western Visayas. Magakuha kita sa update sa kay Commander Binamin o kung Binamin kung ano ang ilang ano karon ang sitwasyon sa kadagatan. Okay daw initially kagina daw may gale warning pero daw nakahambal si Commander Mercurio nga daw sige man ang biyahe. Tanaw na ito nabi karon dugay-dugay no pagi sa pag-interview naton sa kay Commander Jansen Binamin, Chief of Operations sang Philippine Coast Guard Western Visayas. Pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Stand by. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
isa ka Italian saint kag mystic sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kontyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka Balik na mga kabiyanan sa ito ng pagpangalaga diri sa Platuntunan Bumbuanay sa 47 minutos na nakaligad sa tagnang alas 12. Mangin kaupo na natin subong si Commander Jansen Binhamin, ang Chief of Operations ng Philippine Coast Guard Western Visayas. Sa Piakalinya, sir, mayong udto, live ka karon ng mabatian diri sa Palatuntunan na Bumbuhanay sa udto upod di mo karon si Bumbo Daniel sa Piakalinya. Sir, mayong udto? Mayong udto, Bumbo Daniel. Aha. Kag sa makabutan sa imong programa, mayong Christmas, Happy New Year. Okay, Merry Christmas kag advance Happy New Year, sir. Kumusta ang sitwasyon karon sa kadagatan diri sa Western Visayas na nagatabok sa ang dagat nga ginatabukan sa aton nga mga fast craft, Bacolod Iloilo Bacolod, sir? Yes, sir. Dagat subong kita iluwar na issued by Pagata. 5 a.m.
till 5 p.m. So within that period, may aratagil warning. There is in Visayas to include Negros Occidental and Iloilo. Aha. So meaning, what does it mean pag may gale warning? Ang gale warning, ang policy ng Coast Guard dira is that no vessel allowed to sail 250 gross tonnage and below. Mhm. So meaning, aton na magagay nga mga barko, aton na mga fishing boat, mga isda naton, they're not allowed, they're advised not allowed to venture at sea because lalo sa mo na yung mga oras, una hasta around 4 o'clock, yung medyo baskog ang aton niya amihan. Aha. So meaning, ang aton niya nga madalag ko nga vessels, ang roro, ang aton niya mga fast, they are all above 250 gross tons. And they are allowed to sail between Bacolod and Dumangas. Aha. Kung hindi lang allowed ang gamay-gamay. Yes sir, 250 gross tonnage and below. So medyo pag-minus lang ang mga barko. Kung barko mo, mag-depart na sa within the Western Visayas, they're not allowed to sail. But then again, ang diri sa aton sa Guimaras and Iloilo, they are considered special area. So continuous ang biyahe sa aton Guimaras and Iloilo. But then again, sometimes temporarily stop sa aton na coast. Kaya makita niya na perpetyo baskog sa hangin kag sa nga balod sa dira sa area nga. Okay, sir, ang aton yung mga fast craft diri dako ning tonnage niya, no? They are above 250 gross tonnage, so meaning they are allowed to sail. Allowed to sail, oo. Pero daw may report kami na baton nga daw may nagka-stranded nga pasahero kay daw pakamayo ang fast craft nga daw hindi lang magbiyahe. So it's really depends sa aton niya nga kapitan sa aton niya barko because ang una gid naton gina-consider dira sir ang safety sa aton niya riding public. So balo ka nga aton niya mga kapitan na sa barko, they are really experienced mariner. So they know ang dagat, they know how to read ang dagat. So pag nagabal sila na medyo alanganin, it's really medyo alanganin and lalo po nga mga oras between 1 p.m. and 4 p.m. medyo baskog ang aton niya amihan. So bali ginatugyan naton sa prerogative bisang kapitan siya nga assessment kung bisan pang allowed sila mag-sail kung siya nga pagtanaw daw kadelikado gid kag i-cancel ang biyahe, why problema, okay lang na siya? Yes sir, it's really professional judgment. So aton gina-consider is really ang safety. So in a way, it's really temporary. No? Kaya mabasa sa aton niya mga mga kapitan sa barko kung anong sitwasyon gid sa dagat. And of course, malokas na aton niya mga pasahero, sometimes may ara gid nga di gid gwantos ang balod, kasululukan na sila sa barko. So it's very uncomfortable to really travel and it's unsafe to travel kung ang bisan wala storm warning signal but ang gale warning ang balod sa gikidlag ko kag ang hangin sa kapaskog. Pero sa bahin sir sa Philippine Coast Guard may mga tao man kamungara sa gwa, ano ang ilang feedback kalain gid man sumungsang kadagatan? Yes sir, kung makita natin sa Windy and of course makita na rin lang ko di sa Iloilo, makita natin na pagwa mo diri sa Iloilo River, sa tunga na sang between Guimaras and Bacolod, nagko magidang balod sir. And especially in nga hapon. So, but during sa medyo hapon and then until sa early morning, medyo kalmado siya. Ang ining-critical ang muning ininga oras, until around 4 p.m. Medyo mas kongregid ang balod. Okay, pero dira sa Iloilo, sir, why isang reported ka mo nagka-cancelar sang biyahe? Wala, as of now, sir, wala pa kami incident o report na may suspension. But sa aton, sir, sa Antique, ang papukadto sa Kaluya Island, and then diri sa Aklan, may mga island barangay sila island municipalities. So those 250 gross tons and above, may mga fee sa travel advisory that they are not allowed to sail. So meaning may mga suspended talaga na mga vessel
na nagkikerry sa passenger from the mainland Panay going to island barangays like in Kaluya and Boracay. Ining paglagos ang balod sir, ni gintuga ini sang mabaskog man nga paghuyop sang hangin. Yes sir, ang aton malukaw kung ang amihan magmaskog. Even though na wala kita storm warning signal, may gale warning. So taas mo gid ang possibility nga maskog ang aton nya amihan kagang balod lagko kagang hangin baskog. Especially sa kahaponanon. Oo. So mag-amo ni sir nga halimbawa subong amihan do kasabilan waswas ang mabaskog nga hangin kag gulpiada lang may mga gale warning na yang ginapagwa ang pag-asa. Ang sa aton sa pamunuan sa Philippine Coast Guard sir, may mga deployment makita dayon sa mga personnel like for example i-deploy na sa mga area nga sa diin kung may mga hindi nato mapaktan lang mga untoward incident, magka-responder dayon sir. Yes sir, no, the 855 strong Coast Guard personnel of the whole Coast Guard Western Visayas is on standby, and since December 15, no, we in compliance with the DOTR memorandum and of course our Commandant Philippine Coast Guard that we are on heightened alert. So meaning wala sa mga leaves and passes, and we are on standby for any eventualities. So we have two floating assets on standby diri sa Iloilo. We have the BRP Romblon at 3503 nakadak sa Iloilo Moliloni Pier. If ever may mga maritime incidents, immediately we can dispatch a search and rescue vessel to conduct search and rescue operations. And of course, we have the MCS vessel run by, it's a BFAR vessel manned by the Philippine Coast Guard. So amo ni siyang vessel no nga nagabantay sa aton nga close season sa diri sa Visayan Sea. But in any eventualities na may mga maritime incident, also they can also respond to that maritime incidents if really needed. Definitely subong sir, hindi na gid gina-allow ya ang mga magagmay nga mga mangingisda nga magpalawod. Now, paano naton mapasiguro nga paano naton labi ma-caution ini sila? Kami arangin kung isa nga mapasimpalad gid lakat sa lawod sir. Yes sir, no. Salamat sa pag-brought up na through your program, no, at least ma-disseminate nato ng aton yung mga kasimanwa dira, no, magpa-adventurar pa na mag-venture sa sea. And balukati sa kapigadoon ko gista, balaan mo naman na kilalan gid na makakaon, makapangisda para may income. But then again, no, ang advice kid sa Coast Guard, hindi man natin mabantayan ang the whole coastline sa Negros Occidental and of course diri sa the whole Panay. So through your program na awareness, no, information dissemination na ipaiwayan na ang pagpalawod. If ever na hindi sila makapahiway, they should bring their life-saving appliances like may mga salbabida sila nga dala, may cellphone sila nga naputos sa plastic para hindi mabasa, and never may mga trouble sila sa lawod, makakontak sila sa Coast Guard and of course sa ilaman niya mga imata diri sa Igad. So that's really the really strong recommendation, no, advices, and even ng aton nga pag-asa may mga advices nila, they are not allowed really to venture at sea during my gale warning. Okay. Pero why sa mga instances sir nga samtang nagapatrolya ang Coast Guard may masiplatan nga mangisda nga ginapabalik nyo? Yes sir, ang aton nga Philippine Coast Guard sa area, ara man na sa mga substations naton. And during these times na medyo rough seas, they really go out, no, and really inform aton yung mga fishermen na not to venture out at sea. And babalaan mo na sa aton yung mga kababayan na alanganin dyan, hindi magina sila magpalawod kung pamagi ka baskog sa balod. Ang iban abing sa panilag ko lang, ang iban nga mga nagakalunod bla sa kadagatan, ini mga mangingisda nga ning kumpiyansa bla sa kugalingon siya, dugay na kuya nga mananagat, kabalo na kuya kung paano ang pag-maneuver. Di mo nang kumpiyansa bla sa ring natawag, ginablang
too much confident pa lang kay dugay ka na nga mananagat blaserti kung sa nagligat yun nakasalbar ka sa mga dalago nga balod basi isang subong mo yang pag palahod basi di ka na kasalbar raw. That is correct, no? Ang aton yung mga katigulangan, kiti drama ko nagdako sa Banago, nakabali ng lubi, ako gada lang na. That was before, because before wala sang technology. Subong, the technology is very accurate. Kaya may mga satellite data na kita. So, that's really, mapatiho naton ang advices ang aton yung mga agencies like the Philippine Coast Guard, ang aton yung pag-asa. Aha. Kabugid, oo. Kay kabudlay ba lang ulihin ang tanan nga masuri na lang kita kay wala sang amount sang suri nga pwede maka-compensate sa kabuhi nga madula mo, sir? Yes, sir. That's really correct. So, safety is really paramount po. It's really priority. So, ang Philippine Coast Guard, no, ang ating Philippine Ports Authority, ang shipping lines, nagapangayo kami sa jutay nga pasalo, if ever, no, na they will decide not to depart from the port of origin. Kaya nga, mo nang hambal mo, no amount of sorry kung may matabo na disgrasya. Aha. Sige, sir, salamat din sa imong oras kag basi maka-contact naman kami liwat karon sapon sa update sang sitwasyon sa kadagatan. Sir, salamat gid kag advance happy new year, sir. Yes, sir. Madamo niya salamat at mayaman niya New Year kag safe ang pag-celebrate natin sa holiday season. Thank you very much. Si Commander Jansen Binhamin, amo karon ang Chief of Operations sa Philippine Coast Guard Western Visayas, tumandok man sa barangay Banago, nagdako man sa kilid sang dagat. Tinakibalo gid ya sa kun ano ang ano ka delikado ang kadagatan kung may ara sang gale warning, kung nagabaskog ang pagbalod-balod, kag nagabaskog ang hangin. So sa aton nga mga mananagat, mangingisda, nga mga gagmay lang ang inyo nga mga sakayang pandagat, hindi anay kamo magpabinturar. Hindi kamo anay magpalawod. Agwantahon lang anay nga wagid subong zero balance id kamo. Kay mas maayo na lang na yang nag-zero balance kita subong kaysa mag-zero balance agid forever. Kay makaladula ng atni kabuhi ta. Te ang gale warning ang Philippine Coast Guard ay managamando subong sa mga fast craft nga mag-untat sang biyahe. Kay more than 250,000 ang 250 tonnage daw ang ato ng mga fast craft kag subong man ang roro kuan isa mga lagko no mga 400,000 tonnage. Ang gining mga nagabiyahe subong sa Iloilo, Bacolod, Iloilo. That's why gina-cancelan ilang trip. Pero discretion gyapon, no? Discretion gyapon sang kapitan sang barko kung bala mag-continue sa pagbiyahe o kung i-cancelar ang biyahe. Kay sila yan nakibalo kung ano ang sitwasyon sa kadagatan mo. Bisan ginalaw pas lang magbiyahe, kung nagalinggi-linggi itong imo yang barko sa paglayag pagkanto sa Iloilo or Iloilo pagkanto sa Bacolod. Mapasimpalan kay mo yang tanan mo nga pasero naglilingin na yung ulo. 3 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa dili sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbuana Isauto ukon ko naton ang dugang report ni Bumbo Dennis Rubica pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral. The only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus. Ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot. Pabalik na magkabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa 10 minutos sa nakaligad sa taknang alauna. This time mga kabiyanan ko na ito ng report ni Bumbo Dennis Robica. Kay padayon nga nagahuyang na kuno ang persa sang NPA diri sa Negros Island matapos nga nagtaliwan ng ilas ni founding chairman. Ini sunuman sa kay Major General Benedict Arevalo. Nangyari diri kagapon sa pagtambong sa turnover of command sa pagbiya na abi sa pagretiro na ni Brigadier General Inocencio Pasaporte. Tigin turnover ang command sa kay temporary ini nga pagauyatan anay ni General Samson ang nasambit yang pwesto, no? So, may mga payag dito kagapon. Si Major General Benedict Arevalo, may kantanan sining paghuyang na kuno sa NPA, New People's Army. Tibaloon tala na, no? Kung huwag ka na si may makita ang pagpang-ambush encounter. Sa piyakalinya, Bumbo Dennis Rubica, please come in. Daniel, wala na nagkinanpas ang dugang tropa sa Philippine Army diri sa Negros Island o sa Negros Occidental pangod padayon na nagahuyang ang grupo sa New People's Army. Inibugta na naging payag kapo ni 3rd Infantry Division Head Major General Benedict Arevalo kaya suno sa ato na commander sa 3rd ID ngati maduduman sa maniligad nga binulan mga sunod-sunod nga mga encounters diri sa Occidental, diri sa Oriental, sa Negros, nga may mga matag-as nga lideres sa New People's Army nga nagkalamatay, nagkadakpan, nag-surrender, o nagkalapilasan na bombodan. Tipo kami tigin na ito, mo di mga matag-as itong pinagka si Acosta, si Commander Regalado, to sinanta, katong sa pagkid ka babae man nga napatay sa ligad ya tuig sa may sulad sa Silay, no? Ngati bagod sini pagkapuka na si pila na ka mga leaders subong man pagkapatay na sa founding chairman sa Communist Party of the Philippines si Juma Sison sunod kay General Arevalo nga ngati ini nagahatag sang ila siling kauyang, no? Actually gani sa naligad December 26, no? Is anniversary the 54th anniversary tani isang Communist Party of the Philippines ngati ginaekspekta na sa armed forces ngati before sa ila anniversary may mga opensiba silang himuon against government target ngati ibalaan tamas ligad nga December 26 wala sa anuman nga mga atrocities nga ginhimo ang New People's Army ngati despite nga naghuyang na ilang grupo, nga po sige po nyo aton sining armed forces, Pacimenting Army, Dres Negros, still wala iyas nagakampante. Ito haraman kami gapo niya sa defensive position, kag padayon gapo na ila siniyang kampanya. Napadayon gapo sining effort to maintain sa peace and order dire iya sa probinsya sa Negros Occidental or the whole Negros Island Bombodan. Iya pagitugang sa piyak sining makita ng pagluya sa NPA, iya gyapon ginapilar o ginapanawagan sa publiko nga padayon kuno gyapon naton suportahan, no, ato sining armed forces. Kaya ti simple ang pinakadako nga makatag sang kusog, no, sa aton sining armed forces magkabos sa moral sa aton nga mga soldado, of course ang suporta sang pumuluyo Bombo Daniel, no? Ngas ngati ang mga pinaka-importante dapat ara sa likod sa armed forces
ang suporta kag kooperasyon sang pumuluyo Bombo Daniel. Pamatian ta pagpag third ID head o Commander Major General Benedict Arevalo. They're continuously weakening, pahinaan sila ng pahina. Of course, they will try to show that they are still a force to reckon with, pero alam namin na humihina na sila. At ang utos ko naman sa ating mga tropa, maski humihina sila, huwag tayo magkukumpiyansa. Patuloy pa rin ang pagtugis. We'll still be on the offensive, very aggressive in running after them. One is too many for a NPA to be here in Negros. Kaya kami magpapatuloy, patuloy ating kampanya hanggat malipo natin sila na hindi na sila makakagawa ng anumang karahasan at saka atrocities. Yes, tuloy-tuloy yan yung ating kampanya in combat and kampanya natin in our civil-military activities ay tuloy-tuloy din para may kayat yung mga natitira sa kanila na bumaba na at magbagong buhay. Samson, for those who will insist on yielding their firearms, holding their firearms, we will still run after them. Pahina rin sila ng pahina kasi kung makikita niyo yung accomplishment report ni General Pasaporte, puro leaders ang bumagsak nung time niya. And we are confident that this trend will continue in the coming brigade commander. As of now, we have enough troops tayo dito sa Negros. Kumuda mo ito pagpayag ni Major General Benedict Arevalo. Despite ang nag-uyang nag-iman ko, no? Ilang yan po yung nagakampante nga ito sa armed forces. Kag of course, Tumbo, Dennis. Yes. Tuod man, no, sa time ni Arevalo, no, ka mga lagko, ka mga lideres siya sa NPA, nagkala, kala Malaso, no? No, ang pinakalitis to si Acostabla. Before ito stato si Enanta, si Regalado, Commander Regalado to, kasi nanta to nga taga Bago, previously mera pagid, no? Kagkadamo pumudan sa mga during siyang incumbency ni retired General Inocencio Pasaporte, damo to sa mga encounters na nagluluntad, more or less bumbudan mga sa iya lang niyang tenure, mga guros, may mga 50 or 60 ka mga encounters. Dati di damo sing nagkalamatay, may mga nagkalamatay man nga soldado, kuti daw minimal sa part sa armed forces, damo gid sa aton nga main PA, damo man sila klasimaran, damo man sila nagka-captured, kag damo man nag-surrender, kag pinaka yes. Di wala sang special award nga ginhatag ni sa kay Brigadier General Inocencio Pasaporte? Ati kapon Bombo Dan, siyempre kredito gito yang iya sila nga mismo iya si Major General Arevalo ang nag-comment gidya sa iya. Asang iya sini excellence performance kay kapon to gali Bombo Dan sa mensahe ni Major General Arevalo nga ginkuan gid specify gid ang 303rd Infantry Brigade is nag-excel gid sa iban nga mga brigade, on IB, on Infantry Battalion, hindi lang diri kuno sa Negros Island kundi sa bilog nga Visayas Command Bombodan, Mugito gambala kay gabi gapon ya in fairness sa iban nga mga IB, iban nga mga Infantry Battalion, diyan sa 3rd na excel, naka-perform very good, very well, compared sa iban nga mga mga infantry battalion sa Philippine Army dati man tuod, damo sa accomplishment ilang niya Bombo Dan nga sila ton nga may mga inilang winning mga encounters sa mga civil military activities nila, may mga road construction man naging patigayon nga sindot ini nakatag masulako nga bulig sa komunidad, especially sa mga far-flung barangays nga isa sa mga ginahandom sa mga pumuluyo nga makaangkon man sing maayong dalan sa pagpanaog sa banwa, pagpanaog sa barangay, pagdala sa ilang produkto rin sa kabukiran, padulong niya sa barangay or sa banwa, despite
tud nga may mga nagkalalagas man nga mga soldado sa mga nagagad nga encounter, puti kontrahon mo sa kada mo sa encounter kasi mo sa mga nagkalamatay sa bayan sa New People's Army, minimal lang sa part ya sa aton sining Philippine Army. Pumunta sa mga ito papangkat sa kapon kay 303rd Brigade Commander si Colonel Samson kon Michael Samson nga dapat padayunon niya gid no ang mga ginsugdan nga mga programa ni retired General Pasaporte kag kun mahimo palang lapawan niya na para at least sinitabla nga ang serbisyo kuno sa aton sin armed forces pasimento sa aton Philippine Army diri sa Negros Island Command mas manami na maapresyar sa nga pumuluyo na proti sunod kay General Rebalong kita na mas pumuluyo ang nangin resulta ang nangin epekto no sa mahukod no kag maayo nga performance sa aton sini armed forces diri sa Negros Island, especially diri sa Negros Occidental, Bumudan. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial ni si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Dennis Rubica, report gikan sa report may kantanan sa sining pagpayag ni Major General Benedict Arevalo nga naghuyang na karon ang New People's Army diri sa Isla Sanya Negros. 22 minutos sa nakaligad sa tagnang launa sa hapon. This time mga kabyanan, kantuan naton ang report may kantanan sa pagpanghatag sang tag 25 ka kilos nga bugas sa mga job order casual. Amo na ni siya ang gratuity pay nga ginpahayag sa nagligad. Doon naggalain ang ang tuno primero to hambal gratuity pay nga at least may mabaton sila nga not more than 5,000 pesos. Pero hindi gali 25 kilos of rice ang ilang mabaton. Di ano pa naman pasalamatan na. May interview mga kabyanan si Bumbuan Sindol Surilla sa Attorney Chiu no, sa confirmation sa sining pagpaghatag sang mga kaayuhan sa mga job order casuals nga hindi taman malipod, hindi taman madinay nga may dakuman nga contribution sa aton nga syudad sa ila sini nga manpower nga ginarinder nila nga serbisyo para sa mga katawhan sang syudad sang Bacolod. So, yari ang report ko natin sa piyak linya Bumbuan. Please come in. Bumudan, 4,000 ini siya ka more or less ako sa bugas, no? Ang natalana nga ipanghatag para sa mga job order casuals sa syudad sa Bacolod, kay manti mga around 3,500. Kay base gani sa memorandum circular sa ato niya nga presidente, ang ihatag ni sa ila mga bugas 25 ka kilos ang bugas, more or less tunga sa sako, Kaya suno kay Attorney Chu subong kundi aprobahan na ni sa session sa makatapos ang sangguniang panunsod ining 6 million pesos nga budget. Pero ini hindi kwarta ihatag diretso kundi ibakal ni siya sa National Food Authority. Actually, nakapagyangon naman na sa NFA Bacolod ang tratapan sa Office of the City Mayor according to Attorney Chu, and gina-check lang nilang guidelines. Iti aprobado na namo ang procurement na lang gina. Kumbaga, proseso na lang gina bombodan kay once na mag-okay na, kay mabaklanay na ina ang syudad ang NFA na ginambal ganin ni Attorney Chu, may bastante man nga bugas, no? Ang National Food Authority, makaproduce man sila sa mga around 4,000 kasakos ang bugas, na amo ni tanana nga ipanghatag sa JO. More on, ano na lang gina subong bombodan, sa guidelines lang para sa mga technicalities, kaya hindi man sila gusto bala nga ma-process. Tapos, syempre nga daan, very strict nga daan ang COA kung Commission on Audit, no? When it comes sa ginatawag bala nga pagbakal, no? Nga gamiton mo government fund, tapos ihatag mo ni Abi, let's say for example, para sa mga job order cash out, no? So, klarohon naton
bugas ni siya bombodan ang ipanghatag, hindi kwarta, no, para sa mga JOs. Pero again approved na ni. Kaya ginulat naman ang mga pulpugan. Yes, bombodan. Why mo ito mapamangkot kung ang ining bugas balang ipanghatag, ano ini siya nga klase sang bugas, ang tagpilahon ang per kilo. Kay ang ako niya nga suggestion, kung pwede lang man tanit tama ka suggest diri, nga ang gina-expectar nila, dako pag nga valor, nga value abi, man sila abi, do gina-expectar naton to primero, do makabaton sila tag 5,000 o 4,000, Di kung 25 kilos nga bugas, bulo barato, no? Ang iguan. Ti siling ko nami tani kun tagaan man lang gid sila bugas. Ang sunod sa Bacolod bakal to sang primera klase man nga bugas bla para nga at least malipay man sila. Ang NFA ni siya bombodan, may standard man ang presyo, no, ang NFA, dibla sa market naton amo man na. So hindi ni siya commercial, pero bombodan, syempre ang impression niya daan abi, no, sa mga pumuluba sa NFA dudugay na amo na, so hindi na maayo. Pero hindi man siya kadiretso bakal sa iban, kundi kinanglan sa National Food Authority gidya bombodan. Kaya niya gobyerno ang ma-procure or gobyerno ang bakal sina. Oo. Gusto so man kapay nga pa, maayo man ina mga primera klase nga bukas na tag 46 ang kilo. Oo. Balik mangyapong sa tag 30 ang kilo. Oo, kabay pa bombodan nga maayo man nga klase sang bugas, no? Although amo na kasami ang impression permi sa NFA o sa National Food Authority bombodan. Actually in NFA, kaya nila kuno kung magkaon kay NFA, daw galain tiyan mo, daw matukal lang imo nga balatian kay may bulong. Why niya bulong ang bugas kay may mapanimahuan kuno nga daw bulong. Ang na pamanimahuan yun na yaway niya sa bugas, kay ang bugas, ang bulong aron niya sa budiga, ginasprehan gimana para nga hindi bla maghukawon bla. Galing kay tungod siradong budiga nagasulod ang baho. Baho naman lang na. Why naman na siling hilo na, bumbuan? Yes, oo, bombodan. No? Kabay pa nga, hindi ni okay niya. Kaya amo na ang gina-process subong no, sang syudad para matigayon maning mga panghatag sa mga... Bumbuan namin tani kung yung tagaan lang sang ligwa, no? Ang mga LGU, no? Tagaan sang liway, bla nga. Total, manghatag naman lang sang 25 kilos ka bugas. Hindi pag-obligaron ka sa inifigid mabakal kay... sa tuod lang may psychological effect abi bisan sino man siguro pasugiron lang may psychological effect kay magsiling ginatagan kami bugas pero in if rice may bisan magsiling ta katuod nga maayo man ang klase sang bugas ng in if na pero ang psychological effect plus sa tao blayaw siya ba daw ang matabo sila daw suyaan pa na ng gobyerno siya hindi nag-head when naging kasaranda bakal sang mga bugas kay ini-feel ang gigita permi sa leg, gumuan? Yes, no? So, amo nang haba ni Attorney Chu, ginahulat man nila ganing guidelines sa buong bombodan. Although ara na ng kwarta, nagkadto naman sila sa NFA, may ara na sang pundo, why man sang problema ang supply, pero ginahulat na lang gid nila no ang guidelines as sa ilang procurement, ang sa ilang pagbakal para nga safe man bala bombodan. Pamatian bala naton ang Secretary to the Mayor, si Attorney Joseph Chu. Oo. Ako na kasama na ko naman ni Mayor sang pagsaka sang ordinance na application supplemental ordinance na pirma naman ni Mayor. Okay. So attorney, ibakal na siya bugas? We are still waiting sa guidelines from the DBM. Ang NFA wait man ang guidelines para sila. Kaya under the Presidential Commission at President BBM, bali si Mayor Albi sa City Government ng Bacolod nang ma-procure bugas sa NFA. Okay. Hindi man basta lang ka-procure na muna kayo. Paano, as to kung isa ka JO, attorney, isa ka sako nga bugas or why pagid na mabalaan? Nabalaan ta na. Bali under the Presidential Proclamation, 25 kilos. Okay, 25 kilos. Pero ang problema is paano ang proseso nga mag-procure kita sa NFA. Okay. Hindi lang diyan mo na kahapos nga ma-procure man mo. We have to go to the process of government procurement. Although it's government to government, dapat may aragin process. Amo nang ginahula
ang guidelines paano. Ang NFA daw lahat na sila sa ilang guidelines kaya under the ordinary ang procedure pag government to government may muwa na niya dapat between the two. Okay, iway pagkabalo kay kung magmuwa tapos madugayan pagid bala. Amo lang ginalantaw ta paano ta matadasig. Attorney, may bastante man nga bugas ang NFA ta dire sa Bacolod. According sa ila, no, nagkanto to kagina si Sir Leo kag si Jing aton mga staff sa City Mayor's Office. Oo. Nang nagpasalig man ng NFA nga sufficient ang supply nila. Okay. So we're talking here of pila ka stocks ayan, attorney? Sa City of Bacolod, 6 million, we are looking at mga 4,000 stocks siguro na. Wow, 4,000. Pero kung okay na ya sa guidelines, maka-provide ya si NFA. Oo, maka-provide si NFA according to ila. Pila ka JOs, attorney? Mga 3,500? Oo, mga dira, mga 3,000 buwan. Okay, sige. So ano inyo kaya, attorney, sa mga JOs sa distribution sini? Well, bumbuan ng i-come up tagid na ang sistema sa pag-distribute na matawhay kag madasig na kuan. Ang gina-concentratean sa namon isang papeles bala ang sa procurement na side Yes. sila. Oo. Nga makwanta kay kung mag-distribute pwede taman na yan makamapan sa sistema nga matawhay ang tanan. So ang amon ng tanan no, sa mga job order pang empleyado no nang Senior Albi Benitez nagalantay din sa inyo kaya ginatadasig naman ito na proseso kung ano ang para na mahatag taman doon. Bumbuan? So, Bumbuan, sila yes, pasalamatan ta kay grasyam na gyapon mangin isa lang na ka kilo, 2 ka kilo or 25 kilos. Ang importante batunon talang kung anong ara. Oo. Kay amo na ang pinaka-latest bombodano para sa mga job order casual. Kay why man sila 13th month mo? Si amo ning ila sini iya nga mabaton no ha nagikan iya sa gobyerno. So Bombo Daniel, amo ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto. Ini si Bombo Ansidol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bumbuan Sindol Sorilla. Ang importante may mabato na kag sa mga empleyado ang pinakaswerte gid sa bahin sa mga empleyado ang nagatrabaho sa gobyerno kay kadamo sa mga bonuses nga mabaton. Ang sa pribado yang nga kompanya hindi gani na bonus mo mga 13 month kay as mandated by law na ya matag sa 13 month. 13 month pay lang ang mabaton sa pribado nga mga empleyado. Sa gobyerno ya may SRI, may kung ano-ano pa dira. Subong ganyo daw dumayo ang balita para sa mga empleyado sa iban nga sangay sa gobyerno. Kaya daw ang half kuno sila SRI daw mabato na. Ang half kuno ba si January pa. Pero daw hindi pa piho kaya daw wala man pundo. Karami mo lang tani magpanagtag sang bonus kung may pundo ang gobyerno, no? Galing kay tani kay ang gobyerno daw nagahuyango man subong. Ang aton nga pundo daw gamay lang tingki na ni daw maubos. Kung sa mga kwarta pa sa bulsa ba do last centavo na lang nabili na. Ahay. Sige lang pasalamatan ta kung anong mabaton ta. Parihuman bla sa ginambal ko bagulang sa mga GO, makabato ka muna 1 kilong bugas, 2, 5 or 25 kilos. Pasalamatan ta kay grasya na yan. Di kung makabatong kaya sang imo nga SRI, kung half pa malang na subong ti, ang importante may ara. Kaya iban gani, why? Laton. Aberman kung 1 kagatos lang na or 2 kagatos or 500. Kaya batunon ta kay grasya na yan. 34 minutos na nakaligid sa tag ng alauna. Ay, sige lang sa mga empleyado nga sa mga pribado nga kompanya, sige lang okay lang no problem Importante buhi kita ya. Buhi lang kita ya. Nga hindi lang kita magsagad para problema. Kung gisabla may ara sa mga group chat nga mga kwambla mga grupo-grupo lang na communication mabasahan ng gisa.
Alam mo, problema, isa problema. Hindi nyo pagproblemahin ang problema. Ha? Di ba, Bumbo Harold? Ako na ginasilim lang nga, do not trouble the trouble. Because when you trouble the trouble will trouble you. Di ba? Sige, dili kita na isa sa New Year Around the World. Bombo Radio Philippines presents New Year Around the World, as shared and told by our Bombo International News Correspondents. Okay, sa aton nga New Year Around the World, kanto naman kita sa isa ka landlocked country sa Central Europe, ang Czech Republic. Agud nato hibalon kung paano ang mga pumuluyo diri mag-celebrate sang New Year. Sini nga pon, mangin kaupod naton ang may aging kontak kitang isa ka isa man ka tumandok sang Roa City Capiz, pero doon nag-alang-alang ang iyang oras subong. Ang Czech Republic, mga kabyanan, nga may mga neighboring countries nga Austria, Germany, Poland, kag Slovakia, ang may capital city nga Prague, kag populasyon nga nagadangat sa 10.5 million. Sila ang ginapamunuan sa ilang presidente nga si Milos Zeman, kag Prime Minister nga si Peter Fiala. Nakaibalo bala kamo mga kabombo nga sa Czech Republic, mayuriya ang wala sang reliyon nga ginapatihan ukon ginatuhan, pero mayara sang mga Kristiyano diri nga kalabanan mga Katoliko, rason nga nangin madinoagon man ang ila pagsaulog sang Paskwa kag bag-ong tuig. Kaangay man sa kadamaan sa bugos nga kalibutan, isa man ka national holiday ang Pitsa 1 sang Enero sa Czech Republic. Pinamilya ang naga-enjoy sila mga New Year parties, may pagsinaot kag pag-inom samtang nag-countdown nga pagadas na naman sang linupok ukon sang matahom nga fireworks. Kag Novi Rocky. Stasny Novi Rock. Amo ni ang magtamyaw sang Happy New Year sa official language nga Czech. Watch out for the next edition of New Year Around the World. How the different peoples of the various countries of the world celebrate the start of yet another new year amidst the pandemic. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Okay, amoy ato kami na natin nga pagdulong sa inyo sa New Year Around the World. Wala kita sa nga nagakigo nga oras dili sa aton nga pangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay sa untop na naman kita buwas. Open sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kun kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si amo ang nagdisenyo. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan
man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. At Philippine Standard Time, 54 minutos na nakalipas sa takdang launa sa hapon. Welcome diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang sa gihapon ini ang inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siniadlaw sa Miyerkules, huwipet sa 28 na kita karon sa bulan sa Disyembre 2022. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, and Happy New Year. Mayara na lamang kita apat ka adlaw, no? 4 days to go before the New Year 2023. Aton nga gina abi-abi in advance ang tuig naton nga 2023 mga kabombo, no? Apat na lamang gid ka adlaw. 4 days to go before the New Year tuig 2023. Baw kanami lang sa aton siniiyang nga mga kaupdanan ho nga inupdanay sa sulod sa ila sini nga panimalay. So, update ninyo kami. Update ninyo si Miss Jazz, samtang ara ka mo dira sa inyo sinitagsa ka mga balay, no? Nga preparar na para sa sug-alaw sang bagong tuig 2023 mga kabombo. At the strike of 12 midnight, no? Sa Disyembre 31 mga kabombo, no? Sadya naman ni. So kinahanglan na aton sini nga pahanumdom sa aton sini iyang nga mga tagpalamati sa aton si mga kabombo, maghalong lang gid kita. Once nga ang tanan nagahalong, no, wala gid sang may malain nga matabo kay always remember, no, samtang nga nagapinalupok ang iban, kag mismo ang nagapalupok, no, kung kaisa amo pagidya ang nagakabiktima sa ila sa kaugalingon nga mga firecrackers nga ginapalupok abi, no, sa pagsug-alaw sa bagong tuig. So kinahanglan zero kita no, zero injuries kung pwede pa lang zero fatalities, no? Kag of course, no, sa aton siniiyang nga mga may ginahuptan or ginaangkon balang nga mga armas nuthang, no? Nung kagid nga magpalupok sa tion sang pagsug-alaw sa bagong tuig, no? Kay hindi kita kahibalo, no? Ang bala, no, wala na pangilala. Ang bala ya wala na pangilala, may tao man. O kung wala, basta ya, importante ya, makasumpit na sa paibabaw, hasta nga mahulog sa idalom, te. Kalabanan ng adaan, te, amo na ang ginatunaan, no? Kadamo na kita sa mga New Year, nga may mga biktima sang mga stray bullet, mga kabombo, no? Ang aton si pahanumdom sa mga gun owners, kag sabahin sa aton siniiya nga mga nagapanag-iya bala sa mga armasutang, no, kinanglan nga hindi gid magpalupok mga kabombo nung kagid kay ti ula kita kabalo, no, nga basi bala sa aton si pagpalupok sa bahinan sa tradisyon, no, may ara gid man niya nga part of their tradition nga magpalupok sa mga wayang o kung sa mga uma-uma na abi nga wala iya sang tawo, ti daw ka okay man na, pero ginadilian gid especially, no, sa mga urban areas, no, nga madamo sa mga populasyon kon as much as possible hindi gid, no, maluoy man kita, no, sa mga mangin biktima sina sang
ginatawag ng stray bullet, no? Let's welcome the new year with a bang, no? Pinaagi sa aton siniiyang nga mga kaldiro, bla. Pwede no? Pak ko nato na aton si mga kaldiro, kung ano man dira nga mga pwede nga magtunog lang nga safe kita ya mga kabombo, no? Agod nga ti wala sang may maano sa aton, no? Ay pahilayo na yung mga ano na, yung mga mangintunaan sang pagka-endure sang aton si mga kauturan, no? Let's welcome the new year with a bang, kag safe ang tanan-tanan para enjoy ang tanan-tanan mga kabombo, no? Wala sang may nagahibi, no? Kay ti nagtaliwa na ila si mata kay biktima sa mga firecrackers, no? Wala sang may nagaluha, no? Wala sang may nagaproblema kay ti ang ila siniiyang nga mga miyembros ng pamilya sa hospital, wala sang gihuon nga kwarta kay ti ginbubo na sa pagkaon nga supposedly i-enjoy sang bugos nga pamilya, no? Ang tanan nga mga negativities kwaon tanan, no, magmangin responsible kita tanan, magbinuligay kita nga mangin okay, no, ang aton siniiya nga pag welcome sa bagong tuig. Ginahod lang tayo, sing along, pwede gid, no? Pero ang dami Bombo Harold ang imos nga tingog kay pagka Lunes basi wala ka na si Miss Jazz na ang buod ko silingon Bombo Harold. Pagka Lunes, no, wala naman sa tingog. Si Miss Jazz kay nagsing along naman ho hasta sa kaagahon, no? Sige lang kay laka man lang ina. Pero with a care mga kabombo, no? Agod nga mangin ano kita. Mangin tayuyo ng aton si pag-welcome sa bago nga tuig mga kabombo, no? Agod nga mangin malipayon kita tanan-tanan, no? Wala sang may nagaproblema kay ila siniiya nga pamilya ato sa bulungan, no? Wala sang may nagahibi kay ila siniya himata, ahay nalukpan, napatay gid. Wala sang may nagahibi, nagatangis kay ila si pamilya na nabiktima sa stray bullet ara sa ICU, no? Dugay-dugay. Ti na dulaan man sang kabuhi. Ina tanan niya mga realidad, ina mga kabombo. That's why we should learn our lessons from our past, no? Kinahanglan kuha kita sang leksyon sa mga nagliligad para nga mangin matawhay malipayon ang aton si pagsaulog kapag welcome sang bagong tuig 2023. Sa liwat, 4 days to go before the New Year 2023. Diri gihapon yan sa Bombo Radyo, diri sa aton sininga palatuntunan kahapon lamang, no? Sa gihapon pa dayon ang aton siniiya nga pag serbisyo sa inyo. Pinaagi sa pag-ulu-unwind nato, no? Maka-ulu-unwind kita diri, pinaagi sa mga matahom nga ambahanon, ang inyo sininga mga true to life stories, padayon kamo sa gihapon sa pagpadala sa inyo siniiya mga kasaysayan. Sana siling ko na gani ang mga kasaysayan nga hindi nyo ginmalipatan nga tabo sa bulan sa Disyembre, no? May ara na duha nga nagpadala diri nga ang ila sing true to life story hindi nila malipatan kinatabo sa petsa 24 kag 25 sang nagligan nga mga binulan, no, sang Disyembre sa nakaligan nga mga tinuig, no? So padayon naton sini pagpangagda sa inyo kung may ara man kamuya nga kasaysayan kaangay sini or dugangan naton kung may ara kamo sa kasaysayan nga natabo sang New Year or the New Year's Eve, no? Basta dali na lang New Year o kung sa mismo bagong adlaw sa bagong tuig na tabo ng hindi nyo ginulipatan nga mga hitabo sa inyo kambuhi. Aber, i-email o ipadala diri. Pinaagi sa pag-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man isulat, no? Pinaagi sa pagsulat sa yellow pad, kinanglan na ano lang, klaro lang gid, hindi back to back, wala sang mga blot, no? Nga klaro ang pagbasa ni Miss Jazz. Okay, gid na sa gyapon. Pwede nyo di ilabay, no? Kung may ara kamo sang panahon nga makaagi diri, or pwede man, no? Kung alang-alang kamo sa mga malagyo nga lugar, padala pinaagi sa aton sa post office, sa koreo, i-email sa aton sining o kung sa ipadala, no, pinaagi sa kahapon lamang program care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS
Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Okay, nakita dira. Hindi gani ibutang sa aton sini nga Facebook page mga kabombo. Sa Bombo Radyo Bacolod, no? Sa aton sini nga Facebook account sa Bombo Bacolod, no? I-inbox lang mga kabombo, why gid problema. And I've been inviting you also, no? For the last how many days? 4 days to go, no? Kung mayara ka mo sa experience nga hindi nyo gid malipatan, angot sa nakalilan nga pungsod sa bugos sa kalibutan, mga kabombo, no? Sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, ang aton si pagpangagda sa inyo, mga kabombo, no? Kung ara ka mo dira sa iban nga pungsod, kag gusto ninyo nga magmangin Bombo International News Correspondent, pinaagi sa pag-share sa inyo siniyang mga experience kung paano mag-celebrate sa New Year ang naglain-lain nga mga kapungsuran sa bugos sa kalibutan, kundi in kamo iya nag-obra bilang OFW or kundi in kamo iya nag-migrate na abi, no? Aber i-share diri, no, ang mga naglain-lain nga mga traditions, customs, practices sa naglain-lain nga mga rasa sa bugos sa kalibutan from different countries, of course, para nga babuluan man naton no? Ang ila sila pagsugalaw kung ano sila mag-welcome sa New Year, mga kabombo, why not, no? Aber, email lang sa aton, sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info, kundi gani ibutang sa inbox sa Facebook account ng Bombo Radio Bacolod nga Bombo Bacolod, or sa aton silang Facebook page ang Bombo Radio Bacolod, mga kabombo, no? Padala na kamo ang inyo sininga mga eksperyensya kung ano sila mag-celebrate sa New Year, no? Pwede ged with matching video, no? Butangan ninyo video ang inyo sininga, i-video ninyo ang inyo sininga kaugalingon kung alang-alang kamo mag-live, no? Kay ti kalabanan time difference kagahon mo, no? Kaangay sang aton silikon tani nga espesyal nga bisita sa Czech Republic, mga kabombo, no? Daw medyo nag-alang-alang kita kay, although nga 6 o'clock naman to sa ila, sa aga, the same day today, no? Wednesday, 6 o'clock na to gina, kung nakabugtaw siya alas 6 sa aga, sa aton siniya nga time diri, 1:30 p.m., mga kabombo, dito sa may Czech Republic, no? Kung tani, kung nakabugtaw ang aton siniya nga supposedly nga Bombo International News Correspondent dito sa may Czech Republic, mga kabombo, no? Isa ka landlocked country sa Central Europe, no? Ang aton sirkuntante nga mangin Bombo International News Correspondent si Sir Kent Joseph de Gala Borja. Daw na alang-alang siya guro. Alas 6 to sang aga sa ila, pero ti ulo adlaw naman na, no? Tumandok ini siya sa Rojas City sa Capiz, mga kabombo, no? Sa aton siniiyang nga mga pamilya. Ngara na sa iba na pungsod, kabay pa nga makabawi kita sa kay Sir Kent Joseph de Gala Borja, no, nga interview kita sa iya, no, kay tumandok ini siya sang Rojas City Capiz. Huwag tayo problema kay isa ka makahiligay nun, no? Pero galing kay alang-alang si Sir Kent Joseph de Gala Borja. Isa ka OFW dira sa may Czech Republic, mga kabombo, no? Supposedly, anangin ano siya ni Bombo Dan Lecciones, but unfortunately, no, nag-alang-alang si Sir Kent Joseph de Gala Borja. Sige lang, base sa sunod, kay agod nga hibaluon man naton kung ano mag-celebrate ang mga Czech, no? Ining mga Czech o kung sa mga taga-Czech Republic, paano sila mag-celebrate sang New Year? Although nga tigin butangan na naton sang back-up kaina, no? Nga kaangay mo sa iban, ang January 1 of the New Year dito sa Czech Republic is also a holiday, mga kabombo, kaangay gid sa aton tanan-tanan. Kag naga-welcome sila with a bang, no? Although nga mga 59 point plus, no, lapit 60% no sang populasyon dito sa may Czech Republic ay mga wala sang reliyon nga ginapatihan, mga kabombo. Mayoriya sa ila wala religion dito sa may Czech Republic.
mga kabombo, pero may ara sang Christians, mga Kristiyano kagkalabanan ining mga Christians, mga Roman Catholic devotees, no? Kag amo ini sila ang nagapalapnagin sa espiritu sang Pasko dito, kay naga-celebrate gid sila sang Pasko, kag at the same time naga-celebrate sang bagong tuig. Although majority, no, halos tanan iya sa mga taga Czech Republic ang nagaano na ya, no, naga-celebrate sang New Year pinamilya. May ara sila sang mga New Year New Year market, no? Labi lagi sa ila sining capital city nga Prague, no? Dira gid ang sentro sang ila sining party, samtang naga-countdown, nagahulat sang pag-strike sang 12 midnight, no? Ara sila pinamilya, nagahinampang pas na gani sa ila sinitag saman nga mga ugsaran, mga panimalay. Kag of course, may kinaon man to really welcome the New Year. The same man sa aton, no? Dito sa may landlocked country, sa may Central Europe, sa may Czech Republic, mga kabombo. Ang ila sining presidente, si Sir President Milos Zeman, kag ila sining Premier Ministro, si Peter Fiala, mga kabombo. Itupad ini, amo-amo ning ila siniya nga mga kostumbre, mga tradisyon, when it comes to Christmas and New Year, ang mga kapungsuran nga ara sa mga neighboring countries sa Czech Republic nga mo ang Austria, no, ang Germany, ang Poland, ang Slovakia, mga kabombo, kaya amo-amo ng ila sini tradisyon kay mga tupad man lang nga mga kapungsuran sa Czech ini. So the same man ang ila sini iya nga mga kostumbre ka mga tradisyon. Although traditionally may ara gid sang pinasahi ang kada pungsod, no, nga image, tradition and practices and beliefs, mga kabombo. Rason man nga ti lain gid man niya ang kada pungsod. Kaangay naton diri sa Pilipinas, lain gid kita ya. We're so different from other Asian countries, no? Kung sa din ang aton siniya nga mga traditions ti unique man, mga kabombo. Sinood na iyang makasunod sa aton nga September pa lang ya ng Christmas na ya. We feel so much Christmas is in the air sa pagsugod sang bulan sang mga bear months, no? Ang September, mga kabombo. Sinood da luyag sa mga OFWs dira ho. We have still 4 days to go, no? Agud nga ano ka mo namon, ma-interview ka mo namon live via Zoom or sa aton sa Facebook page video, mga kabombo, sa aton sa pag-video call sa inyo, makita inyo sa nga tsura at the same time, maka-greet ka mo, no? Maka-greet ka mo sa inyo siniya ng mga beloved families and friends na nabilin diri sa Pilipinas. Amo nang aton siniya nga treat sa inyo sa last portion sa aton sa interview, maka-greet ka mo live. Advance Happy New Year to my family there sa may Rojas City, Capiz. No, di ba mga amo ng ehemplo naton, mga kabombo. Abe pareser na kamo. Just give me a ring or just give me a call, mga kabombo. A message, no? Para nga ma-accommodate ka mo namon, no? Isa inisag pamaagi sa aton sinipagserbisyo sa bugos nga pumulong Pilipinoon kay sa bugos nga mga katawan sa bugos nga kalibutan, no? Kay we are being heard, we are being seen, and we are being enjoyed, viewed by all countries around the world kay fully digitalized na, no? We are fully digitalized na ang Bombo Radio Philippines. At sige sa pagbukas sa aton siniyang aton si programa today, December 28, 2022, mga kabombo, yari ay ho aton nga iga-enjoy ang aton si ginapabugal produkto sa Bombo Music Festival 2016 ang ambahanon, or 2019 rather, no, ang aton siniyang grand champion ambahanon nga isa ka Visayan song, no? Bisaya, no? Cebuano song ambahanon ngano grand champion inaha sa Bombo Music Festival 2019. Yari aton pamatian during that grand performance night. Tawaton na lang maski masakitan lang ko.
puso na lang tungod kay di na kita. Daw sa bula ang tanan, unsa bagyod ang hinungdan. May pagwa na lang katagda, kung di yuri ay kita. Ang ikaw ako, usaha kanindot na damgo. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Dawaton na lang maski sakitan lang ko. Akong ampingan ang atong dumanan, bisan wala ka na. Iyagi ko na lang sa joke, smile ang tanang pangako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Bato na lang maski sakitan lang ko. Abi na ko guma ang bulabaw, guma lang o wanay langit. Aparwa mo kini ibalong ka, tulo na ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Bato na lang sakitan lang ko. Bato na lang maski sakitan lang ko. Well, tuman katahom mga kabombo is because samoyad tong aton sini nga grand champion sang Bombo Music Festival 2019 ang bahanon ngano. Mga kabombo, grabe no. Isa ka Cebuano song, love song no. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka para na ko. Katahom mga kabombo, no? Amo na ginapabugal to gidriya sa Bombo Radio Philippines, mga kabombo, no? Modesty aside, kaya ti amo na ginsala na niya nga mga ambahanon mo ang mga of so many entries na sala na niya into top 12, and then from top 12 may grand champion nga tatlo kabilog. Kaisa ina ang ngano nga mo gidaya ang grand champion sa Bombo Music Festival 2019. So mabatian naton diriya puros na iya mga nagmian
nga mga ambahanon. Puro-puro ginaiya nga mga original beautiful songs mga kabombo. So ano na kamo dira samtang may panahon pa, samtang wala pa kita no sa aton siniiyang masunod nga Bombo Music Festival. Sang Bombo Radio Philippines ang aton siniiyang nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs mga kabombo. Okay, nakita dira sa aton sini mga dear listeners, sa aton si mga pinalangga nga mga tagplamati sa aton siniiya nga mga suki, no? Kanami lang gid balay nga amuni, ang kaisa mahambal kita nga baw kagin-ut nagikatama, no? Pero once ari naman ho, ang aton sinabatsyag mga kabombo, no? We feel like it is really Christmas, no? We feel like it is the spirit of Christmas kay ang hangin nga puwerte ka cold mga kabombo, no? O kay isa dumakusog ka, especially every morning, no magpaligo ka, gainit pa kuya tubig mga kabombo in order nga makapaligo, no? Kay ti puwerte gid especially dira sa amon sa may Barangay Granada ho, ti bukid na nga daan niya gaaso, fog mga kabombo sa Katugnawon. No, ang ini nga mga panahon, pasalamatan naton kay during summertime galalain makita sa init mo, no? Kag ang may mga aircon nagadoble ang ilan sini nga mga bill sa kuryentes because nga they have to kay para makatulog ang mga kabataan, sila man mismo makatulog ang may mga aircon sa sulod sa balay, no, sa office. Pero sa tiun, grabe ang mga billings sa electricity. Pero sa tiun naman niya sang amuni, Christmas, no? The month of December, free niya ang Katugnawon. That is why nga pasalamat kita sini. Lord, thank you, Lord, for this season, no? Kung sa diin do ka, ano gid bala, kanami isang pamatsyag, labi na gid sa may mga ano dira, may mga balatian nga kung kaisa hindi pwede mainitan, like for example mga hypertensive people, no, ngang BP gatalbo, ano ni sa ila, okay gini sa ila, pabor ni sa ila ang karon iyang panahon. So let's thank the Lord, you know, in everything bala kung kaisa maano naton, malipatan na naton kag wala ni naton na appreciate, no? Every little thing sa aton si palibot, hindi naton ma-appreciate kay do halos adlaw-adlaw ara ina. Just like sa sining weather naton, no? Pasalamatan naton ang Ginoo nga amuni. Although nga sa iban damo ga kalamatais because nga may mga snowstorm, mga grabe ang snow, hindi makagwanta ang mga especially ang mga senior citizen dito mga elderlies nila. Pero diri sa Pilipinas katamtaman naman, no? Kay tropical country kita, magtugnaw ya, titulugnaw ya, tito ka okay pa ya, no? Pero para sa aton tugnaw na gid. Pero para sa iba niya nagabakasyon na ina sila kay kanami gid ni nga ano ni nga climate mga kabombo. Pasalamat kita sa Ginoo. Lord, thank you for I am a Filipino and I'm living in the Philippines, no? Ginhatag sa aton sa Dios. Pasalamat kita. Damo kita isang pasalamatan sa adlaw-adlaw nga tanan. Kung kaisa hindi nato na ma-appreciate, pero kung isa-isahon naton mga kabombo, abi ninyo, kadamo kita sang pasalamatan. Wala sang dapat nga ihambal ba sa Ginoo nga nagaano ka bala, nagakumod, no? Wala, hindi kita dapat magkumod kay kun sa blessings lang, kun aton lang, kun aware lang gid kita kay isa-isahon ang blessings ng Ginoo sa aton. Kadamo-damo gid. That is why nga hindi kita dapat magkumod. Lord, amo niya mo to kay kadamo sa mga blessings nga ginahatag sa aton sa Dios adlaw-adlaw nga tanan. That's for free mga kabombo, no? Lord, salamat sa sining amo siniya pagpangabuhi diri sa Pilipinas particularly, no? Kay pinasahi iniya nga ilistaran sang imo si makabataan kami, kay imo si makabataan nga nagatuo kag nagayaob sa imo. The Christmas season kanami gid. Hindi ta niya mabaylo sa iban nga mga binulan, no? Di ba la? We are looking for this and this is the most wonderful time of the year. It's the most wonderful time of the year. Di ba la? Ging primavera,
no? Most important and the wonderful time and the favorite time of the year ang December, ang Christmas, no? So kay Ma'am Lina Morales kag Jennifer Rogacion dira, no? Nga naga Facebook a live watching, no? Aton si mga viewers sa Facebook Live kasi YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Antes kita palawod sa aton siniyang programa sa sining adlaw sang Miyerkules, 4 days to go before the New Year. Mga kabombo, ari-ana yung pila naton ka mga panumdom. Magabalik ang aton si palatuntunan kahapon lamang pagkatapos gid lamang sini. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound. Time 31 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2, mga kabombo. Pabalik kita diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang. By the way, sa aton siniiyang nga mga pinalangga nga matag plamati, sa aton si Masuki, no? Nagilapit ng aton sini nga grand draw. Although nga may ara pa kita nga nabilin, no? Wala pa natapos ang aton sini nga daily draws kag mga semana sa aton sini nga promo ang 1-2 panalo part 21, no? Ang aton siniiyang promo kung sa din may ginahimo kita dra Bombo Harold, butangan mo lang kuda nga daw ara mambala sa kaangay nila nga naga-newscast, no? Makita kita kag ang aton siniiyang nga ginapabalo, no? Ang aton si pahibalo sa aton siniiyang nga mga pinalangga nga matag plamati. Sa aton si Masuki angot sa aton siniiyang nga promo, mga kabombo, no? Sa mga maluyag dira. Amo lang niyang akon simple ko nga intro sa sini nga promo sa masami. Amo ni ay. Pamangkot ni Miss Jazz. Luyag mo bala nga magmangin milyonaryo. Aber, sino abi hindi? Luyag mo bala nga magmangin milyonaryo? Hands up. Oh, hands up ang tanan pati tiil. Sa nasiling ko na kabudlay, no, sa aton si pagpangabuhi diri sa kalibutan, ang kalabanan sa aton ti nagapangabuhi diri nga ano lang gid, no, kaskas marino, kaskas marino. Arab lang may trabaho kita matud puti ulo insaktuhan lang kulang pa, no, sa mga especially sa mga may pamilya na
bisan single. Mabudlay nga makaangkon kita, makasupot-supot kita sang 1 ka milyon, no? Damo anay nga tramusing ang imo siniya nga luha, no? Ang imo siniya nga sweat and blood. Mga kabombo, para lang gid nga masudlan mo ang imo siniya nga savings dira sang 1 million pesos, no? Tuman gid kabudlay. That's reality. Pero diri sa promo sang Bombo Radyo, aton inigin pahapos, mga kabombo. Hapos sa ngalan, iti iniho, magpamalaklon lamang kamo sa inyo sinima kinahanglan. Ang aton diri nga mga produkto, kinahanglan gid ninyo, no? Kinahanglan gid ninyo, especially this holiday season, mga kabombo. Ang aton siniiya nga mga kinahanglan ara, no, sa aton sin pagpamalaklon, dalahig na dira ang aton sini nga anom kamalyave for us to become to have a chance to become a millionaire. Ang anom kamalyave, ang ining 6 keys, mga kabombo, no, amo ni ho ang ining anom kamalyave nga ni tuman gid ka importante. Kaya mo ining aton sina produkto nga gina-endorse sa inyo, agud nga gamiton ninyo proof of purchase. Kaya hindi ka mo kapadala sa inyo siniiya nga mga entries without proof of purchase. So kinahanglan pamalaklon kamo, dala na sa inyo sini nga pang medianoche. No, sa aton siniiya nga New Year, New Year's Eve, mga kabombo, asa na sa New Year's Day. No, dala na kay nga ining anom nga ni nga mga produkto nga makabig naton anom ka mga liave for us to have a chance to become a millionaire. Amo ni ho ang Ladies Choice Mayonnaise himuon ninyo nga proof of purchase. Bala, ara na sa aton siniiya nga mga menu, no, sa maabot nga New Year's Eve nga salu-saluhan naton kag sa New Year's Day, mga kabombo, ang bugos nga pamilya maga-inup danay, di bala, ara na ang Ladies Choice Mayonnaise. Mac reunion na with my one and only love. No, ang himuon diri isa ka empty stand-up pouch or sachets or label sang mayonnaise or sandwich spread, equivalent na ina sa isa ka entry. So damo bakal sang Ladies Choice Mayonnaise or Ladies Choice Sandwich Spread, agud nga gamito ninyo, makuha kamo dira nga stand-up pouch or ang sachets na nga of course, empty na dapat kay inyo na na-consume, or ang label mismo sang mayonnaise sandwich spread. Mayonnaise sandwich spread, mga kabombo, ang label sina, pwede ninyo mangin proof of purchase. So, isa na siya kalyave, no? Ang key for you to have a chance to become a millionaire. Another key, mga kabombo, ang Nescafe. Subong tumagi ka tugnaw, nami magpulo pangapi, no? Although nga ang iban hindi coffee lover, pero subong nagapangapits because para lang gid nga makapainit-init. Nagkahamot sang aroma. The aroma of a coffee, no? You are listening and watching Bombo Radyo Bacolod programs just like now, ang kahapon lamang, no? Over a cup of coffee. Baw nagapangingamot daw ang aroma, especially ang kahamot, no, sang kape nga Nescafe. Bango na with Nescafe. Ang proof of purchase, any two. Ibisan na sa ano lang sini nga mga produkto, basta duha, no? Duha. Any two of empty sachets of the following: Nescafe Creamy White in 29 grams or Nescafe Original 26 grams or Nescafe Creamy Latte in 27.5 grams. Na isa na ina ka-entry, no? Or one empty sachet Nescafe Creamy White Twin Pack or Nescafe Original Twin Pack or Nescafe Creamy Latte Twin Pack. Mga kabombo, equivalent na sa isa ka-entry, no? Or 3. Tatlo ni kay progagmay man kay stick mo, no? 3 Nescafe empty stick or Nescafe empty packs of Nescafe Classic
in 2 grams, mga kabombo. Isa na ina ka-entry. 3, kung Nescafe stick or packs, no? Isa lang, no? Or 3 ka entries. 3 ka empty sticks or 3 ka empty packs sang Nescafe Classic at the same time in 2 grams, no? Lalabot sang Nescafe stick, mga kabombo. Kaya mo na sa kape. Ariho, kay ang iban, wala ka pangatag sang premyo. Wala ka pangatag sang regalo sang Christmas Day. Mabawi ko no sa sa New Year. Nagayapa-yapa kay nga pwede gid nga mangin regalo, no? New Year's Day gifts ang pagbakal sang Orocan, mga kabombo. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Ang proof of purchase sa Orocan, mo ni, isa, 1 product sticker or coupon bearing all Bombo promo titles equivalent na sa isa ka entry. Bot silingon, damuon ang pagbakal sa Orocan para iregalo. Kung may ara man lang sobrang kwarta, pwede gid kay ti affordable kag with quality and durability, mga kabombo. Sa ano pa lang daan, sa balde pa lang daan, pungkuyon kasi ang Orocan nga balde mabukol ginulo mo mo, no? Kaya mo na siya kabakod ang mga produkto sa Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo, ang buhay po natin. Ara pagido, sa akong si kusina, arigid ni gilantaw ko ni kahapon, samtang nga nagapanghimos ako kang pulo pang laba, abi, no? Ang sabahin sang Silver Swan, no? Silver Swan sukang puti. Sarap asim. Ara ginaiya kompleto na iya sa akon sini nga mga condiments sa akon sini iya nga little kusina, no? Mga kabombo kay I love cooking lately. Amo ni ang akon sini iya gardening, tending my beautiful plants as plantita in my own little way. Mga kabombo, and cooking at the same time, no? Kanami gid kag ari gini ang Silver Swan sukang puti sa akon sini nga little kusina, no? 1 empty stand-up pouch or sachets or labels ng Silver Swan vinegar equivalent na sa isa ka entry. Ari pagido, since Christmas and New Year holidays, mga kabombo, greeting cards have all been sent, a Christmas rush is through, but I have one wish to make, a special one for you. Merry Christmas, darling. Happy New Year too. And just one wish on this Christmas and New Year's Eve. I wish you can give me alahas. Bombo Jen. Alahas nagikan sa Arthretti Pawn Shop and Jewelry. Your diamond and pearl house. Alahas, relo, or any pawned item. Amo iniisa pagid kalyave, agud kamo may chance nga magmangin millionaire, no? Ang pagpamalaklon sang jewelry, watches, or any pawned item, mga kabombo. Ang proof of purchase diri amo ni ho, ang coupon, no? One coupon for every 100 purchase of jewelry, watches, or any pawned item equivalent na sa secondary. Kahapos lang gid mga kabombo, no? Di ko mabakal ka mo, like for example, gusto ko sa husband ko, si honey pie ko, abi, gusto ko, honey, I want a watch, no? Watch, ladies watch, no? Ti ang ladies watch ko, be, kung maka-afford, kaya may 13th month man, abi, ang mga banata o asawa ta. Ang valor ng watch is mga 6,000, 7,000. Di kundi damo-damo na yung shin no? Damo-damo na nga 100 pesos da. No, sa na-purchase ninyo nga watch nga mga asawa, abi, tagaan sambana sang watch nga taga 6,000 or 7,000. Damo-damo na nga 100 pesos nga makuha dira. So, damo-damo na nga coupon ang inyo siniiya nga makuha. Kag mangin proof of purchase sa aton siniiya kapag himo sa entry. Damo ang chance nga magmangin milyonaryo. Another, ang last but not the least nga mangin liyave ninyo mga kabombo, ari ay ang pagpamalaklon sang panyawan, basta said marketing, tataka, magaling. Ang proof of purchase dira, one empty blister pad or banig of panyawan
luyang dilaw, plus mangosteen, plus makabuhay food supplement, capsule or panyawan, banaba plus garlic, and plus makabuhay food supplement capsule, equivalent na ina sa isa ka entry, mga kabombo. Kaya mo na damo bakal sang binanig no nga panyawan kay agod nga lalabot nga ti makabenefisyong aton sini ikayang lawas, aton sini nga health no i-boost batok sa mga malain nga mga virus subong ho kag agod nga ma-strengthen ang aton sini iya nga immunity no batok abi sa mga balatian sa karon. Kaya mo ni ibakal ta sang panyawan basta said marketing tatak magaling mga kabombo. Bakal da binanig no sa aton sini nga mga dear listeners, sa aton sini mga suki, sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. And talking no about sa sini aton sini nga 1-2 panalo promo part 21 with 6 million pesos worth of prizes or cash siyahan mga kabombo sa 6 milyones ni sa kabusan nga duration sa aton sini iya nga promo ang 1 million diri amo na siya ang aton sini nga grand prize no 1 million pesos sa aton sini nga grand prize mga kabombo. So ano pa ang inyo sini ginahulat man no gusto nyo magmangin milyonaryo sa mahapos nga pamagi entra na kamo subong sa aton sini mga daily draws kang aton sini nga pagpadala sang madamo nga mga entries every day of every week no sa aton sini iya nga promo samtang nga nagapadayon pa kag medyo dugay-dugay pa although lapit naman lang aton sini nga grand draw mga kabombo no may yara kamo chance nga daog sa daily draws naton kag ang mga non-winning entries wala nagabutan adlaw-adlaw nga tananti amo na inyo na nga mangin inyo na nga mangin pundo agon magdamo ang inyo siniiya nga mga entries for the grand draw. Okay na kita dala? Okay na? No? Ikaw nga future millionaire nga ang ngalan manging kabayan sang Bombo Radio Philippines Millionaires Club. Why not, mga kabombo? Philippine Standard Time, 45 minutos na nakalipas sa tak na alas 2 and talking about our daily draws. Ang winner naton, ari ay diri lawagon sa aton siniiya nga programa. Take it away, Bombo Harold. Narito na ang isa sa mga daily winners. Yari na mga kabombong aton siniisa sa mga daily winners, no? Ginalawag ko subong, no? 46 minutos ang nakalipas sa tak na alas 2. It's 2:46 in the afternoon. Ginalawag ko ang aton siniiya nga winner number 2 for today, December 28, 2022. Mga kabombo, aton siniiya winner usar sa proof of purchase nga Silver Swan sukang puti no babayi mo ay hindi lalaki palaluto giniguro si Sir Winner naton ay ayan sina proof of purchase Silver Swan sukang puti taga Barangay Matabang no sa Triad Talisay City mga kabombo no taga syudad San Talisay no ang aton sini nga second winner for today. Aber no sa mga taga syudad San Talisay daho no abe base bala wala ni siya sa iya balay kay we cannot afford no nga hindi maglakat kung kaisa kay gapangita kita sa aton si kinawala. So pinalan ang aton sini nga sekreto diri mayara lamang sang nobilin sa balay nga nagapamati gid padayon nga pamati kay once nga malawagan ang inyo sini nga ngalan makakadto kamo ma-inform kamo dayon kay kadnugon ma-forfeit kung wala sa may nagapamati. Okay? Pamati gid kamo amo na isa sa aton sini nga mga liave. Nung aton sini nga winner taga Barangay Matabang Triad Talisay City, congratulations to you Humbert Nelson Casiple. Humbert Nelson Casiple sa Barangay Matabang Triad Talisay City. Ikaw ang aton si winner kuhaan na diri no ginalawag ko subong alas 2:46 sa imo sini nga ngalan. You have 6 hours to claim your prizes. Nung imo sini nga premyo gahulat diho 1,000 ka pesos ang 500 diri cash. Ihatag namon sa inyo 500 pesos cash ang nabili nga 500 worth sa mga groceries and gift packs na nasulod sa Orocan nga balde. Amo nang ihatag namon sa inyo duha ka mga premyo, no? Sa kay Sir Humbert Nelson Casiple sa
sa Barangay Matabang Triad, Talisay City. Ikaw ang aton sini nga winner. Congratulations. Come on down. Sige, ari wala untat ang aton si paghatag sa inyo sa mga pampagood vibes. Ari anay mga kabombo. Ang aton sini nga ipabati nga matahom nga ambahanon pang bagong tuig. Ipakita nga matahom one of a kind nga video presentation sa Bombo Radio Philippines. It's all about welcoming the new year, mga kabombo. Tuman katahom, tuman ka heartwarming, yari aton lantawon, mga kabombo. Celebration's done, party's over. Who remains are people who care, people who dedicate their lives for God's service and country. True, yes it's true, we all do that at Bombo. News, information, drama, music too. We call ourselves Bombo Radio. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Come and join us. You can hear us on the radio. You can find us online too. We hope you enjoy the show. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Stay with us from morning till dawn. It's a long ride, but it's a one-way trip on deal. This is Bobby Garbillo of the Apple Star FM. It's all for you. Basta radyo, Bombo. Sama-sama kami kahit mahirap lang. To stay positive and be humble always. Kung gusto ko makasama ang mga pamilya. Lahat ng pangarap nyo, pangarap natin lahat magkakry. From Colegio Filipino in Rome, I am Father Greg Gaston. I want to wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Sa radyo, Bombo! Amoy ito mga kabombong aton siniiyang espesyal nga presentasyon sa pag-welcome sa tuig 2024
2023 mga kabombo. Samtang nagihapos na ang tuig 2022, no? Sa special video presentation sa Bombo Radio Philippines, no? Hugpong kusog kita, no? By God's grace, no? We cannot do it. Come on. Amo ni siyang kamaturan. Hindi ni naton niya masarangan kung sa aton lang, no? We're not perfect. Hasta sanogid abing aton si pagputoy-putoy no trabaho kag pag-inupdanay in order nga magmangin okay kag magmangin malabot nato ng aton siniiya nga mahandom sa kabuhi, ma-back kita gihapon. But kay tawo man lamang kita. We're just mortal beings, no? Kag isa lamang ang immortal among aton si mahal nga makako. So para nga magmangin madlagon kita kag may giya kita nga hindi kita maano sa sining 2023 tugyan ta no sa aton si mahal nga makaako aton sining nga Lord and Savior Jesus Christ nga gindumdum ang iya siniyang pagkabunang sang December 25 bag-o gid lamang mga kabombo, no? So aton sining nga New Year with para sa aton we see it as a full of uncertainties, no? Mga kabombo aton iniya nga itugyan sa mahal nga makako. Samtang kita yung nagabira-bira man no? Hindi nato niya pagkalimtan nga ti nasa Dios ang awa, nasa tao sa gihapon ang gawa. So bira-bira kita pero tugyan ta sa mahal nga makako para giyahan niya kita and everything will just turn out fine para sa aton sa nagtuig 2023, no? Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Dali na lang gid, 4 days to go before the New Year. Yari anay ho Ang aton siniiya nga kahapon lamang today in history, mga kabombo, sa aton si mga pinalangga nga matag palamati, sa aton si Masuki, may ara kita sang iga-dulong sa inyo. Antes pa man ang aton siniiya nga kasaysayan sa siningapon. Sa Western Christianity, mga kabombo, sa mga Kristiyano, labi na gid sa western part of the world, may ara sila sang ginatawag nga fourth, no? The fourth of the 12 days of Christmas. Di ba may ara kita sang on the first day of Christmas, my true love sent to me a partridge in a pear tree. Di ba no? May 12 days of Christmas, no? Sa Western Christianity, amo ni siya ang kamaturan, no? Ang subong adlaw, December 28, mga kabombo, no? Ang subong adlaw, no? Ang ginatawag nila the fourth of the 12 days of Christmas, no? Sa Western Christianity. Also known as 12 tide, mga kabombo, no? Sa bahin sang ginatawag nga festive Christian season nga naga-celebrate sang nativity of Jesus, mga kabombo, no? Amo ni ang 12 days of Christmas, no? Ang matudtod gid nga istorya sang 12 days of Christmas ang ato niya ginhimuan na niya ang bahanon, mga kabombo, ang 12 days of Christmas. Pero amo ni siya ang importante nga mga inadlaw, no, sa kasaysayan sang pagkabunag diri sa kalibutan sa aton si mahal nga makaako. A festive Christian season celebrating the nativity of Jesus, no? Sa pila ka mga Western ecclesiastical traditions, ang Christmas Day ang ginakabig nila nga first day of Christmas. Amo ginayang ila sa ginakabig nga first day of Christmas on December 25. On the first day of Christmas, that is on December 25. No, gina-consider pinakaunang adlaw sang Paskwa, ang December 25, mga kabombo. And the 12 days of Christmas are 25 December or December 25 hasta nga matapos ini sa December 5, mga kabombo. That is why may ginatawag nga 12 days of Christmas sa pagtuluhan Kristyanismo, mga kabombo. Labi na dito sa may Western world, no? Ining 12 days of Christmas. So kung isipon, sakto gid man, no? December 25 until December 25 until January 5, mga kabombo, no? Inclusive sa January 6 nga amo ang 13th day, no? Amo ni siya ang 13th day, ang January 6, mga kabombo,
sa pila ka mga tradisyon kag mga lingwahe, no? So, however, ang January 6 is sometimes considered 12th day. No, kung kaisa mo man ini, ang iba niya naga-consider as 13th day of Christmas. Iniya, ang iba naman niya naga-consider as 12th day, 12th night abi, no? With the 12 days of Christmas actually after, no, sang Christmas day from December 26 to January 6, no? It's either December 5 to December 25 to January 5 or December 26 to January 6, mga kabombo. Amo ni ang mga istorya sa bayan sa ginatawag nga the 4th of the 12th day of Christmas, mga kabombo. Today, it is the 4th day of the 12 days of Christmas, no? December 28 kung aton iniisipon. Signifikante no sa batag sang Western Christianity, mga kabombo, no? Sa kadamaan nga mga Kristiyano sa bayan sa mga denominations sang Christianity, mga kabombo, ehemplo abi, for example, ang Anglican Communion and Lutheran Church, ang 12 days of Christmas are identical to Christmas tide. Amo man iniya sa bahin sang Christian denominations nga Anglican Communion kag ang Lutheran Church. Amo ini identical ini sa ginatawag nila nga Christmas tide. Apang sa iba naman kaangay sang Roman Catholic Church, no, sa bugos sa kalibutan, ang Christmas tide naman niya para sa aton nagadugay tubtob sa 12 days of Christmas. Okay? Ang Christmas tide naton lasts longer than the 12 days of Christmas, mga kabombo. Kaya amo ni, ginaobserbar ini sa mga Kristiyano no, sa pila ka parte sa bugos na kalibutan, ang ining Christian observances, no, kung sa di naga-vary, no, pinaagi sa denomination, culture, kag depende sa mga nasyon, abi mga kabombo, from December 25 to January 5, ang inclusive sinisang 12 days of Christmas. And today is the 4th of the 12 days of Christmas, mga kabombo. Related ini sa ginatawag nga Christmas Day, of course, sa nagliga na Disyembre 25, ang Christmas tide, ang 12th night, ang Epiphany, kag ang Epiphany tide, mga kabombo. So, puwerte na ini ka, historic ang 12 days of Christmas. Kung padalma naton, hindi iya ang ambahanon nga the first day of Christmas, my true love sent to me. Kay dirigin base gali iya. No nga may ara gid dia sa Christianity sa ginatawag 12 days of Christmas. O kung 12 tide, isa ka festive Christian season celebrating the nativity of Jesus. No? Halin sa pagkabunag sini sa iya, ang adoration of the three Magi's, no, or the three kings, mga kabombo, no, kag sa hasta nga ti nag-abot sa mga sa bahin sang inatawag nga January 6, 3 kings, no? Di ba mo na iyang aton sini kinaandan ang Enero 6 kada bag-ong tuig kinakabig nga 3 kings, mga kabombo, part sa gyapon sa istorya sang nativity of Jesus. Philippine Standard Time, alas 3 antak na sa hapon. Yari na ang aton siniyang pinakamenu sa aton palatuntunan kahapon lamang ang aton siniyang sulat sa sininga hapon, no? Sa gihapon, no, gapasalamat kita sa nagpadala sang ila siniyang kasaysayan, no? Kay tigapanuwagan kita sa aton siniyang mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton sinimasuki ang ila si makasaysayan nga ginpanuwagan ko bala nga angot sa mga hindi nyo ginmalipatan ngay tabo sa bulan sa Disyembre. Ano man nga tuig, ano man nga adlaw, pwede man December 25 gid na tabo. Ini mga kabombo na tabo sa tong nakaligad nga napulo ka tuig, no? Silingon sang tuig 2012 mga kabombo. No? Ang ining hitabo nga ni sa tong tuig 2012, no? 2012 mga kabombo. Ang ini nga hitabo, no, iya inigin pa ambit sa aton subong, no, ni Sir George. Si Sir George is already 57 years old. Kag ini siya taga
Binalbagan, Negros Occidental, mga kabombo. No? Yari ang kasaysay ni Sir George, 57 years old sa Binalbagan. Iyagin suguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Hapon sa imo Miss Jazz kasama tagpalamati sang imo pala tuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay George, nagapanoigo na ako karon Miss Jazz sang 57 anyos. Yari kami diri nagapuyo sa Banwa sang Binalbagan. Sana kabati ako Miss Jazz sang imo si pagpangagda sa imo pala tuntunan kahapon lamang angot sa mga hindi malipatan sa kabuhi nga natabo sa bulan sa Disyembre. Hindi ko man ni Miss Jazz malipatan. Sa Petsa 7, December 7 naman iniyaw, December 7 of 2012. Hindi ko ni malipatan, Miss Jazz. Bungod kay ti nag-uyog ini sa amon sini nga pamilya. By the way, may ara ako sang asawa, kag may ara kami sang duha ka mga kabataan. Late bloomer kami, sa akon sini nga wife nga nagkita-nay na in love ka nagpakasal. Subod silingon may edad-edad na kami sang nagbusong ang akon sini iyang Mrs. Miss Jazz. Kag grabe pa ning amon sini iyang panikasog. Ang amon sini nga pagpangamuyo, ang amon sini iyang pagluhod lamang nga makaangkon kami sang anak. Eti sa prangka nga sugilano Miss Jazz, ulihin na lang nga nagbusong ang akon sini nga asawa. Kag sang pagbusong niya sini, abi mo Miss Jazz, kibot kami. God is indeed good. Kaya ang amon sini nga pagpangamuyo. Ang asawa ko nagbusong Miss Jazz. Wala kami kabalo, sang ulihin na lang. Nga, ang yan sa ginadala gali, kapid, babayi, kag lalaki. Kasi grabe na ang amon sini nga pag, Miss Jazz, pagpangamuyo nga kabay pa nga mangin okay lang gid ang amon sini iya nga duha ka mga kabataan ng kapid, babae kag lalaki. Pero sa prangka nga sugilano Miss Jazz sa nagbunag ang akon sini nga asawa through cesarean section, CS siya Miss Jazz. Mangod kiti dumay edad-edad na magid ang asawa ko. O magulang ang asawa ko sang 3 ka tuig sa akon Miss Jazz. But silingon nagapaidaro na siya subong sang 60 anyos. Kag ang akon sining asawa Miss Jazz na nagbusong, daw kaanugid, karisgo gid katama. Although nga tiging pangamuyo gid namon nga magbusong siya, pasalamat kami pero grabe gid ang amon sining naagyan. Nag-bed rest ng akon sining asawa. May baluan na nga ti kapid ang amon sining iyang kabataan, iya sining ginadala. Problemado. Sa malipot nga pulong nangin problemado ang iya sining iyang sitwasyon labi na gid sang manugbata na siya Miss Jazz. Kason man nga sang nagbata na siya ti bisan hindi kami kasarang sang ginatuwag bala nga ti ang cesarean nga galastuhon pero ti ginpreparahan ginamon Miss Jazz kag kulang-kulang pa. Iti hindi kami iya magaranon. So ginpaidalom sa cesarean section ng akon sini nga asawa para lang gid nga mangin safe sila. Pero abi mo Miss Jazz, grabe gito ang akon si pagpangamuyo kay amo gito ang time nga inambalan ako sa doktor nga 50-50. Both ang akon sini iya nga asawa kag amon sini nga kapid. Kaya amo to Miss Jazz na samtang nga pailawon sa cesarean section ang akon sini asawa at kuya sa chapel sa hospital nagaluhod kay nagapangamuyo kag ginhambal ko gid Ginoo Lord imo niya amo ni pangayo pero imo ini iya nga ginhatag sa amon. Nga kabay pa ang amon sini iya nga kapid kag ang akon sini nga asawa mangin okay lang malampasan ni nilang critical time to sa amo to nga panahon Miss Jazz ginabanan ako sa doktor. Ti siling ko himuan nyo lang ang nagakaangay kag nagakaigo agod nga pamaagi agod nga maluwas. Ti Miss Jazz, pasalamat ako kay ti nagwa na
na pagwa sang ako na pagwa ang kapid kag ahay. Sa babae kag lalaki Miss Jazz, ang lalaki amo daw nangin 50-50 man. Para sa akon Miss Jazz kung ka-strong gid sang babae. Kay kami nga mag-asawa Miss Jazz sa prangka nga sugilanon, ang asawa kuya amo niya ang mas mabakod korason. Kung ikumpara sa ako no, tapok iko Miss Jazz bisan lalaki ko, tapok ako luha. Nagtapok ako in everything, nga bisa may mga problema, bala kung kaisang asawa ko panaya ang naghahambal sa ako. It's okay. Anong tani, itubangon tani. Na daw amo na ibala Miss Jazz is because siguro nga ti ang yasin iya nga pamilya, no? Siya ang kamagulangan, siya man ang breadwinner, sa nagtaliwan na iya sining amay, kaya muna nga nangin maisog siya kag strong kind of personality ang akong sining asawa. Ako naman niya ti opposite na tuon. Ako sa manghod, kag bisan lalaki ko ti harap lang Miss Jazz nga daw ginangga gid sang tanan, palangga gid sang tanan. So sa mga decision making daw nagsalig lang bala. Although nga ti na hatagan ko man iya sang ang akon sini nga pagka padre di pamilya, hindi man ko pabaya, hindi man ko uyaya. Pero sa mga parte bala sa balatsagon daw ka sa akon niya Miss Jazz, kahuyang gid sa akon, no? So sa amo to nga panahon, ang amon si bata, ang babayi sa kapid, Miss Jazz ka strong. Wala siya na diretso siya sa my nursery. Pero ang iya sini nga kapid, amo na, ang gibutang anay sa ICU, kay nag 50-50. Kag amo tong akon pag sini ginaludhan kag sang asawa ko. Ang asawa ko ka strong, pero sa nakita niyang isa niya ka bata nga lalaki nga ato abi sa ICU, fighting for his life, galalain man ang asawa ko Miss Jazz. Kasi ko sige lang may kaluoy ang Dios. Di kundi Miss Jazz amo na nakalampuas ang kapid namon nga kabataan. Hasta na lang ati nag-amat-amat sila nagdalalag ko, pero huben pa sila Miss Jazz. Hindi ko gid ni malipatan sang time nga December 7 sa itong 2012, Miss Jazz. Ang bata ko nga babae ang kapid, baw Miss Jazz abi mo. Kaya may ginakot-kot bala kami Miss Jazz nga para sa likod sang amon balay, no? Amo man ni ang leksyon nga dapat himuon ta. Ako may mga ginapangkot-kot gani kag may bata sa sulod sang balay. No, kag daw huben pa kag hindi pa masyado ka amo na ka makahambal bala nga ti delikado ang yasin nga ginaagyan. Kinahanglan tabunan gid ni. Bisan sa atong mga dalag ko kung wala kita kabalo kag kun gabi, basi mahulog kita. Kaya muna Miss Jazz sa likod namon bala maging kot-kot kami kay gusto namon balang amon si basura ang mabutang dira. So, may ara kami iya sang basurahan abi. Ang amon sini iyang ginabutangan sang basurahan. So wala gi ka magkabalo Miss Jazz na nagkadto dugali ang kapid nga babae. Kaga didto siya naghuluhampang hasta na lang nga nahulog sa Miss Jazz kay ti anhon mo. Kay ang amon sini amo to nga panahon nagaulan-ulan to Miss Jazz kay ti December kabay. December of 2012 gaulan-ulan to. Kada Disyembre nagaulan gid Miss Jazz so nagsupot ang tubig. Pasalamat kami kay ang tubig hindi lapaw sa iya kun magtindog siya. Ugaling kay ti nakahigda siya Miss Jazz. Mayo lang gid kay may nakakita. Abi mo kung sino pang nakakita, ang amon sini nga ido. Ang amon ido Miss Jazz nakibot kami, ara kami dira sa may balay no nagaprepare kami to sang asawa ko kag ang iya sini nga kapid nga lalaki ara man lang sa babaw gahampang sa papag-papag namon. Ang ido namon perti gid ang taghul niya kag as in gatali naghul gid siya nga wala sang pundo. Dito Miss Jazz siling namon ano na nga aton siling nga ido man. Ginli namon Miss Jazz ato siya sa buho aging kutkutan para sa amon sini iya basurahan Miss Jazz gaulan pagkatalithi. Nagsupot ang tubig Miss Jazz baw. Kulbaan gid kami tanan kay dito nakita namon ang bata namon nga nagahibi. Kag daw nagapunga-punga na kay may tubig na gani, may tubig ulan na nga nagsupot. Miss Jazz daw kayasan ko grabe gid ang akon sini iya nga kakulba. May lang kay may ara bala ako Miss Jazz sang tupad na da ang ang amon sini iya dako man nga
puno sang paho nga ti hindi pa man tama kadako kag ito ko nakitaan ko ang akon siniya nga lubid bala Miss Jazz. May ara ko dito nga lubid kag dito ko wala gid kuya pundo-pundo. Nangita ko dahil gibutang ko to kag ginhigot ko kag nag-amat-amat ako pakadto sa idhalom kay ti gamay ang buho. Diba si bala maanan ko pa ang bata ko. Aanan ko pa siya bala Miss Jazz kag lain ang sitwasyon namo dito sa idalom. Careful man ako Miss Jazz kag dito amat-amat nga ti na ko siya, nakuha ko siya, nakasabulig sa amon si mga tupad balay. Kaya ako si asawa, perti naman ang siniyagi, tabang. Kaya ti amo na ang sitwasyon. Nga siling nila ti, andam lang gid sa pagpanaog kay basi bala masampawan ang bata. Namon, kag maglalain pagid ang iya sining sitwasyon, kaya nakaidnom na siya Miss Jazz ng tubig nga nagsupot sa idalom mo sang amo abi nga ginahimo namon nga buho para basurahan namon Miss Jazz. Abi mo Miss Jazz, hindi ko gini malipatan nga amo na nga bulan ang Disyembre sa tong 2012 Miss Jazz nga naglalain gid ko yan. Hasta subong madumduman ko ginasulat ko ni sort of akon siniya nga process of healing kay asa subong ya Miss Jazz kung kaisa nagakibo ko bala madumduman ko. Kag bisan sa akon sini nga damgo ara pa na sa subong. Kag amo na gani nga nangin careful lagi kami sa amon sini nga duha ka kapid kay grabe niyang ila sini na agyan. Ang lalaki na ICU sang pagbunag sa iya nag 50-50. Ang ining babayi naman niya nahulog sa amon sini nga buho nga ginabutangan sa amon sini mga basura. Dutayan man lang siya Miss Jazz kay nakainom siya sang tubig. Ti kahigo nga daan sang tubig. Kay ti ginbutangan namon sang basurahan. Tumayo lang Miss Jazz kay ti dala namon dahil sa hospital. Ti gipangitaan tong agi nga hindi siya wala epekto to ang ginpainom nga tubig kag sa kaluoy sang Dios Miss Jazz. Okay man asa subong amon sini nga kape. Miss Jazz damo pagidiri ang mga hitabo sa amon si kabuhi sa akon sining asawa. Pero tigin shortcut kung lang ini kay ti wala kita sa panahon mga kabombo. Ang sulat ni Sir George ang end no sa isa ka statement nga nagahambal siya nga kon itugyan ang tanan-tanan sa Dios kay ti ang amon sini nga pag-angkon sang kapid or bata isan-isa lang gani Miss Jazz. Amon si pag-angkon sang bata sa misis ko, amon giniya ginludhan mo. Kag sometime nga critical ang ila sini nga kondisyon sa masami kuya ginambal nga Lord imo niya hatag imo ini kabuhi ginahatag sa amon palihog hatagi man sila sang chance nga mabuhi kay amon ginigin pangayo sa imo kay amo na Miss Jazz kon ang akon sini mangin mensahe akon ihatag sa Dios sa imo kag itugyan mo lang ang tanan-tanan sa iya hindi kagid maano kaangay sang natabo sa amon siniya nga kapid nga kabataan. Gabay pa Miss Jazz sa katag ini sang leksyon ka inspirasyon sa imo sini nga mga tagpalamati sa sining holiday season. Ang tagpadala si Sir George sa 57 years old sang Banwa sang Binalbagan. Amen to that Sir George no. Sakto ginaya kay kon ipangayoon naton sa mahal nga makaako ang aton siniya nga pagpangayo bala halin sa aton si tagipuson and if it is really God's will no the kingdom come thy will be done ihatag ginay sa Dios sa aton kag iano niya ginaiya itipigan niya ginaiya just like sa pagtipig sa makabataan nga kapid ni Sir George no aton si Ginoo labot nga aton sini nga ginadangpan agod nga makapangayo kita sa aton sa makinahanglan mga wish sa kabuhi nung aton siniluyag nga matabo sa aton kabuhi hindi siya killjoy nga klase sang Ginoo, no? Nagasabat siya sa aton sa iyong pagpangamuyo kung lantaw niya para sa aton makapaayo sa aton. No? Siya isa man sa aton siniiya nga talaguan, no? Our hiding place. Sa aton sini nga katapusan nga i-share sa inyo mga kabombong akon sini nga words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. This is taken from the book of Psalm, chapter 32, verse 7. Dala nagasiling. Kung isa ginahadlukan kita sa matabo sa sining tuig 2023, ano naman ay ining matabo sa aton, no? Panago lang kita. Sa loving
having feathers and arms and wings of God. Because, naghambal sa Psalm 32:7, you are my hiding place. You preserve me from trouble. You surround me with songs of deliverance. Ang muna sa Psalm 32 verse 7, no? Mga kabombo. Psalm 119 verse 114, you are my hiding place and my shield. I hope in your word. No? Aton sinatalaguan. Psalm 30, dali lang gid. Ang aton sininga mga words of wisdom from the Holy Bible. Psalm chapter 32 verses 7 to 8, dala naghambal. You are my hiding place. You will protect me from trouble and surround me with songs of deliverance. I will instruct you and teach you in the way you should go. I will counsel you with my loving eye on you. Hindi kita ipapabayan sa Diyos, mga kabombo. Let's take that by heart. No? Aton inaibutan sa tigpusoon. Aton tuuhan, aton patihan. Ng aton singa Diyos ya, aton gidya, nga dalangpan. Hindi kita ipagpabayaan. No? Ari promisa niya, He is our hiding place. No? Yung bahano na ganit sa luwat, you are my hiding place. You always fill my heart with songs of deliverance. Whenever I am afraid, I will trust in you. Mga kabombo. Wala kita sa panahon is bye-bye time na advance. Happy New Year, 4 days to go before the New Year 2023. Inisagapon nyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang